Time 42 minutos ang nakaligad sa taknang alas 4 saga. Maayong aga Banwa, maayong aga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Dirigid lamang sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sang Respired #1 radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita sa buong isang Lunes, Enero 30, tuig 2023. Kagkaroon sa aton mga talalupang doon nga mga balita. Sa Balita National kita, ang Kuwait Foreign Minister ginkondenar ang pagpatay sa overseas Filipino worker nga si Ranara. Nagpasaligman ang Kuwaiti government nga hatagan sang hustisya ining kamatayon sang overseas Filipino worker. Ginpatay ni siya, kung mandumduman nyo sa itong mga kabombo, ginpatay ni siya sa mismo minor de edad nga anak sang employer sining ni Ranara. Ginapahayag nga ginhimuslan, salakay sa iya nga salakyan, kag ginsunog, kag bilin sa isaya ka disyerto. Samtang sa pihak naman nga bahin, ang pamilya sang ginaligar mga biktima sang kontrobersyal nga drug war diri sa pungsod Pilipinas, ginwelcome ang investigasyon sang International Criminal Court. Iniapisarya sa ti pahayag sang mga opisyal naton subong nga daw natak-an sila ya, nagamuhan sila ya, na balina do nagakairitar sila sining pag-resume sang investigasyon sang International Criminal Court diriya sa bahin sang pungsod Pilipinas. Ang balya sang aton mga opisyal diri, pabayi lang kami diri sa Pilipinas, pabayi kami diri kay naga-investigar man kami. Kag ti wala man kamo labot diri sa amon, kay ti hindi nyo naman kami jurisdiction, hindi naman kami diri sakop sa inyong jurisdiction. Pero ti ang pamilya sang mga nabiktima sang sining drug war ang ti ginwelcome na sila kumbaga na buhian sang paglaom after man sang sining pag-resume na ya sang investigasyon sa International Criminal Court. Samtang sa pihak naman niya bahin na mga transport groups nagapangayo sang regular nga fuel subsidies, kag ang desisyon sa fare hike petitions. Kay ti nagasunod-sunod na naman ang pagsaka sang presyo sang gatong. Bita sang una, didiretso na to nga may rollback or mayara sang stability. Pero ti sa subong, ari na naman, nag-amat-amat na naman, saka na naman ang presyo sang gatong. Samtang sa sports kita, ang Serbian tennis player nga si Novak Djokovic natupungan ang record ni Rafael Nadal nga may 22 ka Grand Slam crown matapos na angko ng ika-10 nga Australian Open title. Sa pulo tanan ka mga si Djokovic sa aton yung mga kabombo, kapulo man ini siya nag-compete sa final sa Australian Open and wala ni siya pierde. Pero ti isang nagligad nga Australian Open, dumduman sa itong mga kabombo, nga deport ini siya dito sa bahay niya sa Australia bangod sa iso sang vaccination. Kay ti wala ni siya kapabakuna, kag ti wala ni siya gapati sa COVID-19 vaccine sa coronavirus disease 2019 nga bakuna. That is why nga ti ginban siya gani actually sa katuig, kag pero ti ginlift man ini siya sang nagligad sang anunsyo sang Australia or sang organizer sining Australian Open nga mahimo na nga magpasakop ang hindi bakunado batok sa coronavirus disease 2019. Tiyang Australian government ginbawi man ang 1-year ban sa kay Djokovic. Samtang trackeron taman karon, latest nga update sa sining isyu sa gyapon sang illegal nga droga sa may distrito ya sang Mandriao, sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandriao. Pod nagkaroon sa report sa ngaton nga patrol. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 47 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 4
sa aga. Standby dra sa kay Bombo Jomar Villa ang Minister of Foreign Affairs sang Kuwait nga si Sheikh Salim Abdullah Al-Jaber Al-Sabah ginakondenar diri ang kamatayon sang Filipino worker nga si Jollibee Ranara dito mismo sa may bahin iya sang Kuwait. Ining si Sheikh Salim ang ginbatan man of course sang aton ring Philippine Charge d'Affaires to Kuwait nga si Jose Cabrera III sa Ministry of Foreign Affairs. According sa kay Cabrera, pahayag ni Sheikh Salim nga i-convey, ipalabot sa pamilya sining ni Ranara ang deepest condolences no sang Kuwait of course, Kuwaiti government sa subungman sa Philippine government sining brutal kag tama ka tragic nga kamatayon ni Jollibee Ranara. Ginkondenar man sang opisyal ang kamatayon sang overseas Filipino worker and ginpasalig nga ti ang perpetrator ang suspect ni nga ginaresto na currently ara sa may naprasa na gin-detain na ang sunod diri sa foreign minister sa Kuwait ang pinahan gid ni sa sining ginhimo niya nga makahalnosbo nga krimen. Dugang pa diri ni Salem nga ang nangin tikang ang ginhimo sang sining suspect ang wala man niya nag-reflect no kay timuning damo-damo dayon sang mga ginaduso man ang mga Filipino lawmakers naton kay according kay Salem wala man na yan nag-reflect dibot sa lingon nga amo man ina ang pinamatasan kag values sang Kuwaiti society, sang Kuwaiti people kag sang Kuwaiti government. So bot silingon sa kay Salem nga hindi bot silingon nga namatay kag tama ka makalanusbo tama ka kakalain no sa sining tama ka brutal sining pagpatay sang suspect sang 17 anyos nga suspect sa kay Ranara. Hindi bot silingon nga muman sila ang pinamatasan ang ginawi sang mga tao ya sa Kuwait kaga mismo sang Kuwaiti government. Sa statement naman nga gin-post sang Philippine Embassy sa Kuwait sa iyang official Facebook page, ginpayag diri ni Cabrera gin-express niyang iyang appreciation sa kooperasyon kag sa buligman sang Kuwaiti authorities, particular na sa swift action kag response sa pagdakop sining sa suspect kag sa of course sa clearances para ya sa papapauli na diri sa bangkay ni Ranara sa Pilipinas. And sunod pa diri sa embassy nga ang bahin sang foreign ministry sang Kuwait kag ang of course ditong embassy man nato na ang ang Ministry of Foreign Affairs no kag ang buligman ang magahatag sang assistance sa may Philippine Embassy kag sa tanan nga kinahanglanon dito sa Philippine Embassy sa pagmonitor sang sining kaso ni Ranara kay of course after sining kamatayon niya kag gindakop tong suspect what's next so kasuhan kag tinaghambal diri ang dito sa bahay niya sang ang Ministry of Foreign Affairs nga buligan nga i-update ang i-monitor ang ining dalagan sang kaso sa kamatayon niya ni Ranara. Gin-inform man diri ni Cabrera si Sheikh Salem nga based sa statements ni Secretary of Migrant Workers Maria Susana V. Ople or kung si Secretary Toots Ople nga wala iya sang ban sa deployment sa bahay niya sang Kuwait, which nga ti amo na ya ang ginaduso sa pilaya ka mga mamaridha like Senator Rafi Tulfo nga magpatuman sang total ban sa Kuwait, which nga ti ginapamalabagan man sang mga overseas Filipino workers kati unfair kuno ya para sa mga Kuwaiti nila yang nga employer nga buot man wala man sila ginatratar, wala man sila ginaabuso kag unfair man para ya sa mga Filipinos dito nga pila na katuig
halos sa dekada na dito nga nagatrabaho pero maayo ya ang sitwasyon sa aton nga mga kabombo. Sa ginpatigayon nga meeting, gindiscuss man rin ni Salem kag ni Cabrera ang bilateral relations sa tunga sang Pilipinas kag sang Kuwait kag nagpahayag sang mutual commitment para sa closer dialogue kag engagement between sa duhaya ka mga pungsod, especially sa mga masunod nga mga binulan. Ang Philippine Embassy ang still naghulat sa official forensic report nagikan niya sa Kuwaiti authorities kung ano ang resulta sang forensic examination nga ginpatigayon dito sa bahin sang Kuwait. Pero diri sa aton sa pungsod Pilipinas, ang National Bureau of Investigation ang nagapatigayon naman sang autopsy examination sa bangkay ni Ranara kay tiamo niyang request sang pamilya mismo sang biktima. Ang pamilya sang biktima nagapangayo man subong sang privacy, no? Kay ti balila pabayaan ang anay sila nga hatagan sila sang chance nga makapangasubo bangod sa sining kamatayon sang OFW kung sang overseas Filipino worker nga si Jollibee Ranara, no? Ang ining nasambit nga hitabo just like sa nagligad patuday di Mafilis and then sang nagligad nga mga tinuig like 2020, I believe mayara man sang isaya ka overseas Filipino worker nga napatay man dito sa bahin sang Kuwait, no? Hambal sang mga overseas Filipino workers dito sa Kuwait nga hindi na ya rason nga magpatigayon or magpatuman sa total deployment ban kay sila ko na gani para sa ila tiyan fair man na iya sa mga Kuwaiti nga maayo, no? Kay wala sila ya ginaabusuhan, wala sila ginasakit, wala sang threat kung baga sa ila kabuhi, wala sang risgo sa ila kabuhi. Kag ti mangara gani nga mga Kuwaiti nga mga employer nga tama kabuot sa ila nga mga kabulig. For example, kati mostly sa mga domestic helpers dito ang mga Filipino sa bahin sang Kuwait, ti maayo man kuno ya ang pagtratar sang ilang Kuwaiti nga amo kag actually sa isa kuno ka mga balay mayra sa mga instances nga ti sa isa na kabalay damo-damo na da sang Filipinos ti wala man kuno ya sang problema nagadugay gani sila tinuig man sila nga naga-atiner dira sa ilang nga amo ti wala man sila sang problema. So according sa mga overseas Filipino workers nga panumdumon ini sa maayo anay sang gobyerno naton ang ining pagpatuman sang total deployment ban. Balantaman kung daw kadako sang nabulig sang mga overseas Filipino workers sa aton yang ekonomiya. Sila niyang nagsalo sa aton sang pandemya, sila ning nagbulig sa aton, namuto nga daw wala gid kita natamaan, wala gid kita naglugmok gid ang aton nga ekonomiya bangod nga ti padayon ang remittances nagikan iya sa luwas sang pungsod. Pero mangin lesson ini kuntani ining kay Ranara sa gobyerno kay tiyan mo ning ginasuggest sang mga overseas Filipino workers nga dapat nga i-monitor ya sang maayo ang mga overseas Filipino workers, especially those nga mga domestic helpers. Hindi nga magpatuman sang total deployment ban, pahapos lang niya ang ining total deployment ban. Ti ano obrahon sa ngaton yung mga authorities? Amo lang gid na total deployment ban. Ti wala man naton gina-monitor sa maayo, wala man naton check to aton mga overseas Filipino workers kung okay sila to, wala ta gina-monitor kung after nila nga ma-employ na sila, may makita na sila nga amo, ginapabayaan na mostly, tiyan mo nang kakatabo, wala sila sang mapangayuan sang bulig. Bangod nga ti ginakat ang tanan-tanan iya nga access. So, pero nagpasalig man ang Department of Migrant Workers nga nagaplano na sila sa buong sang pilaya ka mga measures nga ma-safeguard, mahatagan sang proteksyon ang mga overseas Filipino workers. Oras sa Bombo Philippine Standard Time, 3 minutos ang nabilin antes ang las 5 sa aga. Check-in ang patrol with the Bombo Jomar Villa. Kamusta ang syudad sa Iloilo? Bombo Jomar, sa report please go ahead.
Yes, good morning Bomores, good morning sa aton nga kabumbo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Nakita nay sa sitwasyon diri sa aton sa di ka palibot nag-uloambon ang aton sa nga panyimpo subong kag at the same time ti madanlog ang dalanon ti sa pilaman kapag tupa sang ulan kagabi sa aton sa di ka mga motorista ti halong gid kita no sa pagmaneho sa subong nga aga kag kon may mga kaladuan man kita no magdalagid kita sa nga payong agod nga ti makaprotektar man sa aton sini sa pagtupaya sa ulan sa subong nga aga ti daw wa pa man gid no sang damo nga mga bukas diri karon nga establishment magluwas lang abi no sa merkado publiko nga ti sa subong nga kaamat-amat na padulong no ang pila ka mga pumuluyo diri karon sa may bahin sa syudad sa Iloilo kag sa subong no nagpadulong kita sa may area diri sa Baluarte Elementary School kung sa diri ginapangdala ang ining mga nasunugan sa may West Habog-Habog sa may distrito sa Molo sang tinilikdan gid lamang adlaw based ganit diri no sa record sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office ang apektado nga pamalay sa may West Habog-Habog nagdangat sa 172, apektado nga pamilya 123, apektado nga individual 515 sa aton sini nga mga kabombo. So sila ni karon ang tatap diri sa may nasambit nga eskwelahan kag kon obserbaran naton gani halin kahapon nakapanghatag na ni ang pila ka mga private individual ang CSWDO sa sining mga mili nga bulig no kay sining mga bayo bla no mga relief nga mga bayo kag pila ka mga food kag non-food items ti kahapon bawo ti grabe man gani no ang nakalipay sa pila ka mga pumuluyo diri ka tinakabaton ini sila sang panaptod nga ti apisar nga hindi man gid bag-o at least nga ti may suksokon sila no kay ti ang iban asang natabo ang sunog 0-0 gid no wa gid sa may nasalbar magluwas ng abis sila sila nga kogolingon kag suksok yang panapton Bomboresi ti amuna bla ang dako nga pagpasalamat sa pilaman ka mga pumuluyo diri karon sa may West Habog-Habog sa may distrito yasang Molo. Actually ang iban gani diri no kung makita naton obserbaran naton diri sa may gym may mga bayo pag gani di nga nagatumpok sa likod amo pa ni ang ipang distribute ini sa ila pero sila na ni karon mapili kung di entong makaigo sa ila para at least nga hindi man mabudlay no sa parts nga taga City Social Welfare and Development Office. Diri sa may stage may bugas man din no nga snacko siguro mga pulo paniksako tapos diri sa may piyak nga side may mga karton sa DSWD at mo ning unod ning mga food items no kaangay sa mga bugas nga ginpack na may mga noodles dilatas kag kape at mo gina ang panguna nga kinahanglanon diri karon sa mga nasunugan diri sa may nasambit nga area. May araman gina-serve sa ilang pamahaw like sining Oscaldo kag may araman sila nga kusinero diri nga ti amo ni nagiserbe diri karon sang ila sining kananunon sa ila sining nga matag adlaw nga do tingob na lang tapos ginapapila lang sila agod nga ti masudlan man ang ila sining karon nga tiyan diri karon sa may nasambit nga area. Kung makita naton halos punuan na no ang tag sa kwarto kay ang kwarto di sa may elementary school Babaw Dalom may ari sa idalom may araman sa may ibabaw kag may araman din sa may tunga no sa may gym mismo bla kay ang iban hindi na to kasaho magtulog sa babaw ti diri sila nagaplastar sang folding bed sa may idalom Bombores ti ang iban apon way folding bed ginabutangan lang sang karton kag ginabutangan sang banig no para ti ang katugnaw sang semento bla hindi diretso sa ila sa lawas kati mo nang isa diri kero sa kun maobserbaran naton diri sa may nasambit nga area sa karon yung matinion ang iban ati sa subong nga mga inuras pag-abot naton di mga alas 4 bugtaw ng iban kay hati bangod man sa ilang experience nga doon di pa na sila ka move on bla Bombores nga tiyan mo na nga do grabe gid no ang ining pikto asang sunog sa ila karon nga lugar kasi makapangkot kita di kay ma'am sa isa di blas na sunugan pwede at tama pa ni ka Tiprano usually titulog pa ni sila
haporti sa natabo ining sunog do hindi pa gid sila maka get over sa sining nga natabo. Ma'am, ah Aris, ma'am, excuse lang gid ma'am. Oo, mangamusta lang kami sa inyo de. Sa Bumbo no. Kamusta ako mo subong ang mga bayo kumpleto naman may ara na kamo kag mga pagkaon. Oo, damo-damo bayo sir, mandamo man pagkaon. Mm. Oo, daw hindi namon gani maubos-ubos. Bastante galing kay hindi imo balay daw hindi kami kasaw. Kay doon na anad ka mo tos pala to. Oo, panumdum namon sir balay namon ka mga gamit nga ubos gid. Wala gid bilin. Sana tabo to din ka. Sa super ko sir nangumpra ko kay ginagaluto ko nga daan ka lumpia ko nadlaw ginalibod si banahon naglibod man sang tawo paglakat lang gid namon alas 3 pasado. Pagpuli namon sir wala namon balay wala kabilutuan. Ubos na ko mga gamit ginula gid bilin. So amo na sa subong doon kapag kagit over sa tabo. Hindi gid sir kaya mo ni oras dapat di pangapi kami ni manahon nga pamati kami bumbo radyo kag sabang nagaluto-luto. So do I mo gid ma-expect tong mutong matabo ma'am nga maubos itong gamitan mo to? Oo sir, mayo lang ito ko sir nakabugto sa iya PC nagpalagyo nakita namon gyapon galuoy among langit daw nabuhi kami. Ang di amo nang itom na ido niya na. Oo, nasa buot na saya sir. Oy ginagataguro laman ka pangagat. Pero prior sang natabo abi ma'am ano do may sign abi nga abi amo nang matabo abi sa inyo or golpehada lang na ano na abi na sunog balay nito. Wala man sa mga batimaan abi. Wala gid sir, wala gid kami gid. Siyempre pa nga buhi, mga manumdum mo, adlaw-adlaw, makabakas, mga kaon, makabakal bugas, kag mga sudan mo na lang gid. Kapuli na mo, guwang na bombero. Sir, sa super pa lang ko gawang na bombero, di naman na malang sunog. Kung abot mo na sa may tay-tay sa nga bugabo, siling sa bata ko na, wala ka nalutuan sa mga binaklan mo na Ay, wala na tanay ito, balay, kantawa na gaira-bira, magkalayo na balukso ko sa tay-tay, siling kaunaan mo. Ang mudlay mga labador to naman mga dagko, kala ako mga nagkuubos, ginula, bilit. So mo na nga daway ka lang to nagbalik to sa balay mo to gin ano mo na lang asar ba mo na kugulingon mo. Hindi na kami ito kasulod, gaya ka nang mga tao, mugas namon sir, bakulan ni ba na akong ginutang, isa kasako, ubos gin. Huwag ginamang ka, unang balay ko sir, bako ko na napakayo sang pizza gis. Nag-utang ko sa 18,000, ubos gin, wala pa mabulan, i-star ko sa balay namon. 18,000 to ubos mo na pa kayo balay niyo to. Oo, sir, wala na kami natuluan, lipay na kami tani, kay nakayo na amon balay. Ano gin ano ato pesin? Sin ang Oo, sin amon atop, sir. sa una ano Sin man galing na dunot, nakasobra na tulo, na nga tulo, kay dagat sa dalang mo. Sir man sir, kakawayan. Tingin ko mga pa-extend kami tani, kusina ang plano, tadtong, aling ka amo na ninatabo. Wala na nadayon ang tanan. I see. So protest ang kamo lang safe way man kamo napilasan o na suno ano gid. Oo, wala sir ang umagad ko lang kay ginbalikan niya pang cellphone sa Durabox na pasok diri niya. Naging salbarya man mga kabataan niya. Bali isa kami na sir sang ingod sang nasunog. Mga pamilya ko kita ng 4 kami ka pamilya sir. Grabe no. Umagat kumayo lang way pakalakat malibod taho alas 4 na. Kung nakalakat wala gid mga tigulang sa balay namon na drop gid gurong 3 ko sir kapo. Sino to nakakuha to sa po mo? Ang ako numagad wala na lang kalakat kay nag-irap-irap ng kalayo. Wala sa kadayon lakat. So sige, blessing in subo-subo. disguise man to guro bang bunso Kaya mo ni market. oras bala sir na paminsar mo tani, gaamo ka na ni, kag hindi ko kasao sir, kag ginapakaon kami. Amo ni nga sitwasyon, budlay bisan ng CR ka. Di gusto ko tani amalong nga may gagiho kami balang amo ni oras sa edad namon. Di mga lawas ko gapalanakit, simpre way ka exercise dire. Kaon ka lang kaon, pero sa pagkaon namon to bisinti bayo damo gid hindi namon maubos-ubos pagkaon. Di anong plano sa inyo din kamo kuno masaylo ma'am or ano hasta kuno saan o kamo di? Wala kami kabalo sir kung san hasta labot kami diri
O kung diin kami mabalik pa kami ihan sa amon panimalay nga nasunog o kung diin lang sir. Wala gid kami balita pa. Mm. Ang city government kapalabot na sang cash assistance sabi sa inyo kung financial assistance. Amot lang siya sa DSWD nakalabot naman siguro niya kay ginaigaman niya gina-process wala man nila kami napabayan. Mm. At sige ang inyo lang makabalay kamo bisan paano tani. Oo, tani siya may mga tuluyan lang kami balangag mga kunan sa amon mga gamit. Maayo lang balang pagawi basin paano. Mm. Ti subong ano diri ka kina sa ga no gabatang de kata agigda di oh. Oo, igda-igda na kami di sir kay kung sa kwarto man kami daw kabudlay man nga ginutok man di man gutok man gid ang galing na gusto mo lang balang masulay pero gamit namon ara man sa kwarto mahalin man kami tukod adlaw. Mm. Kati dira maligwa dia sa gym oh. Oo, ligwa man ni kag may electric fan man di man malamok Mm. na okay man niya pagtulong. Way man kami bata gamay sir. Ang tigulang naman kami. May banig man kamo di amo ning banig yun di ho. Oo, karton lang sir, karton lang gid. Purong banig nyo din ang ginahatag. Way ba kami banig sir, comporter gabi ang ginatag. Oo, galing kay wala pa man kami nag-senior. Sa senior lang ginatag anay. Agin pa ano anay da pauna to apay sa Una, senior. oo, sa senior gid. Kay 59 kag 58 pa lang kami sir. Mm. Oo. Si sir mo pila ay dade. Oo, sa July 18 pa ma 60. So lapit na lang ah. Oo, lapit na lang sir. Mm. Oo, gabi na mga bato na kami mga bugas gabi. Damo Isang sako na oy nyo na oh. Oo, sa kasako kag 30 sardinas to kag may mga lain-lain pa damo man gadunit sir. Mm. Wala man kami napabayaan. Bayo mo sa relief na. Oo, sa relief ni sir, boy gin underwear ko gintagaan ako ni kagawad Gris Suarez gabi. Ginbakla niya ko. Mga underwear ko sipot gid tanan mo sa lawas lang gid. Mm. Grabe no. Ang sitwasyon nila di Bores. Si Mr. mo man relief mo ning mga bayo. Ito na wag mo na salbar. Wala gid sir, sipot gid, wala gid relief ni ginapanuksok namon. Mayo kay ang tag-iyas ang tao gintagaan sa yabrip. 5 kabilog. Asa ginakuha niya to taho. Nakuhaan niya sang taho, luoy man. Oo. Ate sige. Be, amo ning karton ni on, di ba tugnaw na Base magsakit ang likod nila, Bomboso Omar. Ano Bores? Base magsakit silang likod nila. Amo gani. Mas masakit na yung likod yun, di man? Kaya susbong black, lamig. Ginasya kay daw naanad katani kay may ginhatag to sa amon sa balay namon pom. Di daw ginapanumdum mo man tani kay alang sa maano ni. Ubos man to. Oh. Ubos gid sipot gid wala gid bilin. Ginatag man lang to sa amon. Tagaan kami to sa mga lapit balay namon katri, mga pom, ulunan. Uway gid ubos gid. Wala gid bilin. Ahay. Gani. Time na kung tani nga Kami, sir. maka-enjoy sila sang Si Maluoy man ang Ginoo kung tan malumok nga hiligdaan kag ti wala nagatulo nga balay pero Nakabalay nasurugan pa kami, sila sir. Bomboso Omar. Amo gani Bores nga ati kabudlay man sa part nila nga amo na bla nga ang sitwasyon nga ati sila tani ni may mga balay na tani silang ulian kag ati pundre sa area ati maburbudlay magli ko magiho kati hamakon mo 200 ka mga panimalay ana kala sunog sobra pa amo nang ati nagatipon sila di karon mga pamilya sa may Baluarte elementary school. Ma'am, thank you gid. Ano gid pangalan mo? Judy Makaya sir. Judy Makaya. So Ma'am Judy Makaya 58 no? 58 sir. Oo, sige. Ma'am, thank you gid ka pangapi ka na. Oo, nang bakal kami sa gawa kapi sir kay gabi pa sirado pa ang DSWD kay kapi di wala kami rasyon kapi. Oo. Sige, pero at least subong dadano na. Nabulong-bulong na tugwang katugnaw ka surok-surok mo. Oo sir, na init-inita naman gid gawa galing paminsa daw hindi gid ayos. Ti Sige lang, mamano ini sa Bomboso Omar after sini may plano na kung paano maka-move on, abi? Anong obrahon niya? Balik to sa pagkarinderya? Kaya ano, mabalik ka sa negosyo mo or anong plano mo? Oo sir, mabalik kami muna mangyapon kung may balay lang kami, mabalik man ko gyapon di ba taga ako sa Ginoo pagsik gyapon. Kay mamumana na pala nga buhian taling gid sang una nga maluto-luto
Si Banahon, timbanganay kami nga duha. Kay para nga mabayran ko gina sir nga akong ginuutang. 6 months gid na bayran ko gid na pero wala ko napuslan kay nasunog. Maintindihan man na guro sa ginutangan mo to mati mo to sa guro subong ati nga nangano nanay. Oo, ginkantuan kami Manila sir pagsunog gin pakikitaan kami nga amon-amon sitwasyon. Hindi manambal hungod mo no ati bugol piada mo lang ang natabo. Sige ma'am, thank you gida kung makaano ka na, maka-plaster ka na sa balay mo to, makakutok lumpia mo. Oo sir, oo. Salamat gid. Ano fresh no, fresh lumpia? May fresh lumpia, may fried lumpia sir, pero ubod na sang lubi. I see. Maano ta, tagpila bilog bigya mo lumpia oh. Oo, barato, tag 15 lang sir. Ginahawas-tuwas ko na sir, nalibot ko sa balay-balay. Diri lang sa sakop sang mulo. Sige. Ano ganun pangalan ni what ni nanay? Babon Jomar? Makaya, ano ni first name mo ma'am? Judy. Judy. Makaya. Si Ma'am Judy Makaya. Okay. Sige. Judy. Sa pilido pa lang Makaya na. makaya mo. Di makaya mo gid na. Kaya pala galing kalawasan sir, kay daw wala exercise bala. Ay, wala kaninanad nga. Mapungko, ulat pagkaon. Dugay-dugay yung pagkaon, hindi kami maubos-ubos. May mga arroz kaldo, sari-sari. May kanon, may arroz kaldo, may mga sudan. Tubig, damo. Damo ka. Hindi lang magpasobra tubig kay basik kon sobrahan. Sobrahan man. Oo, gani man. Ate sige Ang belt bag mo na ano ni imo pa ni or ako ni bilit bago gid muna sir, nabili mo? Mayo kay dala-dala ko gini maglakat diri nga kon mga vaccination card, mga ID na wala na sunog, mga requirements ko sa lawas. Kay dala ko gini permit Mga kundi na. magkadto. Ate sige. Pero duduga bukol do ano ni dumi unod. Basi damo pa ni binta nay nabilin. Ubos man tong iban nyo to. Ari sir, na mga panty sir, dinatag sa gimbakal ni kagawad kay panty. Ba timayo gid at least may gamit imito ni sila may mga card, mga importante ni mga IDs ang nabilin di para imito na sa ako na naman karon nga makinahanglanon sang DSWD para sila sa karon nga ayuda Bombores. Ma'am, thank you gid Oo, salamat gid sir. Diri kita be Bombores kay iban di prano Oo. pag kuno nagbugtaw. Sige be. Panawagan man naton Bombo Jomar, actually yung Iloilo City Government kahapon nagapayag man nagapanawagan sa kung sino ang sarang nga maka-donate sang mga of course mga underwears no, undergarments sa mga adults ini, lalaki kag sa babayi. Kung pagkaon ti mas mayo man pero ti kung base kung may bag-o dira nga wala nagamit bala, of course hindi nyo mapag-iatag ang nagamit nyo no. Kung wala sang may nagamit o wala pa sang may nagamit, ti barato mo lang na no. Hindi man kinanglan ang ang branded gid siguro no nga underwear, undergarments para ya sa mga adults mga lalaki kag babayi. Amo na subong ang kinahanglanon sa mga evacuees dito sa bahin niya sa Barangay West Habog-Habog kag subong man sa bahin sa San Juan na Molo. Damo sang bayo makita naton, pakita ba naton Bombo Chris ang damo-damo nga bayo. Doon mapili lang sila no kung mayara sila sang may makita, kung may mapuslan sila tama kadamo. Nagatumpok lang ang bayo dira sa bahin niya sa West Habog-Habog Molo. Bombo Jomar, nakapili ka na da? O ano ka mapili ka man sang imo da bayo? Bombores na diri kita subong kay grabe di subong ang akadamuon la sa sining bayo nga ginpang donate diri sa pila ka mga private individual. Diri sa may gym no tiban kita taton bugtaw na kag nagapili na diri sang ilan sila nga mga panapton. Diri sa may area ma'am. Ma'am kapili ka na kay mo bayo? Damo na sir. Di na to imo amo na sa ano niyo suludlan niyo. Ariyo damo niyo damo to gani sa na kwarto ko to. May may short kompleto man. Kompleto man short largo bayo bra damo man. Tante man sir. Di rin pa ni kapon at least why kamo ginakulang sa panapton subong. Wala sir, tante na gid sir.
Uh, kamo lang ni yawan ka pang ukay ni karon kay grabe ni ka tumpok bomboreso sang mga bayo de nga gin pang donate diri karon sa ila diri sa may area. Pero ang duwa mega ano di sila daw mega tulog daw. Oh. Oh, kibot ko kung anong nagahulag-hulag di kay mega plupo huwag gilidis tunga oh. Malumok mo. Oo, do sobra pa ni sa pom kay tik mamakon puro pa napton daan. Kag kun mano naton kanami sa mga tila ni karon sa mga bayo ang ginapanghatag ni sa ila. Pwede mo na suksok ba mo, Jomar? Sige lang kay may hatag lang sa ila Bobores I mean, bala pwede masuksok. Pwede kun kay go. Amo ganin na sila ginapangita di kay para sila makalantaw kung kay go sa ila ro hindi. Para hindi na mabudlayan lang taga SWDO na karon ko ng staff diri. Pag makapangita. Ang iban kita naton may mga bit-bit na gani. Oo. Ari si survey kay do ga pang uriba gini ka mga bayo di oh. Ang iban diri karon diri sa may area. Sir, ang imo damo ka na mga bayo ka ganun jacket na pa mo? Amo pa lang niyo. Pero kay go man si mo. So ginapili yan ni Bobores ang mga bayo di para at least nga may suksokon ini sa karon. Pero kapon kakuha ka man. Ito na to. Nadaman to amon. Babaw. Sa babaw na to ng butana to. Amo to. Ti subong ano lain man ni haw? Lain man ni kagkapon? Oo, laya man eh. Mm. Bago naman yung kagabi niyo. Ano diyo, gindulong. Kamo lang ni mayawan ka pangita ni karo ka suksok nyo day. Oo. Sige. Amo ning nakuha mo di mahi pa no, nami pa no. Oh, ay pagid kagi ano? Ado iban do gid kagi usar no. Matog na sir. Amo ni subong ang sitwasyon adri karon mo Bores. Amo to si ma'am, amo to si ma'am sawa mo sir si Ma'am Makaya. Duwa ka mo to kina. Oo, sir. Sige. Sa mo na Bores ang sitwasyon diri karon ano? Ati ang iban way mapugta puti kung makabugtawan ni guro karon diretso na lang sila di pangita sang ila sining masusukon ang mga panapton. Sari man mayara man para sa bata, mayara man para sa tigula, mga duster, mga short abe no sa kanday tatay ni kiti yun nila ni mambugnaw mo. Oo. Ari gili mo shampoo pagili kompleto. Ano na shampoo ne? May shampoo man. Di ba say makita mo na ko habon? Ana? Ben ni Shalom. May shampoo ado na butang ni sa plastic. Bobores. Sige. Ang iban nakakarton it means nga lain tagiyan eh. Ang ginapak sa karton, ang iban nakapak maganin sa mga ikobago. Bumores. Munang ginapasalamatan nato katika damo sa nag-donate. Apisa kati hindi man naton sila malawag, tibalaan man nila nga ti naka-donate hindi sila sa siniman sunugan diri sa may area. Sige. So muna ang latest diri ka no sa may Baluarte elementary school. So ang iban pagid sini karon Bumores ang follow up naton sa CSWDO kung balati anong assessment nila kag pila na ni karon ang lista sa financial assistance ngati mo nang ginahaturat Manila mga makabalik-bulig man sa ila at ibawas sa sining asunog na tabo dire sa may nasambit nga distrito. Dire kita Bobores sa aton sa ding follow up report o kung sidelines. Sige. Ang sa pila ka police report anom dire karon estado sa may Arevalo sa sining pauwak kag isa man ka personalidad ang arestado sa kaso nga illegal nga pataya diri sa syudad sang Iloilo kag sa aton follow-up report ang Regional Police Drug Enforcement Unit ginabalidate pa ining information nga may naga-engage naman sa illegal nga droga sa may barangay Bakhaw sa distrito sang Mandurriao. Ang dugang sa karon nga detalye bantayan sa akon sa nga panumbalik. Ini si Bumbo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta Radio, Bumbo!
Madamo nga salamat sa kay Bombo Jomar Villa sa Gindolo nga reporta. Tubisan na although nga ti bastante sila to bayo pagkaon tubig mahiligdaan man sila pero ti lain gid abi kuara ka sa imo nga balay. Lain gid ya konti wala ka nagapanumdum ko ano naman himuon ko sa dason nga adlaw. Paano ko na ihan mabalik ang akon niya balay or I mean paano ko liwat makapatindog sa akon niya balay no lain gid abi ang imo pagtulog konti free ka sa mo sina nga mga concerns sa pero ti amo na ganihang balaton no mga pagtilaw bala sa kabuhi nga pwede taman ini actually mapunggan pero ti kay natabuan hunta kay natabo ini so sa next na lang at tion make sure ta nga hindi na masulit ta pa. Pero tinagapati kita sa sa paminatasan sa values ng Pilipino nga resilient kita ya pag-on kita ya kon mayara sang problema ti mga subo lang ta pero ti ara isyapon ang drive ta bala nga kinahanglan malampuasan tani kag maka-move on na kita. Oras sa Bombo Philippine Standard Time 23 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 5 sa aga. Sa atong pagpanabalik istoryahan tayo ning kadalagan ni sa Serbian na player o Serbian tennis player nga si Novak Djokovic sa Australian Open sa bugman balikan report ni Bombo Jomar Villa pagkatapos lang sa mga importante nga mga pahanamdom. Help Ang is Fiesta available. sang Haro o kung Pinaagi ginatawag sa man nga pag-istorya, Fiesta de Haro, paghatag sang kag support. Haro Grand Fiesta, isa katuigan nga kapiestahan sa syudad sang Iloilo, sumugod Enero 24, tubtob Pebrero 2. Ini ginapatigayon sa katungganan ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon Our Lady of Candles kag ginakabig nga isa sa pinakadako nga tuigan nga Marian Festival sa Pilipinas upod sa Peña Francia Festival sa Naga City, Camarines Sur. Ang Nuestra Señora de la Candelaria ang hindi lamang patrona sang distrito sang Haro, kundi sang Western Visayas nga ginalakipan sang mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental. Iniman ang 11 nga Marian image sa Asia nga ginkoronahan sang Santo Papa sang tuig 1981. Ang tuigan nga kapiestahan ang nagapakita sang debosyon sang mga Katoliko sa milagroso nga imahen nga nahamtang sa atubang sang Haro Metropolitan Cathedral. Ang ini nga debosyon ang nagumpisa pa sang tuig 1587. Ang mga deboto halin sa iban nga lugar sa Pilipinas o kon abroad ang nagapauli gid para sa sini nga kapiestahan. Nagapangita kabalas sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata.
Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 28 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 5 sa aga. Pabalik diri sa Bombo Reports First Edition. Sa ato mga kabombo sa sports, sa patagiya sang tennis, nagbalik na kay Novak Djokovic sang Serbia ang trono bilang world number 1 sa tennis matapos nga naangkon ang iya ika na pulo ng Australian Open title pinaagi sa pagdominar sa final sa Melbourne Park. Subong iya nga tuig na pierde ni Djokovic ang player man. Nagkikan iya sa o kung ang ining Greek player nga iya nga nakasugpong. With this, 22 na ang Grand Slam men's singles title ni Djokovic. Ngati subong natupungan ang record ni Rafael Nadal sang Spain. Kag abansa naman niya sang duha sa 20 nga natipon sang Swiss great nga si Roger Federer. O kung Roger Federer sa pabangkot subong sino ang GOAT, sino ang greatest player of all time, greatest player of all time, I mean, no? Sa bahay niya sang tennis, sila ti si Djokovic, pero may gahambal nga ti si Roger Federer. Although nga ti retiro na ya si Federer, but para sa kadaman, sa Japan yung greatest player of all time. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 30 minutos o 30 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Naka-standby na aton mga sister stations diri sa bayan sa Western Visayas para sa aton regional tie-up. Check ron ta, una ang Bombo Radio Bacolod. Bombo on, good morning. Ikaw may gapon ang pierde. Yari na aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Welcome and good morning man, Bombo on Bacolod. Mayong aga gid, Bombo Rizzi, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, do ka madinuguon gid sa mga kalanabo diya sa amon do halin panisang tilarikdan nga si Mana diya sa Bacolod kag sa Negros kay nga kagabi mayra naman sana sa puwan nga ti alleged suicide isa ka Indian national 23 anyos sina Dipsing I Daliwal. Pero ginaimbestigaran pa ni kung way magidya foul play kay nasapuan lang ni siya yes ni nga balay nga way nasang kabuhi sa may istansya subdivision diri sa may barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Kag dito naman sa San Carlos City, biktima sang pagpangluthang ti patay gid ining biktima Sosimo Ravanes, 40 anyos. Bit-bit pa ni siya sang bata. Gapungko-pungko sila. Gintiro siya sang sospetsado nga si Richard Remunda. Isa ka mangunguma. Kabati na lang na yung asawa sang biktima nga nagapangayo na bulig iyabana. Kali kay amo na to tatiruhan kay batian niya man nga may nagdupok nga armas luthang. Tiyang motibo, grudge pagtimalos kay last year
2022 ining biktima nalabuan niya man yung suspect. Ang suspect yung ay nagpasaka kaso man niya, sige lang nila ko pasaka kaso gali kay may tuyo siya nga magtimalo, so ginpatay niya gid, no? Ang ini naman subong nga biktima ining si Sosimo Ravanes. Pero driya sa amon sa probinsya man sa Negros Occidental may dinagsa festival kahapon. So sti kalabanan gid nag-enjoy kaon dinagsa festival. Nagalimit-lamitanay na bla pinta, na blang latex paint makakasma na. So naga-enjoy gid ang kadamaan. Maayo man to kaya ang assessment man why man so far sa mga nagmalaoy, why sang kung ano man mga insidente bala Bombo Rizzi, Bombo Radyo Western Visayas nagsinadya lang ang tanan sa kadamo-damo nga nagpadulong sa Dinagsa Festival kay ti first time maning pagbalik sa Dinagsa Festival ika-49 na nila katuig kay sa sulod sa 2 katuig bangod sa pandemic COVID-19 pandemic, wala man nakapatigayon siniiyang festival. Speaking sang pagdagsa, o di na isang tinalikdan tong Friday sang gabi nagdagsa tong mga isda sa may barangay Kulipapa, Bombo Rizzi, Bombo Radyo Western Visayas sa Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental sa kadamo-damo gidya nga isda. So kahapon to 2 days after mga residente ga pasalamat gidya nagindagsaan na kami sang isda, gingrasyahan na kami sang Ginoo nga sa sulod tuya sang isa ka oras halin alas 9 sa gabi hasta alas 10 sa gabi ang isda ni blang tuloy nga sa pagkadamo-damo na nagadira sa higad sang baybay so iba to nagalulupad nga to nagapisik-pisik te hambal sa mga residente after that kay kinanglan hindi man nila na dayon maubos mo ti o ano nila ibulad nila so gininit man ang ila sa iyang lugar hambal nila bawti do ka pasalamat gid kami kay hindi na first time sa ila Bombo Rizzi, Bombo Radyo Western Visayas kay during that time sang pandemic gid ya year 2020 gindagsa man to sila sang isda nga aloy galing why to may naka-document why may naka-video pero this time may naka-video gid nga isa sa mga residente nga si Ma'am Jenny Ferolino nga na-interview man naton Drea sa Bombo Radyo Bacolod. Amo ni so far mga balita namon Drea sa may syudad sa Bacolod kay sa Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Rizzi. Maraming mga salamat Bomboan sang Bombo Radio Bacolod. Sa ilo naman kita sa Bombo Radio Rojas with the Bombo Renante Vista. Bombo Rojas, mga yung aga. Sayas balita naton diri sa Sang Rojas probinsya sang Capiz. Kita sa Sibuyas kay kulang gid adlaw naton kung wala sang isu kon sabor sang sibuyas. So na-checkyan namon diri sa mon nga merkado publiko partikular diri sa Chadarsan Trade Center nakaambit ang amon nga pila ka mga negosyante partikular duha man lang ka stalls sa 600 metric tons nga ginimport sang Department of Agriculture. Kahapon lang ni nagabot diri kag display sa amon nga mga negosyante ang imported nga sibuyas nga do mansanas kadako do inumol mo kadako 4 tub 5 ka bilog 1 ka kilo sa balor nga 250 pesos. Ang puhunan nila is 195 pesos. Pero ginabaligya diri sa Sang Rojas 250 pesos. Mas dako kag mas barato ikumpara sa locally produced nga sibuyas namon nga ginabaligya diri sa balor nga 280 pesos kada kilo. Pero sunod sa mga negosyante kay bisan sila na excite man nga samitan ining sabor sang imported nga sibuyas nga sunod diri nagikan sa China. Pero malulas ay kuno Bombo Rizzi mas nami sa gyapon mas aromatic kag mas makahang-kahang ang sabor sang locally produced nga sibuyas although nga ti gamay nga ilang ginabaligya. So ang mga kalabanan to nga nagabakal sila mga kuan lang sa resorts, sa mga restaurants, sa mga hotels nga ginagamit sa ila tagsa ka mga menu. Ang iba naman yung mga negosyante iti wala gyapon nagakuha kay still na mahalan sila sa gyapon sa puhunan nga 195 pesos kada kilo. Ginahulat ni nila dugang mga metric tons ang sibuyas kag sa harvest season sang Mindoro no ngati makapabawas-bawas sa ilang puhunan ukon sa pagbakal sining sibuyas. Samtang na-interview naton ining commissioner sa National Commission of Senior Citizens with Sir Edwin Espejo kag sunod diri 500 pesos sa gyapon ang mabaton sining
aton nga mga senior citizens sa ilang nga bulanan nga pensyon. Kaya diba, supposedly dapat sa buong 2023 doble na ni 1,000 pesos. Pero sa pagcheckya rabi ni Sir Espejo sa ilang nga pondo sa budget sa mga senior citizens, wala naghulag, wala nagdugang 25 billion pesos sa gihapon. So wala madugangan, wala sa may na-download nga pre-bag-o nga budget. That's why nga 500 pesos sa gihapon kada bulan. Ulat-ulat lang sunod ri hasta nga ma-downloadan o kung madugangan sang budget ang aton nga mga senior citizens para mag-1,000 ka pesos ni kada bulan ang ila mabaton nga pension nga ginpasalig man sunod ri ni Senator Sani Anggaran, chairman sang Senate Committee on Finance, nga within this 2023 i-implementar ining pagdugang 500 pesos nga dugang sa pension sa aton nga mga katigulangan. Sa latest bulletin naman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources namon, di ba negatibo na tuya ang sapian kag ibisan kag sudad sang Rojas sa red tide toxin. So ang ginabantayan na lang namon isang panay President Rojas kag Banwasang Pilar. Kag still nagapabilin nga mataas ang toxicity level no sa shellfish na gid niya. Unlike abi dati naga-test ning BFAR sang water sample kag meat. So subong shellfish na lang ila or ang meat sample na lang ila nga ginatest. So mataas sa gyapon ang toxicity level kag nagapabilin nga positibo sa red tide toxin ang Panay, Pilar kag Banwasang President Rojas. Sunod sa amon nga mga membros, mayroon sila na mumonitoran nga ti mga residente nga ti hindi gid mala mapunggan nagakuha gid patago kag ginakonsumo. Kay sa gihapon bawal ang pagkuha, pag-harvest, pagbaligya kag pagkaon sa mga panginaso nagikan sa nasambitan nga mga areas. May isa to ka 15 anyos nga lalaki na lumosto sa isa ka beach resort sa Barangay Basaw sa Banwasang Ibisan, ining si Sir Ten Justin, taga Barangay Poblasyon, Banwasang Sapian, pero hinagaday sila sang iyang magbarkada, nagpaligo to sa isa ka beach resort sa Basaw, Ibisan. Wala makaparehistro, no? Kag malain ang tiyempo nga suno ni sa iyang mga abyan, gulpi lang nagtaas ang level sa tubig tapos mabaskog ang hampak sang hangin. Medyo foggy pa ang area, wala nila dason nakita. Matapos ang isa ka oras nga pinangitaay, dito to nagalutaw na to kag nakita na tong nasambitan nga biktima nga wala na sang kabuhi. Suno naman sa resort, wala nila mamonitoran ining mag-abyan bangod wala magparehistro kung wala magkuha sang cottage sa ilang beach resort. Muna ang mga balita naton diri sa Rojas Capiz, balik sa imo Bombo Rezi. Maraming salamat Bombo Renante sa Bombo Radio Rojas. Check ron naman si Bombo April Joy Season sang Bombo Radio Kalibo. Mayong aga Bombo Kalibo. Mayong aga, good morning Bombo Resi, good morning Bombo Radio Western Visayas. Ang amon nga mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Una diri very timely bala reaksyon sang mga OFW, mga Aklanon OFW nga located dito sa nasyon nga Kuwait, kung sa diin ginpahayag sang amon nga Bombo International News Correspondent nga si Dennis Rata, isa ka Aklanon kag nagatrabaho dito sa Kuwait, nga pabor sila nga makaangkon na sang total deployment ban ang ini nga or dito sa nasyon nga Kuwait. Kay ti ginaduso na nga daan ini sang pila ka mga mamalida diri sa aton nga pungsod Pilipinas ang ini nga total deployment ban. Ti siling niya to kung amo ini ang magiging tikang or para makaangkon man gid lang sang hustisya ang pamilya sang aton nga kababayan nga si Jolly Biranara. Ti pabor sila nga makaangkon na lang gid sang deployment ban kag para at least man mahatagan man sigon sang leksyon ang ini nga mga employer nga waay gid sang kasing-kasing para sa ilang nga mga employee, especially sa aton nga mga igmanghod nga mga OFW. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, away na nagpangalan ang isa ka senior citizen nga aksidente bala nga nahulog sa hagdan samtang nagapasaka tani siya sa iyang ginsakyan nga motorbangka
dito sa may bahin sang Cagbanport sa isla sang Boracay. Ti ini nga turista nga senior citizen halin sa orgikan sa iya tong ginsakyan nga motorbangka, pasakay na tani siya or pasaka na tani siya sa hagdan sang aksidente nga nahulog. Ay tiigin na dala man ini siya sa pinakamalapit nga ospital. Kag speaking man sa gihapon sang iamon nga isla sang Boracay, ti ginaduso subong ay ni bala nga paghimo nga legal sa mga nagabiyahe nga habal-habal sa may bahin sang amon nga isla sang Boracay. Inibala nga mga single nga motorsiklo or single motorcycle for hire sa amon nga isla sang Boracay. Kay ti syempre sandig abi sa aton nga Land Transportation and Traffic Code of 1964 Republic Act 4136 ang paggamit sa ining motorcycle for hire ginakabig ina nga illegal. Pero syempre, since gani nga may mga ara nga area kag lugar bala, mga malayo nga lugar dito sa may bahin sang isla sang Boracay, kung kisa hindi gid malikawan nga ang mga turista mas ginapili ang pagsakay sa ini nga mga habal-habal rider. Ti subong ginatun-an may ara na draft ordinance nga pagapasugtan kag pagakabigon na lang nga legal ini nga mga motorcycle for hire. Samtang duga nga balita diri sa amon sa mamalagkuan nga police report, patay diri ang isa ka lolo nga 75 anyos nga senior citizen matapos makipagsabayan sa pagsaksak sa iyaman nga kaaway sa isa ka lamay. Ti patay din nga 75 anyos nga si Lolo Halito Victoriano matapos to nga syempre may kaaway siya ti nagipagsabayan man to siya sang pagpamuno sa ini nga suspect nga si Danilo Fernando nga nakaangkon man sang pila ka mga lastro sa iya nga kalawasan. Natabuid ini dito sa may bahin sang Barangay Sugnod sa Banwasang Malinaw. So far, nagapadayon pa subong ang investigation sang Malinaw PNP sa nasambitan nga insidente. Wala mo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Resi. Madam mga salamat Bombo Iprio sa Bombo Radio Kalibo. Diri naman sa amon sa bahay niya sang syudad kag probinsya sang Iloilo, makaluluoy sa gihapon ang mga biktima sang nasunugan sa bahin sang Barangay West Habog-Habog Molo o kon Barangay West Habog-Habog kag San Juan sa distrito sang Molo. Masobra sa 200 ka mga pamilya ang apektado sa ni. Sa subuang yara sila sa gihapon sa mga evacuation centers. Although nga ti bastante man ang pagkaon, bastante ang tubig, bastante man ang bayo, pero ti mas lain gidya or lain gidya kung yara sila sa ila nga panimalay. Hindi man sila makatulog sang maayo sa sini nga mga tinion. Kahulat sila sang update kung sa diin sila makadto next kay ti ang evacuation center ara sa eskwelahan may klase naman subong adlaw. Wala pa sila kabalo kung ano sining matabo sa ila kung diin sila iga temporaryo naman nga saylohon while nga ti waiting sang ila nga mabalikan nga balay. Samtang diri sa amon ya sa may syudad kag probinsya sa Iloilo, sunod-sunod man ding mga vehicular accident. Mayara sang mga nagkalamatay man, mayara man sang mga naga-survive o kung naka-survive, pero damo di siyang nagkalamatay bangod sining vehicular accident. Baga namon do mariet do sang nagligad nga semana kay sunod-sunod gid nga ang vehicular accident. Samtang sa isyu sa gihapon sang illegal nga droga diri sa amon sa may syudad sang Iloilo, sa may bahin sang distrito sang Mandurriao sa may Barangay Bacau, siguro ti familiar gid kamo sa na sang Barangay Bacau kaya posible no ibandra siguro sa mga recoveries man sa inyong lugar ang ginakuha man diri sa bahin sang distrito ya sang Mandurriao. Ang bahin sang Station Drug Enforcement Team sang Mandurriao Police Station naka-operate gina sang aga or naka-operate sila pero ti ginagmay gamay man ang ilang recoveries pero ti naka-operate bala kay balanta man ti mainit ni ang bahin sang Mandurriao Police Station. Nag-order mismo ang Regional Director si Police Brigadier General Leo Francisco nga pang-relieve ni tanan-tanan nga mga personnel sang Mandurriao Police Station. Gin-recommend man ni Mayor Jaret Ranias ang pag-relieve man sa ila. Kay kuno sa information niya nakuha ni Police Brigadier General Francisco,
sa tion gani kuno nga mayara sang drug buy bust operation ang Regional Police Drug Enforcement Unit nagakabuklo kon i-coordinate nila sa Mandurriao Police Station. Palpak ang ilang operasyon. Di sa nagligad to nga mayara sang 32 ka mga na pangkaladakpan. Wala to gali kuno gin-inform ang Mandurriao Police Station. Di sikop ged no? Sikop ged ang mga dorogista to sa nagligad sa may bahin sang Barangay Bakaw sa distrito sang Mandurriao. Wala pa man isubong sang final pa nga desisyon kung sino ang magabulos sa bahin sang Mandurriao Police Station from the Chief of Police from the Station Commander padulong sa pinakanaboyang nga posisyon dira sa bahin sang Mandurriao Police Station. Subong man ang Iloilo City Drug Enforcement Unit namon dre do wala man niya mabatian do tama kalinong sang Mondre nga City Drug Enforcement Unit. Wala naga-operate na lawlawan man si Police Brigadier General Francisco sang ilang performance. Samtang balay isyo sa may total deployment ban sa bahin sa pungsod Kuwait. Mondre nga Bombo International Correspondent si Bombo Fredo nagpahayag siya nga hindi siya pabor. Hindi sila pabor tunga kumbaga ang reaksyon sa mga overseas Filipino workers dito sa Kuwait. Kay tiambal nila unfair man niya sa Kuwaiti employers nila didto. Yang nga buot man dinikada na sila gani nga didto na wala man sila ginaabuso, ginatatar man sila sa nga maayo. Ang subong man unfair man niya sa Kuwaiti government kay hindi man buot silingon sa na-mention gani isang ila to nga foreign minister nga hindi man niya buot silingon nga kung ano tong ginhimo sa nga suspect sa Kairanara, tong 17 anyos ka suspect sa Kairanara, amo man na ang ginakabuhi nga values pinamatasan sang mga Kuwaiti people kag mismo sang Kuwaiti government. Balik-balikan ko lang ni Blang sa may bahin sang Bacolod, Bomboan dira sa Negros Occidental ining festival dira kay nagbalik after pandemic. May nagapamangkot, may ginpatuman man kuno nga signal jamming. Why man wala may nagreklamo, Bomborizi, kamo dira sa dinagyang, no? Parang issue sa subong. Pero kahapon to, okay gid ja ka-report ganitong mga Bombo reporters. Why sa may nagreklamo, maka-video, maka-post picture, nagadagsa man ang fake pictures nila sa social media. Iti do ka-chill man, do ka-happy lang, Bomborizi. Mayo dira ya ikidiri sa amon dabi sanggen patigayon tong impatuman tong signal jamming damo gid sang naapektuhan hindi lang sa amon nga sa bahin sang media di wala man sang problema kay tigen although mayara sang mga problema may mga glitches man pero ang apektuhan diri ang amon diri nga business sector ang inibalang mga tawag ni mga riders mga naga-deliver sang pagkaon, naga-deliver sang mga negosyo nga nagasalig lang ya sa internet. Kay balaan mo, Bombo Radio Western Visayas, ang pahayag diri sa amon sa diapanis sa nagligad binasulay man ang mga city councilors kag ang police kag ang amon nga National Telecommunications Commission kay hambal sang police modified lang but silingon targeted lang kundi lang tuya ang may event dito lang patyon dito lang mayara sang shutdown pero amo to nga gin-aprobahan sang city council pero sunod naman niya sa National Telecommunications Commission nga hindi na iya pwede nga kundiin lang dira event dira lang kay depende na iya sa cellular site kundi ang sakop sang cellular site say for example kung ang event diri sa bahin sang city proper kag ang cellular site niya na ang iya coverage hasta pa sa may banuwasang Pavia, banuwasang Leganes, ag banuwasang Oton, tiba bilog ginaya nga syudad ang ma-cover. Ti wala sang explanation so pa sa isa ka konsehal kang nagligad niya semana sa ginpatigayon nga consultative meeting nila after to sang dinagyang festival na nga tigdo ginimo kuno nga butigon ang syudad kiti nag-inform ang syudad nga sa amo lang sini nga area pero bilog nga syudad gali iya ang napektuhan pati sa first district sa central Iloilo na apektuhan man Bombo Radio Western Visayas dati sukay nga siguro na ini na highlight ini diri sa amon sa bahin naman niya sang bahin sang Kalibo kay sa nagligad may festival man kamodra may ara man sa mga signal jamming or may nagpropose man magpatuman sa signal jamming.
Tama ka gidira Bomboresi. May ara gidi kay part man sang security measures sang amon nga Kalibo Municipal Police Station kag of course LGU kag Aklan Police Provincial Office, pero why man niya sang may mga complaint, why man niya sang may naging problema kay ang gintumod nga festival zone kung sa diin ara igapatuman ang signal jamming, amo lang man tuya ang nagka-problema sa signal pag guwa mo man niya sa festival zone. May signal man Bomboresi kag of course right after di ba may ara sila gintalana nga time 6 to 7 after sang Pilgrim's Mass dira lang kami nag signal jamming, nagpatuman sa signal jamming ti nagbalik man rayon ang signal kag way man sang naging problema Bomboresi. Mayo dira gali sa inyo yay amo diri sa amon wala gid na natuman ang ginpahayag nga modified signal jamming kay imagine bala diri sa may city proper ang venue wala sa may Banwa sa Ngalimudyan wala pa ya sang signal dira naman niya sa Rojas Capiz may ara man dira uto nga tido may ara gyud makamusang dragko dira nga festival sa Capiz Bomborenante. Hindi pala kami ka-relate, Bombo Rezi, Bombo Radio, Western Visayas, pag-abot sa mga signal jamming. Kaya di ba ginapatuman na usually sa mga madamo, sa mga tumalambong, pag-abot sa mga festivals, hindi sa nagliga din namon sa halaran, sinadya sa halaran diri sa Ciudad San Rojas sa Desembre. Wala man sang signal jamming. No? Pero may ginadihon yung amon nga Capiz Provincial Government nga kapistahan galing siguro medyo nahangkat man kami sa inyo kay kadamo-damo yan sa mga festival tapos may mga signal jamming man I think basi makadihon man kami diri sa amon nga kapistahan festival sa Palaboton nga Abril ang taon namon kung may signal jamming man Bomborezi. Tingaton dira nga thank you so much Bombo Radio Rojas. Aton dira ang panugyan sa mga opisyal sang bahin sang Rojas sa may bahin sang Capiz. Tunaan nyo sang maayo, reviewon nyo anay sang maayo, antes ka magpatuman sa sining signal jamming. Kaya tinasi magpareho, kamo direm sa may syudad sa Iloilo, nga ginulan sang pagpakamalaot, kay palpak ang ginpatuman nga modified signal jamming. And of course, nagahulat kami diri para nga makarelate man bala ko mag-istoryahanay kami diri sang mga dalaguan nga festival, may sugid nun bala kamo Bombo Radio Rojas. Alang-alang naton nga tiyempo, madamo gini salamat sa aton mga sister stations nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Ini si Bombo Rezi Bordona para sa number 1 kag most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga magulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinuagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa ka tawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig. Sa Bombo Philippines Center Time in Punto Las 6 aga ka Bombo mayong aga. Welcome sa Bombo News and Views Morning Edison sa mga adlaw sang Lunes, Enero 30, 2023. Sa mga headlines, sa top story of the day, United States of America Defense Chief Lloyd Austin III magapakikistorya sa ranking government kag military leaders ay pagbisita sa Pilipinas. Balita lokal, mga residente sa Molo, Iloilo City nagahulat sa gihapon sa financial aid nga ihatag sang Iloilo City government kasunod sang dako nga sunog nga naglamon sang masobra 200 ka mga balay. Sa Balita National, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nagfile sang hagna agod mahatagan sang kahumang presidente nga isuspende ang period sang implementasyon sang increase of premium rates para sa direct contributors sang Philippine Health Insurance Corporation. Sa luwasang pungsod, 4-star General sa United States Air Force nagpaandam nga posible may matabo nga giyera sa tunga sang Estados Unidos ng Amerika kag China sa 2025. Sa Balita Espesyal, lalaki nagpeke sa iya kamatayon bangod luyag mahibaloan kung sanday sino
ang makadtusaya haya. Sa negosyo, ranking official sa Kamara nagpandam sa matabo nga malnutrisyon kung magpadayong sa pagsaka ang presyo sang itlog. Sa balita sa inampang, Serbian tennis superstar Novak Djokovic balik na sa world number 1 sa tennis. Gintupungan ang 22 kag 22 kay Grand Slam crowns ni Rafael Nadal. Matapos nakuha iya ikapulo nga Australian Open title. Kag sa balita sa entertainment sa pageantry, tiglawas ang Pilipinas ginkoronahan nga Miss Planet International 2023. Oras sa bombo, 2 minutos makiligad sa lasay ang detalye sa mga balita bantayan. Makiligad lang importante ng mga pahanumdom. Kulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, Sa bombo 3 minutos makiligad sa lasay sa agrega pamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Kagaroon sa detalye sa mga balita. Top story of the day. Magabisita sa Pilipinas ang pinuno sang Department of Defense sang Estados Unidos sang Amerika. Sunod sa Washington, Enero 29 schedule sang paghalini Defense Secretary Lloyd Austin III para sa biyahe sa Republic of Korea kag Pilipinas. Lauman nga makatubang sila ang senior government kag military leaders sa duha ka pungsod kag mapabaskog ang regional stability kag ang defense partnership sa Estados Unidos sang Amerika. Sunod pa sa White House ang kapamato din isang commitment sang Amerika nga mapabilin nga hilway kag bukas ang Indo-Pacific. Sunod naman kay House Speaker Martin Romualdez, makatubang ni Austin si Secretary Carlito Galvez Jr. nga among ginapoint nga head sang defense and security sector sa Pilipinas subong nga bulan. Halin pa sang nagliligad nga bulan, ginpahay nga mayara sang seryosong diskusyon sa dunga sang Pilipinas kag Amerika sa pagkandak sang joint patrol sa West Philippine Sea. Ang pagbisita ni Austin sa Pilipinas ang kasunod sang serye sang engagement sa dunga sang Pilipinas kag Amerika sa idalom sang Marcos Jr. administration. Mas nag-improve ini ipaangkin sa relasyon sang duha ka pungsod sa idalom anay sang Duterte administration bangod mas gin-develop sang former chief executive ang kang tanan sa China kag Russia. Sang Septyembre 2022, matandaan nga nagkita na iman sa Presidente Marcos Jr. kag United States President Joe Biden sa New York. Samtang sang Nobyembre 2022 naman nagbisita si United States Vice President Kamala Harris sa Palawan. 5 minutos makiligad sa lasay sa aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ibaloon tang lakat sang panahon para sa subong adlaw sa syudad gaga probinsya sang Iloilo maman sa iban nga bahin sang Pilipinas. Direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Malamig nga aga sinyo mga kabombo-bombo aya na bombo sa balita kita sa panahon na ang shear line nagaapekto sa Visayas. Ano ba ang shear line? Ang shear line amo na yung isa ka linya o kung makitid nga lugar sa diin may gulpi nga pagbago sa direksyon sang hangin. Bangod sa pagbugoan ay sang hangin o kinatawag convergence, magaresulta ini sa pagpanaguob ukon pag-ulan sa shear line. Samtang ang northeast monsoon naman nagaapekto sa Luzon. Sa syudad sang Iloilo nagaulan ulan sa Iloilo City amumana sa pila ka bahin sang probinsya sang Iloilo nagaulan mana mga kabombo mangin sa Guimaras ang kalalawran naman na patungana sang Iloilo City kag Guimaras o kun Iloilo State mangin makanay o kun makamin kasarangan tubtub mabalod sa subong mga kabombo normal ang tanan nga biyahe sa sakayang pandagat via Iloilo City Guimaras and vice versa. Amuman ang biyahe sa tanan nga sakayang pandagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Antiki kita, nagapanaliti naman sa probinsya sang Antiki, ang baybayon sa nasabit na probinsya ang Makanay, tub-tub kasarangan. Sa Iloilo City kita mga kabombo, 24 km/h ang kabasugon sang hangin,
24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 27 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Bacolod City, nagaulan sa Subunga, 19 kilometers per hour kabasgun sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 27 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Kadto kita National Capital Region, magulugal umon 10% chance sa magulan, 19 kilometers per hour kabasgun sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 30 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Kadto kita Baguio City, mga kabombo, magulugal umon 2% chance sa magulan, 3 kilometers per hour kabasgun sang hangin, 13 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 22 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. General Santos City kita, magalumon, 32% chance sa magulan, 2 kilometers per hour kabasgun sang hangin, 24 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 29 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Kadto kita Davao City, tuman ang galom, 82% chance sa magulan, 3 kilometers per hour kabasgun sang hangin, 23 degrees Celsius ang pinakanubo kaga, 28 degrees Celsius naman pinakataas nga temperatura. Mga kabombo, ang adlaw magabutla ka 13 minutos makaligad ang lasay subong aga kaga. Magatunod naman ini 7 minutos antes ng alas 6 karona sa gabi, mga kabombo. Panugyan naton sa magapadulong diri sa syudad sang Iloilo, magdala ka mo sang jacket, payong, kapote o kun kalo, agud nga hindi ka mo mabasa sa tion nga magpanaliti o kun magulan amo man. Halin ka mo dito sa May City, padulong sa probinsya sang Iloilo, maghalong-halong man, dalaman ka mo sa taming, agud hindi ka mo mabasa sang ulan. Nagikan sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Cristiano Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 9 minutos na nakaligad sa alas 6 sa bungaga. Sa ilunata sa nagapangunang nga balita lokal, posible nga magapatigayon pa sang ikaduha nga committee hearing ang sangguniang panlalawigan o kung panlalawigan. May kangtanan sa reklamo sa atrasado nga paghatag sang sweldo, allowances kag benepisyo sa pila ka mga empleyado sang Western Visayas Sanatorium and General Hospital. Sa interview sa Bombo Radio kay Iloilo 2nd District Senior Board Member June Mondehar, iyagin pahayag nga wala palubos nga napadalman kung anugid ang sitwasyon sa mga ospital. Posible nga magadiyon sang committee report sa Mondehar kag iplastar ang ilang mga rekomendasyon. Sa ginpatigayon nga una nga hearing, wala nakatambong ang accountant nga si Mr. Conrad Sorongon nga among ginatudlo sang hospital chief nga si Dr. Judy Ann Dumayas nga nagapadelay sang benepisyo sang mga health workers. Nagkumpirmar ni Mondehar nga ang problema ang nagsugod sang 2004 kag wala sa gihapon na solbar tubtub subong, apesar nga makaanom na kabeses nga nagbaylo ang liderato sa ospital. Naibaluan nga nag-deliver anay sang privilege speech si Mondehar bungod sa reklamo sang madamo nga mga healthcare workers nga atrasado ang ila sweldo kag benepisyo. Nagakabalaka ang opisyal nga posible nga makaapekto sa operasyon sang ospital ang mga problema. Sa akon pagtuon man sa mga impormasyon nga nabato namon, posible siguro nga himuan lang namon sa committee report kag ibutang na sa amon committee report ang amon mga recommendations. Amon ang rason nag-deliver ako sa privilege speech. Tungod gid nagawuri ako sa issue dira nga posible maapektahan ang mga pasyente, maapektahan ang mga empleyado kay empleyada dira iban, kami maapektahan ang mga pasyente. Nabatian si Senior Board Member June Mondehar. 10 minutos makiligad sa alas 6 sa ibang pangabalita lokal, nagpanindugan ang mga barangay officials ng Bacau, Mandriao nga nahimo na nila ang ila responsibilidad may kangtanan sa problema sa ilegal nga droga. Sang nagligad nga semana, 32 ka mga durugis sang nadakpan sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 sa mga barangay. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Joel Alvarado, igin pahayag ng ila barangay ang unang nga naghimo sang resolution nga nagapangayo sang police assistance kag naga-require sa mga nagasulod sa ilang barangay nga magsulat sang ilang pangalan. So kay Alvarado, mayara tuod sang gin-deploy nga mga pulis napang wala man sa gihapon sang epekto bangod gidaw kaangay nga wala man nahadlok sa gihapon ang mga illegalista nga magwa sa loob sa ilang lugar. Ang mga pulis sa mga bago pa lamang kag wala gani ginakaptan nga service firearm. Wala man sila nagapanigan sang checkpoint sa baylo, nagatindog lamang kag nagakapot sang cellphone suno sa opisyal.
Nagpangabay man ini sa Philippine National Police kag sa Philippine Drug Enforcement Agency nga buligan sila sa ila problema sa illegal drugs. So, sulit-sulit naton nga ginapangayo ang ginapangabay sa aton PNP personnel, sa aton PDEA, nga kung mahimo mabuligan kami diri nila sang amon problema diri sa Barangay Bakaw in regard sa illegal nga droga. Kay kung kami lang nga mga barangay officials kag barangay tanod, hindi gid kami kasarang sa pagsulbar sini kay balo naman sila kung ano lang gid asta ang limitasyon namon kag kung ano lang gid ang amon masarangan gani ang problema sa Barangay Bakaw sa illegal nga droga kung informations ara naman nahatag naman namon sa ila. So ang pag-operate na gid lang kag ang pagsulod diri sa Barangay Bakaw amo na ang amon nga ginapangayo sa ila nga kung mahimo ila man ini maobligar man ang obligasyon nila kaya ang amon obligasyon as barangay officials na obligar man namon. Si Purong Barangay Joel Alvarado sang Bakaw, Mandurriao. 12 minutos na nakaligad sa Lasay, subong nga aga, tub-tub subong haluson pa makapati ang mga residente sa Barangay West Habog-Habog sa San Juan Molo, Iloilo City. Nga sa evacuation center sila nagakaagahan, kag wala na sang puluyan bangod sa natabo nga dako nga sunog sang Sabado sang kaagahon. Sa interview sang Bombo Radio kay Judy Macaya, 58 anyos, residente nga nag-evacuate sa Baluarte Elementary School, iyagin pahayag nga wala pa sila nakahibalo kung tubtubsan o sila sa among eskwelahan. Nagpasalig man ang Iloilo City Government nga mayara sang ihatag nga 10,000 pesos sa tag-iya sang totally burned nga mga balay, 7,000 pesos naman sa partially burned nga mga balay. Sa latest records sang City Disaster Risk Reduction and Management Office, 207 ka mga balay ang nagkalasunog sa West Habog-Habog, kag sa sininga numero 204 ang totally burned kag 3 ang partially burned. 207 naman ka pamilya o kung 811 ka mga individual ang apektado sa mga sunog sa mga barangay. Samtang sa San Juan Molo naman, 85 ka mga balay ang nasunog kag sa sininga numero 72 ang totally burned kag 13 ang partially burned. 314 ka mga individual o kung 91 ka mga pamilya ang apektado base gihapon sa records sang mga opisina. Hindi na kami ito kasulod. Gaya nga kanagin ang mga tao. Mugas na mo. Sir, bakulan ni ba na akong ginutang. Isa kasako. Ubos gid. Huwag gina mo ka. Unang balay ko, sir, bakukulan na pa kayo sa pizza cheese. Nag-utang ko sa 18,000. Ubos gid. Wala pa mabulan. I-star ko sa balay namon. Sir, wala na kami natuluan. Lipay na kami tani. Kaya na kayo namon balay. Tingin ko mga pa-extend kami tani kusina ang plano adtong aling kaamo na ni natabo. Wala na nadayon ang tanan. Si Judy Macaya, isa sa evacuee sa Baluarte Elementary School. Sa interview naman sa Bombo Radio kay Barangay Tanod Rosemary o Uy, iyagin pahayag nga apesar sang ia-apelar sa mga bombero sa mga adlaw kang magpadulong sa Barangay West Habog-Habog agud nga mapalong ang kalayo, wala sa ginpamatian. Suno kay Uy, nakasentro ang atensyon sang katapos ang Bureau of Fire Protection sa Barangay San Juan, bangod suno sa ila, dito ang direksyon sang hangin. Sa matuod, suno pa sa Barangay Tanod, ang mga residente na lang kag pumulyo ang nagbuligaya, agud respondihan na ang dako nga sunog. Feeling ko sir, pwede makasulod to ang inyo nga bumbiro. Pero ang sabat sa isa ka bumbiro wala na sa tubig. Tapos ang digtoya ang duwa, siling ko pwede mo na sir mapaisol ang duwa to. Pagtapos magwa ka, kay ang gamay nga bumbiro si ko makasulod na digto sa kalubian para siling ko nga matupok to ang kalayo, kay dako na gid ang kalayo. Di ang sabat nila, nag-focus kuno sila digto sa may San Juan, kay ang ano kuno ba siya sang hangin digto sa San Juan. Dilin gid sa may Chinatown na tawag da namon, dira gid nagalin ang sunog. Di karon nagambal sa sakon nga wala na sa kuno tubig. Si puti anong mahimo nyo sir? Ang siling ko ang mahimo nyo makadto kamo to siling ko sa suba. Kay ang suba sing ko damo to tubig digto kamo kuha sang tubig kag magbuhos na kay hindi na magdako gid ang tubig ya ang kalayo ya. Waay gid to sila ya kakadto sa amon ya sir bisan isa ka bilog way gid yung nagkadto. Digto lang sila nagladlad sa may San Juan. Puro tao lang ang nagbululig. Kay ang digtong balay gen kadtuan to nila ang suba kag digto sila ya nagpasa-pasa sa tubig nga ibasya sa mga tao para hindi lang madayon ang sunog nga dako-dako.
Si Rosemary, isa sa mga barangay tanod sa Barangay West Habog-Habog, Molo, Iloilo City. 16 minutos makrigad sa alas 6 aga sa isa pa o kung sa iban pa nga impormasyon ginbatag sa isa ka bombo abogado ginatawag nga release on recognizance. Base sa Article 3, Section 13 sang saligang batas, ang tag sa katawo magluwas sa mga naangot sa krimen nga may penalidad nga reklusyon perpetua kag mabaskog ang ebidensya batok sa iya mahimo nga magpiansa o kung magkagwa pinagi sa recognizance samtang aparay ng hearing sa iyang kaso. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Rudy Verhunco Jr., iginpahay nga base sa Republic Act 10389 o ang Recognizance Act of 2012, ang pagpagwa sa preso pinaagi sini ang nagakahulugan nga ang isa ka tawo nga na preso kag wala sa ikasara nga magbayad sang piyansa ang mahimo nga matagan sang temporaryo nga kahilwayan. Ining mahimo pinaagi sa pagbutang sa kustodiya sa isa ka kwalipikado nga katapos ang barangay, sudado kon banwa kung sa di naga-istar ang akusado. Kaangay isang piyansa, ang ining kaso nagasebre pamatuod nga magatambong ang akusado sa mga hearing. Mahimo nga mag-apply para sa release on recognizance kung ang pagkapreso bangod sa kaso nga ginpasaka ang wala nagasobra sa 6 ka bulan. Apang bangod sang pandemya, mas ginpadali ang requirement para diri. Generally, it govern siya sing aton nga Recognizance Act of 2012. Ini siya na-provide sa Republic Act number 10389. So maghambal ka recognizance, it is a mode of securing the release of any person in custody or detention for the commission of an offense who is unable to post bail due to abject poverty. Kung mag-apply kita sa recognizance, may-ari kitang ginatawag na person in custody or detained. So sometimes, wala man ni iban, hindi man ni iban kabalo, abi nila mag-post kabala bail, kinanglan kwarta. But in this certain circumstance, ang recognizance pwede ma-allow even if wala kasing inugbayad or wala kasing kwarta nga mag-post sang bail because, of course, due to an abject poverty. Nabalian si Attorney Rudy Verhunco Jr. 18 minutos magrigad sa alas 6. Sugang mga balita bantayan, magrigad lang ay importante nga mga pahanumdom. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? 9 minutos magrigad sa alas 6 ang nagapamatigaw sa Bombo News and Views Morning Edison sa ilokita sa nagapangunang nga balita nasional. Nag-file sang hagna si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez sagot matagan sang kahumang presidente nga isuspende ang period sang implementasyon sang increase sa premium rates para sa direct contributors ang Philippine Health Insurance Corporation. Ginamiendaran sa mga hagna ang Republic Act number 11223 o kung ang Universal Health Care Act gamo nagpasaka sang contribution sa 2023 halin sa 4%, pasaka sa 4.5% o kung halin sa minimum monthly premium nga 400, pasaka sa 450 pesos. Sa proposed amendment, nakasaad nga mahimo masuspender sang presidente kag ma-adjust ang period of implementation sang scheduled increase ang premium rates kung mayara sang national emergencies o kung calamities o kung required base sa public interest. Kung masuspend ang adjustment sa kay Romualdez, makakasang dugang nga palasanon sa minilyon kay government and private sector workers, professionals, self-employed, kag iban pang Philippine Health Insurance Corporation contributors nga amo pa lang nag-recover sa epekto sa COVID-19 pandemic. Sa iban pa nga balita national, ipasaka na sa bunga semana ang complaint batak sa recruitment agencies nga involved sa pag-hire kay Jollibee Ranara, ang Filipino domestic worker nga brutal nga ginpatay sa Kuwait. Sino kay Department of Migrant Workers Under Secretary Bernard Olalia, napaslawan ang recruitment agency nga i-monitor sang maayo ang status ni Ranara samtang yara ini sa luwasang pungsod. Ginpahayag pa sang opisyal nga may meeting sa bunga semana ang government officials kaupod sa mga tiglawas ang local recruitment agencies
nga nagamanage sang household service workers nga ginapadala sa Kuwait. Ginkondenar naman sang Minister of Foreign Affairs of Kuwait na si Sheikh Salem Abdullah Al-Haber Al-Sabah ang pagpatay sa biktima. Sino kay Philippine Charge d'Affaires to Kuwait Jose A. Cabrera III, nagpalabot sang simpati ang opisyal kag nagpasalig nga pasabto ng sospek sa krimen sini nga nahimo. Ang sospek sa krimen amo ang 17 anyos nga anak sang employer ni Ranara nga yara na subong sa kustodiya sang pulis. Matandaan nga ginsunog ang lawas sang biktima kag ginbilin pa sa disyerto sa mga pungsod. 21 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sa Balita International. Naparimahuan sa isa ka 4-star general sa United States Air Force nga may matabo nga gyera sa dunga sang Estados Unidos sang Amerika kag China sa 2025 nga posible bangod sa isyu sa Taiwan. Sa sulat nga ginpadala ni General Mike Pinihan nga among pinuno sa United States Air Mobility Command, ginabisuhan sini ginabanta 110,000 ka mga personnel nga abtiko ng preparasyon sa ginakahangawan nga away nga matabo. Ini posibleng tuyo ni Chinese President Xi Jinping sa general kag incite man sini nga nagkakuha ini sang timing nga ma-distract ang Taiwan kag ang Amerika sa ilatag sa domestic issues sa masunod nga duwa ka tuig. Ini nga sulat sang general wala nagarepresentar sa bilog nga Pentagon apang ginasiling nga replika ini nga mangin ang senior officer sa United States military kag mangin ang United States lawmakers ang nagakahangawa man sa posible invasion o konataking himon sang China sa Taiwan. Sang nagliligad ng mga binulan, ginpahayag na sang senior United States officials nga daw ginadali pa sang China ang ila time frame agud makontrol ang Taiwan. Matandaan nga nagpatigay ng China sang major military exercises sang Agosto 2022 kagining ginkabig trial sa invasion nga ila himuon. 23 minutos na nakaligad sa alas 6 sa mga aga sa ilota sa iban pa nga balita sa luwasang pungsod. Nagsaka pa sa 4 ang numero sang nagkalamatay sa lapnagon nga baha sa Auckland, New Zealand. Sino kay Bombo Chas Peters, direkta sa Auckland, New Zealand, ginpaidalom na sa local state of emergency ang mga lugar. Bangod sini ginapangabay ang publiko nga likawan anay ang pagbiyahe. Sino pa kay Peters, mangin ang mga malls, grocery stores kag airports ginsulob na sang tubig baha. Madamo sang biyahe ang apektado, ilabi pa nga madamo sang tawo nga nagasulod kag nagagwa sa lugar. Bangod nga naghalog na subong ang COVID-19 restrictions. May mga lugar pa sa gihapon nga wala sang linya sang kuryente kag wala man sang supply sang tubig. Base sa forecast, madamo pa nga severe weather ang maeksperiensyahan sang mga tawo sa mga lugar tubdob sa adlaw sang Martes. Summer subong matulutog na og gamay tungod sang low pressure nga nagaagay diri subong sa amon kag syempre sa siguro hindi man malikawan nga makita ninyo ang mga gin-post sa Facebook kag sa mga other social media nga kung ano nagakinatabo sa amon diri subong sa New Zealand, most especially sa upper north, which is including Auckland, nga nag-suffer most of this torrential rain nga ginbubuan kami sang ulan, grabe gid. So far 4 na ang gin-report nila nga nakita nga napatay sa tungod sang flooding. We hope nga no more than that, pero hindi pa man natapos subong kay damo gid nga mga lugar ang naglubog kag nag-also nag-erode ang mga areas nga may mga balay kag mga slipping sa mga landslide kind of thing. Yeah. Napatiyan si Bombo Chas Peters, direkta na sa Auckland, New Zealand. Oras sa Bombo, Philippines Time, 25 minutos. Makiligad sa alas 6 sa pagpanabalik sa Bombo News and Views Morning. Inisundugang pang mga balita, bantayan, makiligad lang ang importante nga mga pahanumdo. Masami ba lang ang nagabiring ang imutiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism.
Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas Sa Bombo, Philippines sa time 26 minutos. Makiligad sa alas 6 ang nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa iban pang mga balita, sa Balita Espesyal, sigurado ka man bala kung sino nga mga tao ang nagaulikid sa imo. Patay ka man o kung buhi, amo manini ang pamangkot sa isa ka 60 anyos nga lalaki sa Brazil nga sa tumaniya ka curious kung sa sino ang magakadto kung mapatay siya. Nahimo niya nga peke o nang iya kamatayon. Ginpahayag nga isa ka ceremonialist ang lalaki nga si Baltasar Lemos. Isa siya kay Master of Ceremony sa lain-lain nga mga event. Gani sa tion nga may mga haya, nakakita na siya nga kun kay isa, duha lang kunong nagakadto kag kun kay isa naman nagaginutok ang mga tao. Amoy ning nagpukaw sa iya kuryosidad nga may baloan kun pila ay han magakadto sa iya haya kun sa nangyara sa lungon. Ang natabo, nagpost ini nga nagapahibalo sa iya pamilya kag mga abyan nga napatay na siya kag may picture pa sang Albert Einstein Hospital sa Sao Paulo. Bangod ginanunso man kundi nga chapel ihaya ang bangkay. Nagkatuman dito iyang mga kapartiduhan kag mga abyan. Sang dito na, ginplay ang isa ka voice record kung sa din mismo tingog ni Baltasar ang nagapanugid sa iya mga inagihan sa kabuhi. Nagtodo pagid ang mga hibi sa mga tao bangod. Abi nila, ginprepara na inisang lalaki antes pa man siya ginbawian sang kabuhi. Apang sa kakibot sang tanan, gulpi lang nga nagbukas ang altar doors kag nagsulod si Charan si Baltasar. May iban nga nagwawaw, samtang may iba naman nga daw nakakita sang morto kag mayara man nga hindi makahulag. Sunod nga ginpatag sa lalaki nga curious lang siya kung sanday sino magakadto sa haya, rason nga nahimo niya ini. Nanginit naman ang mga tao sa iya rason kag sa attempts ini nga kuhaon ang atensyon sang tanan. Mas nagdugang pagid ang bus sa iya sang nibalawan sang publiko nga mayara sa sang 80 anyos nga iloy nga naka-wheelchair nga mugid posible ang pinakanaapektuhan kung nabatian siniyang balita. Nagsorry man si Baltasar apang daw kaangay nga mga bungol ang mga tawo sa iya palibot umpisa sang amo nga adlaw. 29 minutos na nakaligad sa alas 6 subong nga agas sa idonata sa balita ta sa negosyo. Bombo Business News. May isa ka high-ranking official sa Kamara nga nagpaandam sa matabo nga malnutrisyon sa Pilipinas kung padayon pa sa pagsaka ang presyo sang itlog. Yari ang live report. Nagpaandam si House Ways and Means Chair Representative Joey Salceda nga matabo ang malnutrisyon kon magpadayon sa pagsakang presyo sang itlog kag hindi na masarangan baklon sang mga Pinoy. Sunod sa mamalidha, ang itlog amo kontani ang pinakabarato nga available source sang protein para sa Filipino families. Rason nga kritikal ang papel sini agod nga matapna kag mabatuan ang malnutrisyon. Dugang pa sini, dapat nga aptuhan na sang gobyerno sang o kunang presyo sang itlog antes pa man magsaka ang farm gate price sini. Isa pa lamang ini ka trader issue sa buong sunod sa mamalidha, apang kon maglala ang domestic chicken supply, magasaka man ang farm gate egg prices kag mas mabudlay na ini nga sulbarona. Dako man ang pagpati sang opisyal nga ang smuggling sang frozen meat sa pungsod ang nagaresulta sa pagbuhin sang domestic farms sang total poultry products populations. Bangod sini, naganubuman ang egg supply levels. Kung magpadayon ang smuggling kag undervaluation sang chicken imports, sunod sa pakay Salceda, apektado ang operasyon sang poultry farms o kung posible man nga magsirado, rason nga isay ni kadako nga pamahog sa supply sang itlog.
Samtang sa iban pang balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista, may pagsaka sa presyo ng produktong petrolyo subong nga semana. Sa oil industry sources, ang diesel posible magsaka sang 85 pesos tubtob sa 1 peso and 15 centavos sa kada litro. Ang gasolina naman posible magsaka sang 1 peso and 30 centavos sa tubtob 1 peso and 50 centavos sa kada litro. Ginpahayag ng kerosene posible magtugang sang 1 peso and 10 centavos sa tubtob sa 1 peso and 50 centavos kada litro. Bombo Foreign Exchange Update. Samtang sa ato naman nga reference rate 54 pesos and 47 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 41 pesos and 53 centavos ang Singaporean dollar, 6 pesos and 96 centavos ang Hong Kong dollar, 59 pesos and 35 centavos ang euro, 14 pesos and 51 centavos ang Saudi Real, kag 67 pesos and 61 centavos naman ang British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samtang sa presyo sang gatong sa distrito sang Haro, una kita sa Shell, 69 pesos and 99 centavos ang diesel, 69 pesos ang regular gasolina, 70 pesos and 50 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 65 pesos and 85 centavos ang diesel, 68 pesos and 70 centavos ang regular gasolina, 69 pesos and 60 centavos ang premium gasolina. Samtang sa Caltex, 63 pesos and 85 centavos ang diesel, 68 pesos and 70 centavos ang regular gasolina, 69 pesos and 60 centavos ang premium gasolina. Kagamoy itong balita sa negosyo, ini si Bombo Rezi Bordon para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo, Philippines, Araytan, 3 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Sa ilo kita sabog sa balita sa hinampang, nagbalik na kay Novak Djokovic ang trono bilang world number 1 sa tennis matapos na ang kunay ikanapulo nga Australian Open title. Pinagi sa pagdominar sa finals sa Melbourne Park sa mga tuig. Ginbalabagan sa 35 anyos nga Serbian tennis superstar ang Grand Slam nga handom sa iya Greek nga kasumpong nga si Stefanos Tsitsipas pagi sa pag-secure sang 6-3, 7-6, 7-6 victory. Inimani ka 22 nga Grand Slam men's singles title ni Djokovic nga subong tupong na sa record ni Rafael Nadal sang Espanya, kagaban naman sang duwa sa 20 nga natipon sang Swiss nga great nga si Roger Federer. Makabigman ini sang Djokovic fans nga ultimate redemption kag remarkable comeback bangod kon matandaan sang nagligad nga tuig. Wala sa nakahampang sa tournament kag deport pa sa Australia bangod sa kontrobersiya sa iya COVID-19 vaccination status. Manginang 10-time Australian Open champion ang nagkakabig sila nga kadalagan bilang biggest victory sa iya kabuhi. Ang 22 ka major championships ni Djokovic kangay sa record ni Nadal ang mga ginakilala subong nga pinakamataas nga nahimo sa maragtas sang tennis. Nakip diri ang iya 7 ka titulo halin sa Wimbledon, 3 sa US Open, kag 2 sa French Open. Yaring kabahin sang report ni Bombo Denmark Sweaty international correspondent sa Australia. Ang Australian Open isaili sa 4 ka Grand Slam, namely ang French Open, ang Wimbledon, at US Open. So Australian Open is the first of the 4 every year. So kung sino ang daog diri, siya ang number 1 for the 375 times in his career. Ini ang ika-22nd niya na Grand Slam trophy, kag ika-10 niya sa Australian Open. So ang pot money ang magdaog is 2.975 million Australian dollars. Wow. 1 million Australian dollars is 38 million pesos. So you get the figure. Ang kabahin sang report ni Bombo Denmark Sweaty direkta sa Australia. 35 minutos na nakaligad sa lasay sa mga aga. Silent na ta sa balita sa entertainment. Ginkoronahan nga Miss Planet International 2023 ang tiglawas ng Pilipinas nga si Maria Luisa Varela sa Cambodia.
Ang 26 anyos nga entrepreneur nagikan sa Palawan o kun Palawan, among labing una nga Filipina nga nagdaog sa mga international pageant. Nakuha man sini sa among prestyo sa nga kompetisyon ang Social Media Award. Ang first runner-up naman nagikan sa Zimbabwe, second runner-up nagikan sa Japan, ang third runner-up nagikan sa Vietnam, ang fourth runner-up nagikan sa Finland, ang fifth runner-up halin sa may Latvia, kag ang sixth runner-up halin sa host country nga Cambodia. Sa Cambodia man mismo nag-uumpisa ang Miss Planet International, kag ang advocacy sini nag-focus sa environmental protection, multiculturalism, pagtapna sa kapigaduhon, ethical economic progress, clean renewable energy, world peace kag education. Nangin kontrobersal ini nga pageant sa 2022 bangod sa Uganda kung taan ipatikulyunon apang bangod sa controversial incident sa host organizer sa nga mga bulan sang Nobyembre, nag-isol ang mga kandidata pati na ang Pilipinas kag ginkanselar ang mga pageant. Ang original representative sa Pilipinas sa mga pageant ang mukuntani si Binibining Pilipinas 2022 first runner-up Hurley Nicole Budol. Yari aton balikan ang kabayn sang question and answer portion kag ang sabat sang tinglawas sang Pilipinas. The Sustainable Development Goals of the 2030 Agenda adopted by the United Nations members are 17. There are 17 SDGs. So if you had a chance to add the goal number 18, what would it be and why? Again, the Sustainable Development Goals of the 2030 Agenda adopted by the United Nations members are 17. So if you had a chance to add the goal number 18, what would it be and why? If I have the chance to add one more goal, that would be promoting education using social media as a key platform. We all know that social media plays an important role in our daily lives, but we're using this for our monetary advances, entertainment. So as an advocate of youth empowerment, I want to use this platform to promote the importance of education. I want to use this tool to encourage, to promote, and to develop awareness toward a responsible and productive citizen of our sustainable planet. Kunchan. Nabatian ang nangin sabat sang tiglawas ng Pilipinas si Miss Philippines Maria Luisa Varela nga amo nasabong ang Miss Planet International 2023. Managay ang thank you sa Cambodia, Bombo Gisa. Ano? Akon chan. Akon chan. Akon chan. Oras sa Bombo, Philippine Standard Time, 38 minutos, makiligad sa alas 6 sa aga. Kabombo na ba di ang mga kapagusan nga pagpanagad sa Bombo News and Views Morning? Inisan sa mga tlaw sa Lunes, Enero 30, 2023. Liwat sa mga headlines, the top story of the day, United States Defense Chief Lloyd Austin III magapakigistorya sa ranking government kag military leader sa iyapagbisita sa Pilipinas. Mga residente sa Molo, Iloilo City nagahulat sa gihapon sa financial aid nga ihatod sa Iloilo City government kasunod sang dako nga sunog nga naglamon sa masobra 200 ka mga balay. Sa Balita Nacional, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez nagfile sa hagna agon mahatagan gahomang presidente nga isuspend ang period sa implementasyon sang increase sa premium rates para sa direct contributors sang Philippine Health Insurance Corporation. Sa luwasang pungsod, 4-star General sa United States Air Force nagpandam nga posible may matabang giyera sa China sa 2025. Sa Balita Espesyal, lalaki nagpeke sa iya kamatayon bangod luyag may baluan kung sanday sino magkakadto sa iya haya. Sa negosyo ranking official sa Kamara nagpandam sa matabo nga malnutrition kung magpaday sa pagsaka ang presyo sang itlog. Sa hinampang Serbian tennis superstar Novak Djokovic balik na sa world number 1 sa tennis. Gintupungan ng 22 Grand Slam crowns ni Rafael Nadal matapos nakuha iya ikanapuro nga Australian Open title. Kag sa balita sa entertainment, tiglawas ang Pilipinas ginkaranahan nga Miss Planet International 2023. Sa Bombo News Analysis, may tigulo 14 sang Pebrero. Kami mo naging newscaster. Bombo G. Sapadios. Kag Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country.
Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Nagahilapit na ang adlaw sang paghigugma. Ano pa nga ba yung Valentine's po ang ibig ko sabihin? Damo naman ini nga mga tinuga ang maging happy o may ara sang sorgaping. Paano kasi yung iba may kadate, ikaw naman iya sa ulunan mo lang nagapilit. Yung iba naman may mga flowers at chocolate, ikaw naman iya ahay, wala gihapon ang imo sining nga soulmate. Biter-bitera naman ang pig. Kay te, 2023 na, parang gusto ko na lang bayaran si Cupido para sa imo may magkagusto. Bisan lakwiran mo pa, ina si Cupido, kahit takutin mo pa yan at nakawin, yung bow and arrow, basta manuglaon kagid iya, sis and bro, wala na po remedy ang singleness mo. Kaya, ngayong February 14, huwag kang malungkot kung wala man may kadate, wala sila labot, importante buhi, kag nagapitik pa ang heart, huwag mawala ng pag-asa, darating din si Mr. Right. Hindi makahisa kung may kadate ang iban, masanay ka na lang, palagi ka namang ganyan. Ang February 14, lilipas din yan, amo lang na galing, basi mapaligid ka lang sang drum. Ini nga pang huna-huna kag pananawan ang ginpadala ni SB member Jason Estember Javier sang Nueva Valencia, Guimaras. Nagaisahanon ka bala sa Valentine's Day? Hindi ka magkabala ka. Pwede ka man nga mangin malipayon bisan nagaisahanon. Likawan ang pressure nga dapat may partner kagid sa sining kahiwatan. Una, get some perspective. Kung ang Valentine's Day nag-remind sa imo sang imo pagka-single, panumduma nga madamo man ang imo kapareho. Makalikaw ka pa sa kagastuhanan, dala sang sining selebrasyon. Ikaduha, love your singleness. Panumduma ang benepisyo sang pagka-single, halin sa wala ka sang kaagaw sa remote control, tubtub sa pagpagusto mo sang kalimpyo o kahigko sang imo kwarto. Kung gina-question ang imo pagka-single sa Valentine's Day, sabta lang nga gusto mo ang imo pagka-single tungod makapili kag makapagusto ka sa imo desisyon sa kabuhi. Ikatatlo, be happy within yourself regardless of your relationship status. Imbes magkasubo sa Valentine's Day, i-celebrate ang imo kabakod kag mga nalabot bilang individual. Tao nga wala nagakinahanglan sang karelasyon, agud mangin mapinuslanon kag malipayon. Ikaapat, avoid being swept away by the tide. Hindi magdali tungod lang ang iban, may ara na. Base sa ulihi, hinulsulan mo man ang imo desisyon. Panumduma, diapers are not romantic. Ang mga gabi nga wala ka sang tulog are not romantic. Hindi magdali kung hindi ka pahanda nga mag-commit, kay base sa ulihi, tunaan lang ini sang pagbulagay. Ikalima, consider the day after Valentine's Day. Pagkatapos ng Valentine's Day, halos tanan ang wala na nagahatag sang balor sa mga tao nga nagamatter sa aton kabuhi. Kabigo naton ang Valentine's Day nga pahanumdum sa aton, agud tagaan balor kag ipabatsyag sa mga tao sa palibot naton kung ano sila kaimportante kag ano naton sila kapalangga. Ini nga pahanumdum nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguy. Philippine Standard Time, 46 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 saga. Welcome sa Bombo Report sa condition upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Check nato ang report ni Bombo Jomar Villa. Sunod-sunod nga mga drug bypass operation ginapatigayo na sa mga otoridad sa maya area sa barangay Bacau, Mandurriao after sang natabo nga raid sa isa ka drug den sa rin 32 ang mga nagkaladakpan. Hibalon tabi kung ano nga mga unit sang pulisya ang nag-operate dira sa mga area sang Bacau, Mandurriao kay sabaluan ang provincial or ang regional director sa Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Leo Francisco ginmando sa bag-o karon na point nga director sang Iloilo City Police Office nga i-recommend sini for relieve ang tanan nga mga katapo sang Iloilo City Police Station 5 o kon ang Mandurriao Police Station pati ang taga City Drug Enforcement Unit nga mga personnel ginaparelieve man ni General Francisco. Check naton sa detalye sang report si Bombo Jomar sa report. Please come in. Okay. Standby. Bombo Jomar. Babodoni nakatala na diri karon nga pasakaan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kon may kartanan ini no sa illegal nga droga ang isa ni karong kapasona nga nadakpan sa ginapatigayon nga drug bypass operation sa otoridad sa may bahin sang Barangay Bacau sa distrito sa Mandurriao sa kinalikdan gilamang nga adlaw. So ining operation ang gipatigayon sa Mandurriao PNP pamagi di karon sa Station Drug Enforcement Team. Ang arestado amo ning si Cristel Hane Construction, 24 anyos, alias Angel, sa residente ni sa may nasambit karon diyang barangay. Suno kay Police Captain Benji Disen ang Deputy Station Commander sa Mandurriao PNP Station. Iya ginapahayag nga lapit sa 2 ka bulan no nga ilasin ni karon nga na monitor nga ti nag-transact sa illegal nga droga ang ining nasambit yang personalidad. Bali ang modus ni nagagamit ini siya sa lain-lain nga motorsiklo tapos ginakontak ang sining buyer agad sila makita ayapi kung saan nga mga lugar ang ilasin ning ginasugtan. Dugang pa sa natungdan sa natigayon ining drug bypass operation na baklan ini siya sang isa ka sa sang suspected siya bunga tinagabalor sa 2,100 pesos na recover mandugang ang pila pagid ka mga plastic sa sang illegal nga droga na kung sa mga sumahon diri tanan nagadangat sa 15,000 pesos more or less ang na-recover nga suspected drugs sa may nasambit nga personalidad. Ang ginalantaw Manila, posible, dako man na posibilidad kasi may kartanan ini sa 32 tubla sa nagligad no, nga nadakpan man sa may nasambit nga lugar kasi isa lang ni kabarangay ang ining ginapatagayunan sa sining drug bypass operation. Ipabati tabla na ibubudon ni si Police Captain Benji Disen sang interview diri sang Bombo Radio. Malapit sa 2 ka bulan nga monitoring sang aton nga kapulisan. Ini siya na
kapila na no makita nga gabaligya sa aton dalanon no gamit sang lain-lain nga motor ang iyang ginagamit. So ang nakuha siyam ini ka plastic sa isang sabo no kag isa diri ang aton nga bypass. Kag ang nagabili no ang bypass money nga gingamit sa isa ka sachet is 2,100 no. So sa kabugusan sir ang siyam nga ini nagabalor sa mga minus sa 15 mil no pasaka. So nga aton nakuha siya is more or less no mga 0.7 grams no mas sobra sa iya nga posisyon na recover. Okay, ang ining subject sir ang nagabaligya also nagagamit man. Na-identify naton siya sir no as a street level no individual. So kagabi gin-subject naton sa for drug test sa aton crime lab. So ginahulat lang namon ang resulta sa iyang drug test sir. Okay, oo. So isa lang ini siya sir sa ginpatigayon naton ang drug bypass. Ang subject naton ini siya gamit sa motor no do distributor siya no sa iyang mga kliyente. So sa monitoring sang aton nga tropa permini ni siya ginasunod kag digtogid no na aktuan gid siya kag nadakpan no samtang gadala ini sa posisyon. Okay. So bali motor ang ginagamit niya gali sir. Tapos nagtransaksyon na nagbakla na sa kilid sang dalan. Okay. Sige. So ang source sir din kuno gahalin ang ining mga illegal drugs niya sir. So according man siya digto man lang ni kuno sa Bakhaw kay siya accordingly gagwa man lang kuno sa Bakhaw kag amo ina kuno ang iyang ang balya amo man lang na kuno ang iyang pangabuyan. Okay, sa Bakhaw ma-relate nato ni sa ligat tong nagkaldakpan tong nga 32 sir. May posibilidad simple kay digto man gahalin siguro ni ang iyang mga items no. Sir. No? Para man masigi tagyapon no pang serbisyo kag gilayon gyapon ng aton nga pag-ubra bilang kapulisan diri sa Mandurriao. Okay, Bomo Jomar. Si Police Captain na Disen kag subong man nga aga nakibot man kata kati may ginpikayo naman nga drug bypass operation ang Mandurriao PNP sa buman nga barangay Bubudoni. Ang arestado diri amo ning si Mark Jeric Barrientos. Mark Jeric Barrientos residente ini siya sang Ungka, Barangay Ungka sa distrito sa Haro. Ang iya sining level ni street level individual. Based rin sa sining report diri sa otoridad ang pangunahan diri karon ni Police Lieutenant Colonel Albert C. amo ning officer in charge sa Mandurriao Police Station. Nakakuha niya sa 8 no ka heat shield transparent plastic sachet containing ni karon sa ginapatihan shabu ang mark money ang nagadangat rin sa 2,100 pesos. Nakakuha sila dugang ining black belt nga bag nga may isa ka pouch kag isa diri karon ka cellphone ang na-recover sa otoridad. Ang arestado karon ang detained sa may Mandurriao Police Station sa ilang sining lakap cell kag ang ining estimated no nga valor sa recovery ng illegal droga estimated nagadangat sa 3,400 pesos pumutoni. So muna ang Bomo Jomar operation go ahead. Oo, ang sa una to ang babae ang nadakpan according sa kay Captain or Major Disen. Captain Disen, posible kuno nga may kantanan dito sa 32 nga nagkaladakpan sa drug dendra sa may Bakhaw. Posible, but siningon hindi sila sang certain. Hindi sila sigurado, Bomo Joms. Anong sa ila sining nga monitoring how kay 2 months naman nila nga ginamonitor niti. Din ang source niya sini kun dito gid mahalin sa may drug den sa Bakhaw daw malabo nga istorya how. Amo gani nga hindi pa nila certain nga kung diin gid ni halin ang namba lang nga posibilidad nga ara kay tindra siya naga transact Bubudoni. Ti kita gani nila ining mga magagmay nga mga street level pushers ang drug den niya hindi nila makita ano man.
amo gani na ngati ay sama na rin dapat sa taga masay tulpangot sa otoridad naton. Akati samtang mintras nga nagaperit ining drug dengti damo pa din sa ma-distributan sang sining illegal nga droga. Pero no mention naman ngati ginabalidate pag nila diri karo bubudon ni kag gina-trace up. Kung sa din ginagalin kay limitado ba ng information nga ilang sining nga makuha sa sining na aresto karon nga personalidad sa may nasambit nga area. Oo. Ang the same man pabudon eh. Sige. Hibalo nabi naton mo Jomar sa nakaligad sining 2022 last year. Mga pila ka mga anti-drug operations ang ginpatigayon sang Mandurriao Police Station sang ila sining Station Drug Enforcement Team para nga mabalantang performance dira sang Mandurriao Police Station sang 2022 kag kun balati deserving gid man ina dra ang tanan sining mga personnel nga ma-relieve or may mga deserving man nga magpabilin dra kay kita mo January pa lang gani subong 2023 duwa nang ila sining mga anti-drug operation bud siringon bakas man ang Mandurriao eh. Amo gani pero sang obserbaranta sunod-sunod ning duwa pisa to sa nadakpan tong 32 bumudon eh. Sige. Ado amo gito una tapos amo nang sunod-sunod nga drive by bus operation. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Bakas-bakas man gali ang taga Mandurriao Police Station, ang ila sining Station Drug Enforcement Team, ang unit under sa Iloilo City Police Station 5 nga ang trabaho gid lang ti magpang-casing kag mag-operate against sa illegal drugs. Bantay sa mga drug personalities ra sa ila sining area. Ti nadakpan gani nila ang ining mga pipitsugi halin sang Sabado hasta kaina sang aga nga mga street level drug suspects ti adtong kadako sang drug den nga ginsalakay sang Regional Drug Enforcement Unit sang nagligad nga si Manaway gid nila makita to. Kagway gid sila maka-coordinate abi sa taga Police Regional Office 6 nga abi dako ning drug den diri sa amon nga namontor amo no. Abi ma-coordinate kami da sa inyo kay mangayo kami backup i-operate tani. Ti ambalyan ni Police Brigadier General Leo Francisco sang nag-raid ang RDU dito sa may Bacaway na sa nagpabalo sa Mandurriao Police Station. Kay nga naobserba na nila nga halinsad to kada gani may ara sila sang ginaplano nga operasyon sa Mandurriao, Bacaw, nga ginapabalo nila sa Mandurriao Police Station, gakabuklo. No? Tindi ayhan ang ginpangdakop ni sang taga Mandurriao Police Station in order to save face para nga daw mapahagan-hagan balang ila sini nga kawayanan na. Kag para kuno abi pakitang tao lang, pakita lang sa publiko nga gatrabaho kami di. Kita mo may ginbaybas kami oh. Pasing ginbaybas balang nila ni mga asset pa nila ni. No? Hindi ayhan mga asset nila ning ilan na lang agin pangdakop para may makapakita lang sa kay General Francisco nga may accomplishment sila kag para nga hindi sila pag ipang relieve makaluluoy man nga mga asset ni nga ginsalig-saligan nilang mga otoridad nga hawiran sila bilang mga alpha or mga asset tapos sama pa ning matabo sa ila kon mga asset gid man ha pero ti base kag mga legitimate gid na yung operation sa aton sila nga mga otoridad ha. Dugang karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo. Mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Lunes, Enero 30, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, itong oil price hike sa ikatlong sunod na linggo ipatutupad bukas na sa 8 piso naman na dagdag sa kada kilo ng liquefied petroleum gas na naghihintay sa mga consumers sa Pebrero 1. Tulong naman tiniyak ng Department of Migrant Workers na si Secretary Susan Toots-Ople kasabay ng pagbisita nito sa burol ng pinatay na overseas Filipino worker na si Julie B. Ranara.
Pilipino nakasapi naman ang Association of Filipino Organizations sa Kuwait pabor sa gagawing deployment ban sa kali ng Pilipinas. Kasunod na rin ng nangyaring pagpatay kay Ranara. Panukalang batas na magbibigay kapangyarihan sa Pangulo ng Bansa na suspindihin ang pagtataas ng premium contributions ng direct contributors ng Philippine Health Insurance Corporation, inihain sa Kamara. Ito namang posibleng debris ng nawawalang Cessna plane na namataan ng mga residente ron sa Isabela. Focus ngayon ang ground search ng mga otoridad. Ang Commission on Elections naman muling umapila sa publiko na magparehistro 2 araw bago ang deadline. Ito namang supply ng bulaklak, kakaunti pa rin daw sa Dangwa ron sa Maynila. Ang presyo nito tumaas na ilang linggo bago ang Valentine's Day. Guinness World Record holder at kauna-unahang individual na naglibot sa buong mundo gamit ng human power o sariling lakas nakarating na sa Ilocos Norte. At sa international news, mga sundalo ng Ukraine dumating na sa United Kingdom para magsanay sa paggamit ng kanilang tangke. Sa ating pong sports balita, itong tennis star na si Novak Djokovic emotional pa rin matapos magkampiyon sa Australian Open. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Hindi po magandang balita sa mga motorista dahil na rin sa ipatutupad na aumento sa presyo po ng mga produktong petrolyo bukas na yan. Ito'y sa ikatlong sunod-sunod na linggo na mayroon na pong price adjustment sa presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon po sa mga energy sources, ang pinakamataas pa rin na aumento ay papalos sa 1 piso 30 sentimo hanggang 1 peso at 50 centavos kada litro po yan. At yan po ay sa gasolina, habang ang presyo naman sa 1 litro ng diesel naglalaro po yan ng 85 centavos hanggang 1 peso at 15 centavos kada litro. Ang kerosene, malaki-laki rin po yung aumento na papalos sa 1 peso at 10 centavos hanggang 1 peso at 50 centavos kada litro. Sinabi naman po ni Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad ang expectations pa rin ng malakas na global demand para sa petrolyo sa gitna ng pagbubukas nitong China bilang importer ng langis ng kanilang ekonomiya at mas mabilis na paglago po ng ekonomiya ng Estados Unidos sa ika-4 na kwarter ng nakarang taon. Yan po yung posibleng naging dahilan sa pagtaas daw ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ang oil price adjustment, karaniwang inaanunsyo po yan sa araw ng Lunes, ipinatutupad naman kinaumagahan o sa araw ng Martes. Samantala, epektibo naman po noong Enero 24 ngayong taon, yung kada litro po sa aumento ng gasolina nasa 2 pesos at 80 centavos na po, habang ang diesel 2 pesos at 25 centavos kada litro at ang kerosina ay 2 pesos at 40 centavos kada litro. Ang pinakauli namang price adjustment na sasagawa sa ngayon, magre-resulta yan sa total net increase sa ngayong taon 5 pesos at 90 centavos sa kada litro ng gasolina, 2 piso naman mahigit sa kada litro ng diesel at 3 piso mahigit din sa kada litro ng kerosina. Base po sa data mula sa Department of Energy o DOE Price Monitoring, noong Enero 24 hanggang 26, ang presyo ng kada litro ng gasolina ay naglalaro sa 63 pesos at 30 centavos hanggang 72 pesos at 35 centavos kada litro, habang ang diesel naman, itong presyo naglalaro po yan sa 65 pesos hanggang 72 centavos kada litro. Ang kerosene naglalaro naman sa 75 pesos hanggang 80 pesos kada litro po yan ang presyo. Hindi magandang balita din ang sasalubong sa buwan ng Pebrero para sa mga customers na tumatangkilik sa liquefied petroleum gas. Magkakaroon kasi ng malakihang oil price adjustment sa susunod na linggo na aabot sa halos 8 pesos. Ayon pa sa mga energy sources, ang dagdag sa kada kilo ng liquefied petroleum gas ay papalo sa 8 pesos. Katumbas ito ng 824 hanggang 990 pesos kada kilo ng standard liquefied petroleum gas tank. Nakatakda itong ipatupad sa February 1.
Sa mga sandaling ito po, kaugnay pa rin dito nga sa ipatutupad na oil price hike, maging yung issue pa rin dito nga sa tinatawag na phase out sa mga itong mga jeepney, yung mga traditional jeepneys. Makakasama na po natin ngayong umaga si Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines na si Ricardo Boy Rebaños. Siya po ang National President ng FEDUDAP or itong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Ay, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. At maraming salamat po sa pagkakataong ibibigay niyo po na naman sa FEDUDAP. Una sa lahat, tataas na naman itong presyo ng mga produktong petrolyo sa ngayon. Ano po yung reaksyon nyo dito at mga magkano na lang po yung take-home pay kung baga ng ating mga drivers dahil dito pa rin sa pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo at yung adjustment naman dito sa pamasahe hindi naman ganun kataas po? Sa kasalukuyan po, nabalitaan na naman po namin na meron na naman pong pagtaas ng presyo ng petroleum product. Isang malaking problema na naman po ito para sa hanay ng public transport. Lalo-lalo na po sa mga jeepney driver, tricycle driver at sa lahat po ng mode of transport na gumagamit po ng petroleum product. Ngayon, kung tinatanong nyo kung magkano po yung magiging take-home nila, siguro po nung mga nakalipas na linggo, buwan, nakakapag-uwi po sila kahit paano ng demandaan pataas. At kung ito po yung magpapatuloy, ito ang ating pagtaas ng presyo ng petroleum product, malaking kabawasan po ito para sa mga driver lalo na. Oo, mas malaking kabawasan po kapag natuloy itong jeepney phase out na mainit na usapin pa rin. Ano po ang ginagawa ng inyong grupo sa ngayon para syempre mai-extend pa yung pag-operate ng mga traditional na jeep, mga lumang jeep sapagkat ang sinasabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, March or April ay isasagawa na itong jeepney phase out. Nagkaroon po kami ng pakikipagpulong sa ating mahal na sekretary, Secretary Bautista nung nakaraang araw. At yan po yung kinlarify namin. Kaya nga sabi po namin, humihingi po kami ng another extension para doon sa proseso ng pagpasok po sa mga programang modernization program. Sa tingin po naman namin na ating mahal na sekretary ay pinakikinggan ang aming hinain dahil hindi naman po talaga napapanahon ang sinasabi nilang pagtatanggal ng mga traditional jeep sa lansangan. Magkakaroon po tayo ng malaking problema pagdating po sa pagsiservisyo sa ating mga mananakay. Yan po yung hinihintay namin na matugunan ng ating pamahalaan. Kung yung phase out naman po, yung sinasabi, wala naman po kung naririnig na ipe-phase out po itong traditional jeep, lalo-lalo na po sa mga pronouncement ng ating pamahalaan, wala po kaming naririnig. May mga proseso po talagang dapat sundin patungo po doon sa programang modernization program. Kaya nga lang po ang sahanay po namin, naniniwala po kami na tinitignan pong mabuti ng ating pamahalaan ang magiging sitwasyon. Alam po ninyo, itong mga traditional jeep nito, ito po icon jeepney ng Philippine industry. Ito po talaga yung dapat inaasikaso at minamahal ng ating mga nanunungkulan sa ating pamahalaan. Samantala ito pong mga foreigner na sila po mismo ay pumupunta pa dito para makita itong mga jeepney natin gawang Pilipinas, sila po minamahal nila itong ating produkto. Bakit tayo namang Pilipino kinakailangan tanggalin itong icon jeepney natin? Ito po yung sumikat sa atin noong panahon pa ng 1930s. Hindi po ako naniniwala na ang pag-iisip po ng ating pamahalaan ay mangyayari. Hindi naman po siguro. Yung consideration po na hinihingi po namin pag-aralang mabuti at ngayon po humingi po kami ng extension para po magpatuloy itong paghahanap buhay ng ating mga jeepney. Dala-dala po yung mga traditional jeepney. Opo, mayroon po ba kayong data kung ilan ngayon yung tumatakbong mga electronic jeepney at kung ilan yung apektadong mga jeepney sa buong Pilipinas po kung sakaling ma-phase out nga yung mga traditional na jeepney po at gaano kalaki yung epekto nito sa ating mga mananakay? Kung titignan po natin yung datos, kung hindi po ako nagkakamali, more or less 260 existing franchise meron po tayo sa buong Pilipinas. Yan po ay datos galing po sa ating pamahalaan. Pero kung tatanungin po natin kung ano po ba yung natitira pa, kung ilan pa yung natitirang mga traditional jeepney dito sa ating bayan, siguro po
nasa 80 hanggang 70%, 70 hanggang 80% pa. Yung datos naman po tungkol po sa mga pumasok doon sa modernization program, siguro kakaperanggot lang po, nasa 10% lang po. At karamihan po niyan, talagang nadidisplay sila dahil nga po dito sa laki ng halaga ng mga unit na inaangkat natin sa ibang bansa. Kaya naniniwala po ako, hindi po siguro ito na naangkop sa ganitong panahon. Kaya panawagan namin sa ating pamahalaan, sabi nga ho ng ating mahal na Pangulong BBM during the campaign period, ang sinasabi niya, kapag yung isang traditional jeep maayos naman at pumapasa naman po sa ating motor vehicle inspection system, magpapatuloy po yan sa paghahanap buhay at pagbibigay ng serbisyo sa ating mga mamamayan. Kung sakali naman po itong mga bagong unit at wala naman po talagang kaukulang na proper maintenance na magiging sani ng aksidente sa ating lansangan, bakit naman po kinakailangan manatili po sa karsada. Siguro po sa ngayon nakikita ko, yung traditional po jeep talaga ay kinakailangan ayusin lang po. Sinasabi nga namin kung kinakailangan palitan itong mga makina nila, yun naman po yung tanging hangarin ng ating pamahalaan. Maibsan natin yung usok nararamdaman sa buong mundo. Ito po, palitan natin. Susunod naman po kami sa mas maliit na halaga ang aming kakailanganin pera para naman po magpatuloy kami at makasunod kami sa ating pinatutupad ng ating pamahalaan. Kapag hindi ba kaya ng mga operators na mag-shift sa modern jeepney at kung sakali, magkano po yung kikitain at magkano yung babayaran pala ng mga jeepney operators para magpatuloy yung kanilang operasyon? Alam po ninyo, pag pinag-usapan po natin yung halaga ng mga foreign na inaangkat nating mga sasakyan galing po sa ibang bansa, ang halaga po, meron po kami 15 units. Alam po ba ninyo, yung monthly amortization po namin dito is 470,000, more or less. Ngayon, pag-uusapan po kung kumikita, hindi po talaga kumikita. Nagkakaroon po talaga ng malaking problema dahil sinubukan po namin yakapin itong programang modernization program. Kaya nga lang nakita naman po natin mga nasa 10% po yung naglabas ng mga unit, pero lahat po yan sa tingin ko nagkakaroon ng problema. Dahil nga po sa mahal. Yung unit po ngayon, yung bawat isang unit ng mga modernized jeepney siguro nasa 2.4, 2.5 hanggang 2.7 million. Pagpasok po niyan sa government bank, additional 6% per annum. Kaya napakalaki po talaga ng halaga na kakailanganan mo para makapagsunod tayo doon sa programa ng ating gobyerno. Hindi po natin kinakailangan pahirapan itong nasa sektor ng transport dahil ito naman po nagsisilbi talaga ng tunay sa ating mga mananakay na nangangailangan po ng pampublikong sasakyan. Kaya hindi po talaga napapanahon ngayon na ipagpatuloy itong programang ito. Aralin po muna sana ng mabuti ng ating pamahalaan kung ano ba. Meron na naman pong 10% na sa tingin ko 10% na nakapaglabas ng ating mga modern jeep at kausapin po nila yung naglararan po ng mga modern jeep kung gaano po ang hirap nilang dinaranas sa kasalukuyan. Yun po yung masakit na katotohanan. Itong aking partner si Bombo Jane may katanungan din po sa inyo. Bombo Jane, go ahead. Sir Boy, sa parte ko naman, kumusta ang fuel subsidy ng gobyerno sa mga operators at drivers? In fairness man po sa ating pamahalaan, nabanggit ka po ng ating mahal na Secretary Bautista na meron naman po talagang ilalaan na budget. May mga budget po sa service contracting, ganun din po sa fuel subsidy. Kaya nga lang yung kinalulungkot po namin dito, ang bilis ng pagtaas ng presyo ng petroleum product. Kaya nga lang yung inaantay naming subsidiya, lalo na itong fuel oil subsidy, siyempre po maraming proseso yung pagdadaanan nito Kaya yun po, doon po kami nahihirapang makapag-adjust. Kaya siguro po, ang sinasabi ka ng aking kasamahan, pag-aralan na pong mabuti, maging permanent na po yung subsidy para po sa ating mga driver. Doon din po naman sa ating mga operator na sadyang nahihirapan din naman po. Hindi lang po itong mga driver yung nahihirapan. Nahihirapan po mismo itong mga operator. Ganun din po. Itong sahanay ng tricycle, hirap na po sila. Kung saan man po ako patungo, nakikita ko kung gaano po sila naghihirap. Kaya sana po, lahat po ng uri ng land transport na nagbibigay po ng serbisyo sa ating mga mananakay, bigyan po ng katugunan yung kahilingan namin na magkaroon po ng subsidiya. Permanenteng subsidiya po.
Dahil nga tumataas ang presyo ng oil products, Sir Boy, may hiling ba kayo na dagdag pamasahe? Alam po ninyo, madali pong humiling ng mga ganyang mga dagdag pamasahe. Kaya nga lang lagi po namin tinitignan dito, ano po ba ang mangyayari sa ating mga mananakay? Samantalang yung mga sahod po ng kanilang mga padre de pamilya hindi naman po tumataas. Samantalang yung presyo ng mga pangunahin nating pangangailangan sa bahay ay patuloy pong tumataas. Kaya nga sabi ko, pag-aralan din po ng ating gobyerno, nagbigay po ako ng kopya ng ginawa mismo ng ating pamahalaan. Ito pong Memorandum Circular 2019-035. Siguro po, kung sakali po at makikita nila at mapag-aaralan na po nila, sila na po yung gumawa ng pamamaraan kung paano po kami makakaagapay sa tuwina na lang na tumataas itong presyo ng petroleum product. Yun lamang po yung aming kahilingan sa ating pamahalaan na araling mabuti. Na wag naman po kaming palaging sa amin po bagsak yung hirap. Samantalang ang katotohanan, kami po yung nagsiservisyo sa ating mga mamamayan. Pero kami po lagi yung nagsasuffer ng hirap. Magkaroon po sana ng balanse itong ating gobyerno. Ganun din po itong mga negosyante na pumapasok sa pagbebenta ng petroleum product, magkaroon po ng konsiderasyon. At ito pa po isang kahilingan po, tignan po natin, may mga local government po na nagbibigay ng libreng sakay, which is maganda naman po talaga at nagbebenepisyo po ang ating mga mananakay. Kaya nga lang sa kabila po ng lahat ng ito, nagsasuffer po yung nasa public transport dahil po wala kaming subsidiya. Isa pa pong kahilingan ko sa ating pamahalaan na ipinarating to rin naman po sa ating mahal na sekretary. Ito pong agarang pagbabalik po ng sales and transfer dahil dito po nagbugat yung lalong kahirapang dinanas po ng ating mga driver. Intended po kasi itong mga tulong ng ating pamahalaan para po sa mga driver. Kaya nga lang, paano po sila magkakaroon ng tulong, makakatanggap ng tulong kung yung deed of sales na hawak nila ay hindi naman po gaanong kinikilala ng ating pamahalaan. Kaya panawagan ko po, ibalik po muna itong sales and transfer, then magpatupad po ng permanent subsidy sa mga drivers na nahihirapan po sa araw-araw na pagbibigay ng serbisyo sa ating mga mamamayang Pilipino. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, President Ricardo Boy Rebaño. Magandang umaga po muli. Magandang umaga po sa inyo at maraming salamat po sa ibinibigay nyo sa aming pagkakataon para maiparating po natin sa ating pamahalaan ang talaga pong hinaing na nararamdaman po ng ating mga kababayan na nagbibigay po ng serbisyo. Mabuhay po kayo at maraming salamat po sa inyo. Iba pang mga maiinit na balita, tiniyak ni Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople ang kaukulang tulong mula sa gobyerno sa pamilya ng pinatay na Filipino domestic helper dun sa Kuwait. Ginawa ni Ople ang pangako sa kanyang pagbisita sa burol ni Jollibee Ranara na nagbigay ng katiyakan ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA na lahat ng kinakailangang tulong ay ipapaabot sa pamilya po ni Ranara. Sinabi ni Overseas Workers Welfare Administration Administrator Arnel Ignacio na ang ahensya ay nagtatrabaho ngayon para sa maagang pagpapalabas ng insurance at iba pang financial claims dahil sa pamilya ni Jollibee. Maguguritang ang nasunog na katawan ni Ranara ay natagpuan sa isang disyerto sa naturang bansa. Ang 17 anyos na anak ng kanyang amo ang natukoy na pangunahing sospek sa pamamaslang. Panukalang batas na magbibigay kapangyarihan sa Pangulo ng Bansa na suspindihin ang pagtataas ng premium contributions ng direct contributors ng Philippine Health Insurance Corporation, inihain sa Kamara. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Isang panukalang batas ang inihain sa Kamara layong magbibigay kapangyarihan kay Pangulong Bongbong Marcos na suspindihin ang pagtataas sa premium contribution ng direct contributors sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa ilalim ng House Bill 6772 na inihain ni House Speaker Martin Romualdez, aamyendahan ang Section 10 ng Universal Healthcare Act
Nakasaad dito na maaaring ipag-utos ng Pangulo sa rekomendasyon ng PhilHealth Board na ipatigil ang pagpapatupad sa scheduled increase ng premium rates sa panahon ng national emergency, kalamidad o para sa interes ng publiko. Ngayong taon kasi dapat ay itataas sa 4.5% ang monthly premium payment o mula 400 pesos ay magiging 450 pesos na ito. Punto ni Speaker Romualdez, ang pagsasabatas ng panukala ay malaking tulong sa direct contributors o yung mga may kakayanan magbayad ng premium contribution gaya ng government at private employees, self-employed at iba pa na iniinda pa rin ang epekto ng COVID-19 pandemic. Sa sandaling mapagtibay at matuloy ang pagpapahinto sa contribution hike, katumbas ito ng 50 pesos kada buwan o 600 pesos kada taon matitipid sa premium payment ng mga miyembro ng PhilHealth. Samantala, sa pamamagitan din ng Viva Voce voting, pinagtibay na rin ng Kamara sa ikalawang pagbasa ang panukalang ibaba ang optional retirement age ng mga empleyado ng gobyerno mula 60 years old gawin na itong 56 years old. Aamyandahan ng panukala ang Republic Act 8291 o Government Service Insurance System Act of 1997. Nakasaad sa panukala ang mga qualified mag-optional retirement ay ang mga empleyado ng gobyerno na nakapagserbisyo ng hindi bababa sa 15 taon at 56 years old na sa oras ng pagre-retiro. Ayon sa may akda na si Parañaque Representative Edwin Olivares, layunin ng batas na ito ma-improve ang quality of life sa pagbaba ng retirement age para ma-avail ang retirement benefits sa mas maagang panahon at ma-improve din ang productivity at moral ng government employees. Pakinggan natin ang pahayag ni Parañaque Representative Edwin Olivares. A bill that will amend the optional retirement age of government workers from 60 years old to 56 years old. House Bill number 206 is a consolidation bill with House Bill numbers 634, 1640, 1644, 1988, 2232, 3480, 3653, 3920, 4003, 4069, 5213, and 5678. House Bill 206 is motivated by humanitarian and rational consideration. The Samantala, naglabas naman ng notice of meeting ang House Committee on Ways and Means na kanselado ngayong araw ang naka-schedule na pagdinig kaugnay sa deliberasyon ng House Resolution 311 o 311 ang inquiry on smuggling of basic commodities and tobacco. Hindi naman sinabi ng House and Ways Committee ang dahilan bakit kinansela ang nasabing pagdinig. Hindi rin sinabi kung kailan naka-schedule muli ang nasabing pagdinig sa umano'y inquiry nitong smuggling and basic commodities and tobacco. Nakatakda sanang gawin ang nasabing pagdinig ngayong alas 9 ng umaga sa Rolando Andaya Hall sa House of Representatives. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hinimok ng isang grupo ng mga producer ng asukal ang gobyerno na babaan daw itong volume ng pag-aangkat ng mga asukal ngayong taon. Sa isang pahayag, sinabi ng Confederation of Sugar Producers Association o itong CONFED na pinamumunuan po ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr. na ang inirekomenda nito ang pag-aangkat ng dami ng asukal kumpara sa iminungkahing 450,000 metric tons na 2 months buffer stock na pinag-iisipan daw ng Department of Agriculture at ang Sugar Regulatory Administration o SRA. Ang rekomendasyon ay ginawa sa isang liham na isinumite sa Sugar Regulatory Administration noong Biyernes. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nais niyang mapanatili ang 2 buwang buffer stock ng asukal upang patatagin ang supply at mga presyo. Nanatiling mataas ang presyo ng asukal mula 92 hanggang 100 pesos kada kilos sa mga wet market at hanggang 138 pesos para sa isang brand na
kilala po sa isang supermarket. Sa parehong liham, binalaan ng grupo ang Sugar Regulatory Administration na i-stagger ang dami ng pag-aangkat at i-schedule ang pagdating nito upang ito po ay hindi maapektuhan ang presyo ng asukal sa mill gate sa pagtatapos ng kasalukuyang panahon ng milling at sa pagsisimula ng milling sa darating na panahon. Dumipensa ang Palasyo ng Malacanang sa kanilang pagbayag na magkaroon ng value-added tax refund ang mga foreign tourists na bumibisita sa bansa. Ayon pa kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ito ay para dumami pa ang mga banyagang turistang nais bumisita sa Pilipinas. Dahil dito, asahan na raw ng mga foreign tourists na bibisita sa Pilipinas ang value-added tax refund sa kanilang purchases simula taong 2024. Kasunod na rito ng pag-aproba ni Pangulong Marcos sa naturang measure. Una rito, nirekomenda ng Private Sector Advisory Council Tourism Sector Group ang naturang measure para mas maging kakit-akit daw ang bansa sa mga foreign travelers. Inaprobahan din ni Pangulong Marcos ang rollout ng e-visa ngayong 2023. Prioridad naman sa naturang measure ang China at India. Kabilang sa mga measures ang pagtanggal ng One Health Pass, one requirement ng isang form para sa health, immigration at customs. Inaasahan namang mag-i-issue ang Pangulong Marcos ng executive order para ipatupad ang tax refund program na ginagawa rin sa ibang bansa. Sa ngayon, tinatrabaho na rin ng Private Sector Advisory Council ang isang mobile app na tinatawag na e-travel. Dito, pag-iisahin ang lahat ng mga impormasyon sa immigration, customs, health at quarantine. Kung maalala, noong nakarang linggo, nakapagtala ang Pilipinas ng 2.65 million visitors mula February hanggang December. Samantala po, ilang mambabatas raw inihayag na hindi pa tuluyang tapos ang COVID-19 pandemic matapos ngang nailif ang COVID-19 state of calamity sa bansa. Ang publiko pinag-iingat pa rin at ma-report si Bombo JC Galvez. Bombo Gerald, Bombo Jane, mga kababakas Star Nation, ipinayag ni Senator Risa Ontiveros ang kanyang pagkabahala sa pagkuha ng bansa ng mga bakuna at mga benepisyo ng mga manggagawa kasunod na ilif ang COVID-19 state of calamity sa bansa. Sa pagdinig sa Senado, siniportahan ni Ontiveros ang panawagan ni Senator Pia Cayetano para sa pagsusuri sa mga posibleng epekto ng paglift ng state of calamity kahit hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic. Anya, ang pandemya ng COVID-19 ay hindi na downgrade at umiiral pa rin ang public health emergency. Narito pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Senator Risa Hontiveros. We also already raised this concern, Mr. President, and its implication for the COVID-19 vaccination program and benefits of healthcare workers. So as far as we are concerned, the COVID-19 pandemic situation has not been downgraded and the public health emergency still exists. Matagal na po nating pinanawagan na bigyang pansin ito. Yet, unfortunately, the Department of Health opted for a legislative track to the umano balance health and the economy. Parang nangyari po, Mr. President, sa atin sa Kongreso, pinasa ang responsibilidad na mas madali sana kung inaksyonan na lamang ng Malacanang agad. At yan ang bahagi ng payag ni Senator Risa Ontiveros. Samantala, sinabi naman ni infectious disease specialist na si Dr. Ron Ginsolante na dapat na higit pang paigtingin ng gobyerno ang proteksyon nito sa mga Pilipinong pinaka-vulnerable sa COVID-19 habang papalapit na ilif ang global state of public health emergency. Habang sinimulan na talakayin ng World Health Organization sa posibleng pag-alis ng public health emergency of international concern para sa COVID-19, sinabi ni Solante na ang potensyal na nakamamatay na virus ay nananatili pa rin isang global health concern. Binigyan din ni Solante ng mga vulnerable sectors tulad ng mga matatanda, mga may comorbidities at mga immunocompromised ay nasa mas mataas na risk ng severe COVID-19 infection. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nawagan ang mga transport groups naman sa gobyerno na bigyan sila ng fuel subsidy habang hinihintay pa nila itong pag-aproba ng hirit nilang taas pasahe. Ayon kay Samahan ng mga Tsuper at Operators sa Pilipinas, Convenor Danilo Yumul, na gaya ng ilang programa ng gobyerno ay mahalaga na mabigyan ng regular na subsidiya ang mga drivers.
Inihalin tulad dito ang regular na Pantawid Pamilya Pilipino Programa na programa po itong senior citizens at iba pang programa na nagbibigay ng benepisyo. Ang nasabing panawagan ay kasunod ng muling pagpapatupad ng taas presyo sa mga produkto ng petrolyo dito sa bansa. Noong Setyembre noong nakarang taon pa ay nakaminbin itong hirit ng grupo na ₱1 sa kada kilometro na taas pasahe ng mga grupo po ng UV Express National Alliance of the Philippines. Sinusunod na daw ngayon ng rescue team para maberipika ang nakitang isang bagay na posibleng debris mula sa nawawalang Cessna plane sa Isabela. Ayon pa kay Isabela Provincial Information Office Administrative Officer Joshua Hapinat, ang naturang bagay ay nakita ng mga residente malapit sa barangay sa Pinit sa Divilacan, Isabela. Ang naturang residente ay nasa loob yan ng 25 km malapit sa Ilagan, Divilacan Road. Kung maalala, sinabi rin ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office na mayroong kulay puting bagay na namataan sa barangay Di Caruyan, Divilacan, Isabela sa isinasagawang search and rescue operation para hanapin ang nawawalang Cessna plane. Ayon pa kay Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Constante Foronda, ang lugar kung saan namataan ang object ay consistent sa mga hint sa posibleng kinaroonan ng nawawalang eroplano na base na rin sa payag ng isang magsasaka. Magpo-focus daw ang ground search sa mountainside malapit sa barangay sa Pinit. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa raw sigurado kung nakaka-take off ang mga choppers dahil sa masamang lagay ng panahon sa northern part ng Sierra Madre. Sa panayam naman ng Bombo Radio Philippines kay Civil Aviation Authority of the Philippines spokesperson Eric Apolonio, hiniling nila sa Hong Kong Mission Control Center at Japan Mission Control Center para tumulong sa search and rescue operations. Nakipag-unayan na raw ito sa kanilang counterparts sa Japan at Hong Kong para i-review ang kanilang respective system para sa distress alert mula sa nawawalang eroplano. Samantala po, itong mga ground rescuers na naghahanap sa Cessna 206 nagkakasakit na. Ayon po yan sa mga otoridad doon pa rin sa Isabela. May update ang Bombo Radio Kawayan. Nagkakasakit na mga rescuers na kabilang sa ground search ng local government unit ng Divilacan dahil sa patuloy na masamang lagay ng panahon sa Site Alpha o lugar na may nauna ng nakitang white object na hinihalang ang nawalang Cessna 206 plane. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Ezekiel Chavez ng bayan ng Divilacan. Sinabi niya na umuwi muna ang isa nilang team dahil nagkakasakit ng ilan sa kanila habang naiwan ang dalawang team dahil sa sobrang na silang pagod at hindi na nila makaya ang sobrang lamig sa lugar. Sa kabila ng masama ang lagay ng panahon ay patuloy ang ground search ng dalawang team ng local government unit sa Site Alpha. Maulan anya sa lugar at nababalutan ng ulap ang kabundukan bukod pa sa madalas ang dinadaanan ng mga rescuer sa Site Alpha. Sinabi ni Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Attorney Chavez na narating na ng Team Charlie ang Site Alpha ngunit napakalawak ng lugar na kanilang gagalugarin. Balakid din na makitang white object dahil sa makapal na ulap na bumabalot sa nabanggit na lugar. Bukod sa Team Charlie ng pamahalaan lokal ng Divilacan ay maaring nakarating na rin ang mga kasapi ng Philippine Army sa nabanggit na lugar. Yes sir, bali yung tatlong teams po natin, yung isang team ay nakauwi na po kanina sa kadahilan ng sobrang pagod na po sila at sobrang lamig po doon sa lugar ng Target Alpha. Actually, nanginginig daw po sila sa lamig at sa pagod po. So sa ngayon po, naiwan yung dalawang team natin doon at nagpapatuloy na mag-search. Ang naging problema lang po is napakadulas ng mga bato at very foggy yung lugar at nababalutan talaga siya ng ulap, madilim daw po sa searching area natin, sir. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako, si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. So, basta radio, Bombo!
Mga sandali ito makakasama na po natin si Kabayan Party List Representative Ron Salo. Siya po ang Vice Chairperson po House Committee on Consultational Amendments mula 2019 hanggang sa ngayon po. Professor po ito ng University of the Philippines at nagtabos ng kanyang Master of Laws sa International Law noong 2008 sa University College London na mayroong merit bilang British Traveling Scholar topic. At siya po ang makakasama po natin ngayong umaga. Una po sa lahat, sir, itong issue po bilang chairman po ng Committee on Overseas Workers Affairs, napapanahon po ba itong agarang deployment ban sa Kuwait matapos yung karubal-dubal syempre na sinapit ng ating kababayan o may kailangan pang mga proseso po at deliberasyon bago ito maisagawa? Magandang umaga sa iyo, Gerald. Magandang umaga rin sa iyo, Miss Jane, at sa lahat po ng mga nakikinig po dito sa inyo pong programa. Una, hindi na po tayo nagtuturo po ngayon sa UP. Medyo matagal-tagal na rin po yon nung po naging bahagi po tayo ng membro ng kapulungan. Hindi na po tayo nagturo. Pangalawa, dito po sa tanong mo, Gerald, napakaganda po ito sapagkat dito nga po sa panawagan ng karamihan po sa atin dahil po sa nangyari kay Miss Jollibee Ranara. Subalit, tatandaan po natin, of course, maganda, naiintindihan po natin yung sentimiento po ng mga kababayan po natin. Masaklap nga at karumaldumal nga. Nakakalungkot at nakakagalit po talaga yung nangyari po sa kababayan po natin. Na simpleng nagtatrabaho lang po sa ibang bansa para may taguyod ang pamilya po niya rito. And yet, ito pa yung sinapit po niya. Kaya yung panawagan po ng mga kababayan po natin, naiintindihan po natin yan. Very emotional po talaga tayo. We feel the outrage. But at the same time, kailangan po nating ibalanse, Gerald, kung magkakaroon po ng deployment ban. Sa pagkatatandaan po natin sa kasalukuyan, lumalabas po sa datos may 250,000 na mga Filipino workers po tayo sa Kuwait. Na 70% po rito ay mga domestic helpers. So marami pong implikasyon kapag nagkaroon po tayong deployment ban. Una, yung mga kababayan po natin doon, magiging maayos din kaya yung kanilang kalalagayan. Number two, of course, kapag alam po ng mga employers na magkakaroon ng deployment ban, yung mga kababayan po natin na nandun sa mamasukan at mag-end of contract, most likely hindi po yan pauuwiin dahil alam ng mga amo po nila na hindi po sila mabibigyan ng kapalit. Pangatlo, of course, yung mga kababayan po natin na nais din na makapagtrabaho po roon, magkakaroon ng concern kung may deployment ban. Tatandaan po natin, base sa datos, lumobo po yung mga manggagawa po natin sa Kuwait dahil po nung nagkaroon po tayo ng deployment ban sa Saudi Arabia, kaya nagsilipatan po sila sa ibang mga lugar kasama po dyan ng Kuwait. So ang talagang tinututukan po ng inyong lingkod ay yung tinatawag po natin na hustisya. Sapagkat kahapon, nung kausap ko rin po yung asawa po ni Jollibee Ranara, ang kailang kahilingan talaga ay magkaroon po, mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay po niya para sa kanya at para sa kanyang pamilya. So yun po yung pinapanawagan po talaga natin that the government should really pursue this case to prosecute the person, the perpetrator, and kung ano po yung most stringent na ipapataw po sa kanya na penalty, yun po dapat ang maipataw. Sino po ho yung maari pang panagutin sa kaso ng pagkamatay ni Ranara bukod sa 17 anyos na umaming suspect doon sa Kuwait? May mga administrative cases most likely at ngayon pong alauna ay magkakaroon po ng meeting po si Secretary Tutsople sa lahat po ng mga PRAs. But I understand, nagkaroon na rin po ng pinataw po na specific, nakalimutan ko po yung specific penalty doon sa kanyang agency. So of course yung agency po rito, tapos yung agency po roon sa Kuwait. But these are administrative cases, possible administrative cases kung mayroon po silang paglabag na ginawa. Pero ang primarily responsible po rito, of course, is the person because it's a criminal act. So pag criminal, yung specific person po na gumawa, yun po talaga ang mananagot. Okay po, itong aking partner si Bombo Jane, may katanungan din, Representative Salo. Bombo Jane, go ahead. Sa party ko naman po, ilang kongreso na ang nakalipas kung saan isinusulong ang charter change. Sa tingin po ninyo, may tsansa na ito ngayon? Umaasa po tayo, Miss Bombo Jane. Dahil alam mo po, tama po yung binanggit po ninyo sapagkat every term na lang, ito po yung pinag-uusapan. Pangatlong termino ko na po ito, and the first two
talagang very active rin po tayo rito nung 17th Congress at 18th Congress para sa pagsusulong po ng pag-amenda ng Constitution po natin. Subalit hindi po ito nagkaroon ng katuparan. Siguro dahil ang pinupursu during those times, yung tinatawag po natin na Constituent Assembly. Ang konsepto po ng Constituent Assembly, Ms. Jane, ay yung mga nakaupong mga kongresista at mga senador, kami rin po ang magbabalangkas ng panukala na sa pagbabago ng konstitusyon. Kaya dito po sa panukala po natin ngayon, ito po yung bago, through Constitutional Convention. So ibig sabihin po nito, magbobotohan po ang lahat ng mga Pilipino, qualified voters, kung sino po yung magre-represent po sa atin to change the Constitution. To proposal po for the amendments or changes to the Constitution. Okay. Kung hindi may isa sa katuparan ang anumang pag-amyenda sa saligang batas, may ibang option po ba para ma-update ang ilang economic provisions? Of course, ongoing po yung pag-revisa po through legal. Of course, ito po yung ginagawa po ng Kongreso, papasa po tayo ng mga batas. Pero yung mga fundamental, kung ano po yung nakasulat po doon sa Constitution, wala po tayong magagawa po doon. Hindi po natin kayang baguhin po yon unless we specifically change the Constitution. Kaya sana dito po sa Constitutional Convention na panawagan po natin ay magkaroon po ito ng puwang. Sapagkat dito po kung ano po yung iniisip po natin na possible conflict of interest ng mga nakaupo ay ina-address po natin yon. Sapagkat hindi po kami, kundi mag-elect po tayo ng mga magiging representatives po natin na babalangkas ng panukala sa pagbabago ng konstitusyon. Opo, bilang bahagi rin po ng Agriculture and Food Committee, ano po ang nakikita ninyong drastic action ngayon para matuldukan itong issue? Ibang issue pa ito, yung agricultural smuggling. Kapag pinag-usapan po yung agricultural smuggling, alam naman po natin kung ano yung magiging dapat natin gawin. Siyempre, higpitan po talaga natin. Kaya nawagan po tayo sa Bureau of Customs. So mga gumagawa po ng pag-smuggle, bilisan po nila at lakasan po nila. At the same time, siguraduhin na yung mga mahuhuli po nito, yung full extent of the law din ang ipataw. Yung mga penalties, yung mga kung siyempre may kaakibat po yan na criminal act. So pakasuhan po natin para sigurado na mas kikilalanin po nila at irerespeto po nila kung ano yung umiiral po na batas natin. Opo, bakit po pala na-postpone yung pagdinig dito sa issue ng smuggling po dyan sa Kamara na sinasabing ngayon sanang araw isa sa gawa po? Wala po akong personal knowledge sa Bombo Gerald, pasensya ka na. Na-receive ko rin po, pareho po tayo, natanggap ko lang po yung notice ngayong umaga because I was preparing to attend the hearing, then nakita ko na canceled. So hindi ko po alam kung ano po yung specific reasons, but most likely, i-reschedule lang naman po ito. Hindi naman po ito canceled dahil wala na. Kundi, I suppose, kagaya rin po sa mga pagdinig kapag nagkaroon po ng mga certain conflict of schedules or sometimes dun sa mga authors or sometimes dun sa mga resource persons na hindi makakarating. Kaya yun po yung mga kadalasan na giniging rason kung bakit nire-reschedule ang isang pagdinig. Isang katanungan na lang po regarding naman dito sa tinatawag na re-engineered Maharlika Investment Fund. Ano po yung pagkakaiba nito dito sa original na version po kung mayroon na po kayong hawak dyan na data, Representative Salo? Wala po akong hawak na datos po ngayon. Ang meron lang po tayo yung original because I understand dito sa re-engineered na pinag-usapan, mangyayari po ito doon sa Senado sapagkat doon po pinag-usapan po ngayon. Most likely, papasok po yan doon sa Bicameral Conference Committee na tinatawag kapag pasado na po sa Senado. Kaya sa ngayon, most likely, kaya po siguro hindi po kami pa nabigyan dahil pasado na po sa House of Representatives. Opo. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo dito sa Bombo Radio Philippines Kabayan Party List Representative Ron Salo. Magandang umaga po muli. Maraming salamat. Magandang umaga po. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, ang supply ng bulaklak kakaunti pa rin sa Dangwa sa Maynila. Ang presyo nito tumataas na ilang linggo bago ang Valentine's Day. May detalye si Bombo Lemprido. Nag-uumpisa nang tumaas ang presyo ng bulaklak sa Dangwa Flower Market dito sa Maynila ilang linggo bumapit ang Valentine's Day. Sa
Ngayon, nasa 800 pesos na ang bouquet ng lokal na long stem na rosas na dating 300 pesos habang ang short stem naman ay umabot na sa 350 pesos na dating 150 pesos. Nagmahal na rin ang iba pang mga bulaklak tulad ng sunflower na nasa 800 pesos na ang bungkus mula sa dating 500 pesos. Ang bulaklak naman na carnation ay nasa 800 pesos ang 10 piraso. Ayon nga kay Kuya Jason Castillo, 3 years nang nagtitinda ng bulaklak dito sa Dangwa, ganito daw talaga ang presyo ng mga ito lalo na't may okasyon. May kahinaan pa raw sa benta pero lalakas rin daw ito ilang araw bago ang Valentine's Day. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Talagang medyo tumaas na ma'am. Kasi ang presyo na ngayon ma'am, dati ma'am, 500 ma'am. Pero ngayon ma'am, nasa 700, 800 na ma'am ang presyo. Mga imported ma'am, tapos yung mga local din ma'am, tumaas din talaga. Gaya ng mga rose ma'am, iba-ibang kulay. Mga kulay red na rose, puti, mga Korean rose. Tapos yung local na rose ma'am na puti din siya. Kasi dalawang klase ma'am, local saka Korean rose na puti. Mismo sa Baguio ma'am, binabagsak ko dito. Ay, yung supply ma'am, medyo kulang ma'am. Sa ngayon ma'am, kulang pa yung dumadating ngayon ma'am na supply. Kaya medyo mahal po ang bulaklak. Baka sa ma'am, mga February 10 siguro ma'am, baka talagang na yan. Talagang dadami na yung bulaklak ma'am, pero mataas talagang bulaklak. 500 to 600 ma'am, yung ganitong design ma'am. Tapos yung ganito ma'am, 600 to 700 ma'am. Tapos yung pinakamataas namin ma'am, yung talagang maraming mga klaseng bulaklak, may red rose, tapos imported ma'am, tapos itong flower ma'am sa stargazer ma'am, 800 to 900 ma'am. Tumaas ma'am, kasi ito ma'am, dati ito ma'am, pumapatak lang ng 400 ma'am. Ngayon ma'am, 5 to 600 na ma'am. Kasi pag may okasyon talaga ma'am, talagang tataas ma'am. Pag may mga okasyon talaga. Medyo aga-agaan na lang mag-stock ng mga bulaklak na ma'am kasi medyo mababa pa ngayon kasi pagdating ng February na ma'am, talagang tataas talaga man, di natin inaasahan na bababa yan. Talagang tataas ma'am. Samantala, itong si Vince Avila naman, 15 years nang nagtitinda ng bulaklak dito rin sa Dangwa, aminado na hindi stable ang presyo ng mga bulaklak na kanilang itinitinda. Pero ayon sa kanya, asahan na mas tataas pa ito, lalo na't papalapit na ang araw ng mga puso. As of now, hindi siya stable kasi alam niyo na malapit yung Valentine's. Talagang up, down. Depende sa mood ng mga customer. Pag regular days kasi, like rados, roses, ang rados pumapatak lang ng 100, 120. Ang roses, 80, 100. Pero pagdating ng mga like Valentine's, mas tataas pa siya. Mga 1,800, 2,000. Start from February 10. Start na yun. Kasi syempre, bibigyan nila sa mga loved ones nila. Hindi na nila kailangan magpa-late, advance na sila, lalo na pag may pasok. Sa ngayon, shortage pa naman supply ng roses. Kasi hindi naman talaga nila mapipwersa yung mga gardener, yung mga farmers na makapag-harvest agad. Sa akin, hindi nyo kailangan tipirin kung bibili kayo para sa loved ones nyo. Kasi minsan na naman yung Valentine's. And besides, ang Valentine's hindi naman para lang sa jowa nyo, relationship, loved ones. Para rin sa family ang Valentine's. Mga kabombo at ka-Star Nation, ang pagtaas ng presyo ng bulaklak ay bunsod umano ng mas mataas na hango sa kanilang mga supplier at dahil na rin sa kakulangan ng supply. Sa ngayon, nananatili pa ring matumal ang bentahan na inaasahan na sisigla lamang kapag malapit na talaga ang Valentine's Day. Para sa Bombo Network News, Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Hinikayat ni Pope Francis ang Israel at Palestine na magkasundo na. Kasunod ito sa muling pagsiklab ng kaguluhan nitong nakaraang mga araw. Sa kanyang misa sa St. Peter's Square, sinabi ng 86 anyos sa Santo Papa na kada araw ay nadagdagan ang bilang ng mga nasasawi dahil sa nasabing kaguluhan. Bukod sa dalawang panig ay tinawag din ng Santo Papa ng pansin ng ibang mga bansa na tumulong para matuldukan na ang kaguluhan. Magugunita ang ilang Palestinians ang nasawi sa ginawa
ginawang raid ng mga Israel sa West Bank kung saan target na mga sundalo ng Israel ang mga militant groups ng Palestinians. Narito ating pakinggan si Pope Francis. I have heard the news that it's come from the Holy Land, particularly about the death of 10 Palestinians during military exercises, and about what happened near Jerusalem Friday evening when a Palestinian killed those who were exiting the synagogue. The spiral of death that grows day by day does nothing other than take away the hope of reconciliation between the two peoples. And he's referring to another. I appeal to both governments and to the international community so that without haste, other ways might be taken to dialogue, sincere dialogue for peace. Let's pray for this, brothers and sisters. Ayun napakinggan si Pope Francis. Samantala po itong mas murang may mga crack or yung may mga bitak daw na itlog mas tinatangkilik ngayon doon po sa mga pamilihan na kumpara po dito sa mga sariwang itlog. At by report si Bombo Aika Nunez. Madaling maubos sa mga pampublikong merkado ang crack na itlog kumpara sa mga sariwa dahil ayon sa mga mamimili ito ay mura. Pumapalo sa 5 hanggang 6 na piso ang bintahan nito sa merkado, samantalang ang sariwang itlog ay nasa 8 hanggang 10 piso. Mas tinatangkilik umano ito ng masa dahil na rin sa pagtaas ng presyo ng itlog. Para sa kanila, mas maganda na raw ito dahil kahit papano ay nakakamura. Bumibili ako sa kanya kasi pag may mga ganyan, inaabangan ko na gano ko sa torta, nakakamenos din. Kahit pa paano. Maganda rin naman, hindi naman totaling sira yung nadurog lang yan sa nila eh. Kaya kahit pa paano kung sa 9, mabibili mo lang siya sa 6, makakamenos ka pa kahit pa paano. Sinabi naman ni Genevieve de la Cruz, tindera ng itlog, na marami nga raw talaga ang bumibili ng crack na itlog sa kanila. Hindi umano ito lumalagpas sa isang araw. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni Genevieve sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Depende po sa size din. Kung maliit, 5 pesos. Pag medyo malaki, 6 pesos. Mabenta kasi yun na yung pinakamura. Sa scramble egg talaga. Pang torta, mga ganun po. Hindi kami nagbebenta ng mga mahigit isang araw. Nabebenta agad siya kasi mabenta talaga. Pag crack po, maya-maya, bili agad. Siguro po nasisira kasi hindi pa naman ako nasiraan kasi nabebenta talaga siya agad. Mabenta talaga. Yun na daw yung pinakamura. Yun na lang yung kaya ng budget nila. Samantala, una nang nagpaalala ang Department of Health na ang mga basag o crack na itlog ay pwedeng maging sanhi ng food poisoning. Ang supply naman umano ng itlog ay mananatili sa ganitong level ayon sa Philippine Egg Board dahil nga umaabot sa halos 1 taon ang cycle nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Aika Nunez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Sidewalk clearing operation naman sa Metro Manila, malaking tulong sa paglilinis ng Metropolitan Manila Development Authority sa mga floodways. May pag-ulat si Bombo Jovino Gal. Tiwala ang Metro Manila Development Authority o MMDA na bahagyang maiibsan na ang pagbaha sa Metro Manila matapos ang maagang pagsisimula nila ng paglilinis sa mga drainages. Sinabi ni Atty. Mel Carununga, ang tagapagsalita ng ahensya, na nakikipag-ugnayan sila sa Department of Public Works and Highways para mapabilis ang malinisan ang mga floodways sa Metro Manila. Sa mga lugar na may nakalinya na po na flood control projects, may plano po mag-construct ng mga flood walls at pumping station along San Juan River po para ma-address ang baha po sa Barangay Tatalon, Araneta Avenue at mga adjoining areas. Ito po ay ipopondo ng World Bank po. So after yung mga studies na kinonduct po ng aming flood management at flood
ang nakikita po namin, masusolusyonan naman to with the construction of flood walls at pumping stations in those areas po. May 71 pumping stations po ang Metro Manila. Karagdagan na pumping stations na in the coming years po, nasasakop na po yun ng DPWH. On the part of the MMDA naman po, they turn it over po sa amin para ma-maintain at ma-operate po ang lahat ng pumping stations sa Metro Manila. At ang MMDA rin po ang naglilinis po ng lahat ng waterways sa Metro Manila. In total po, mga 1,500 kilometers po ang waterways that we clean. Isa rin anya nakakatulong ngayon ay ang clearing operations sa mga sidewalk kung saan nababawasan ang pagtatapon ng mga basura sa gilid ng mga kalsada. All year round po. Sa flood gates at pumping station along San Juan River, yun po ay pupunta ng World Bank. May plano na po i-bid sa first quarter of 2023. Para rin po sa mga DPWH flood control projects, may plano rin po na i-bid po first quarter na rin po. Ako si Bombo Juvino Galang para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala po itong Guinness World Record holder at kauna-unahang individual na naglibot sa buong mundo gamit yung human power, yung sariling lakas, nakarating po yan doon sa Ilocos Norte. May pag-ulat ang Bombo Radio Lawag. Nakarating na dito sa probinsya ng Ilocos Norte ang kauna-unahang individual na may hawak ng Guinness World Record dahil sa paglibot nito sa buong mundo gamit ang human power o sariling lakas. Ito ay si Erden Eruca, 61 taong gulang at nanggaling sa Washington, United States of America. Dumating si Eruk sa probinsya ng Ilocos Norte gamit ang kanyang bisikleta at nanggaling ito sa Legazpi, Albay na kanyang unang lugar na binisita pagkarating nito sa Pilipinas noong Marso 2022 mula sa pinanggalingang isla ng Hawaii. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Lawag kay Eruk, sinabi nito na nagsimula ang kanyang paglalakbay noong 2012 sa California, USA. Anya, pagkatapos mamatay ng kanyang kaibigan dahil sa rock climbing ay doon ito naisip na maikli lamang ang buhay dahilan upang magkaroon siya ng inspirasyon na maglibot sa buong mundo. Una rito, ipinalam ni Eruk na nagsimula ang kanyang paglalakbay mula sa Legazpi noong Enero 18 at nakarating kahapon Enero 29 dito sa probinsya ng Ilocos Norte. Nanatili si Eruk sa isang resort sa bayan ng Curimaw sa tulong ni Mayor Boyet Kilala at inaasahan na maglalakbay ulit pabalik ng Legazpi ngayong araw para sa pagpapatuloy ng kanyang biyahe. Pagkatapos naman dito sa probinsya ay tangkang lakbayin ni Eruk ang karagatan na gamit ang kanyang bangka at patungo ito sa Cugal bago bumalik ng California sa Estados Unidos. That idea started in 1997, looking at a world map in our office hanging on the wall. And then when I lost a friend while rock climbing together, I decided life is short, I have to go. So that accident happened 2002, and I completed a circumnavigation between 2007 and 2012. This time I left from California, I came to Hawaii, then Guam, and here to Legazpi. I'm going up to Curimaw so that I can launch from there by rowboat to Vietnam, carry on to Portugal by bicycle. So this one started in June 2021, and I don't know if I can finish it. We'll see. Mula dito sa Bombo Radio Lawag, para sa Bombo Network News, Bombo Jesselina Valite, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa balita na po ng piso kontra dolyar, ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 54 pesos at 47 centavos. Para sa ibang currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 6 pesos at 95 centavos. Ang Singaporean dollar, 41 pesos at 52 centavos. Saudi Arabian Rial, 14 pesos at 51 centavos. Habang ang euro, 59 pesos at 34 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father,
we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagkaroon sa aton nga mga headlines sa balita lokal, Police Colonel Joristy Coronica, ang bagong City Director sang Iloilo City Police Office, nakasubmit na sang listahan kay Police Regional Office 6 Director Police Brigadier General Leo Francisco angod sa mga personnel sang Mandurriao Police Station nga ipang-relieve. Nagalabot kuno sa kapin 80 ka mga katapo sang Mandurriao Police Station or Iloilo City Police Station 5 halin sa hepe mismo pagkadtor panaog sa lowest ranking police officer ipang-relieve. Samtang may yara sang ginapayag 18 man ka mga personnel sang Iloilo City Drug Enforcement Unit ang ipang-relieve man sa pwesto, pangsipaon man. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pangalagad, ano ayhan ang reaksyon sinikaron sang simbahan sa bahin sang Archdiocese of Haro matapos nga gina-reject sang Iloilo City Council ang ining request kuntani for resolution of no objection o kun rono o kun nga pahanugutan kuntani ang pagpatigayon sang sining pamosong Candelaria Derby kay sa sulod sang malawig sining mga tinuig nga naga-celebrar sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria diri sa may distrito sang Haro. Nagaagaw gini permi sang sanag sang kandila ni Nuestra Señora de la Candelaria ang sikat sining Candelaria Derby sa Haro. Isa daw na confuse ng tao diin balang highlight sang Candelaria ang activity sa simbahan o kun ang activity sa may Haro Coliseum. Kaga sa iban pagkaroon ng mga balita diri sa aton sining pangalagad sa dugang pa nga mga balita lokal. Kamusahon taman karon ano ang latest diri sa provide man sang ayuda sa Iloilo City Government sa ginato sini ka mga pamilya nga nasunugan sa may area sang West Habog-Habog kaga San Juan sa may distrito iya sang Molo. Kay isa pa diri karon na nanotaran niya naton nga halos karabanan kung hindi man sang tanan nga mga dalagko nga mga sunog nga nagkahinabo diri sa may syudad sang Iloilo nagakatabo sa mga lugar nga highly congested, particular in mga komunidad
nga ginatipunan sa mga informal settlers o kung ini mga squatters area diri sa syudad sang Iloilo. Tama kabudlay permi para sa mga katapo sang Bureau of Fire Protection nga magpatigayon iya sang firefighting operation kay hindi sila makasulod sa mga areas bangod makitid ang mga karsada. Kung mahubsan ang tangke sang mga fire truck, mahubsan sang tubig, hindi pa sila makadali-dali refill kay madalagan pa sila sa suba makuha sang tubig nga pwede man kuntani kung mayara sa mga fire hydrants malapit sa sining nga mga area. Dito na lang sila matangab sang ila sining nga mga hose kaga dito na mag-refill sang ila sining nga mga fire trucks. But so far daw ay gid ina matigayon, daw ay gid ina sa sining mga nagkalanabo nga mga dalagko nga mga sunog diri sa mga syudad sa Iloilo. Anong pwede sinadra mahimo karon sa Iloilo City Government para ma-prepare ang ini nga mga fire-prone na areas? Identified naman ini sila mo nga hindi na mag-suffer pa sa tama kadako nga kalitan sa tion may magluntad nga sunog sini nga mga areas. Sa iban pa karon nga mga balita sa Balita National kita ang natala na kuntani nga hearing subong adlaw sa House Committee on Ways and Means sa alleged agricultural smuggling sa pungsod sa diin imbitado diri or ginsomon diri ang mga suspected smugglers sa Pilipinas. Hindi madayon ginkanselar kuno ini sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton nga pagapangalagad. Ginahulat man subong ang mangin response sang iban pa sini nga mga Ilonggo lawmakers angot sining panawagan ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga magpatigayon sang legislative inquiry sa depektoso sining nga ungka and aganan flyovers. Last week nagfile na sini sang resolusyon sa Kamara si Congressman Manuel, pero ang ginahulat sini diri nga suporta nagikan sa mga kaparehos man niya, mga kasimanwa niya sini nga mga Ilonggo lawmakers ang hindi papation. Sa dugang pagid nga mga balita karon diri sa aton sini nga pagapangalagad sa aton sini nga mga kabombo, ang presyo kuno sang sibuyas o kun Bombay mahimo nga magsaka pagid pila ka semana antes ang Valentine's Day. Kay nga daan nagpatok ang ining giveaways nga sibuyas kun may kasal, ang imbis sa flower bouquet nga ginagamit sa kasal, onion bouquet na. Di basi pala kuno mag-pick pagid ang demand sang sibuyas subong nga Valentine's Day kay imbis kuno nga bulak ihatag sang lalaki sa iya sining kahagugma, basi sibuyas na lang. Kay kun naga-symbolize ini sang pagmamahal, no, o kun palangga naga-simbolo sa kun ano ka anong pag-value nimo sa imo sining kahagugma ang paghatag abi sang traditionality bulak, no? Ti subong mas mapabatsyag mo kuno ang imo sining pagmamahal, ang pagpalangga mo, ang imo sining pagkabig, pag-value sa imo sining kahagugma kun ang ihatag mo iya sibuyas mo. 7 minutos na nakaligad sa atak na ang alas 8 sa aga. Check naton report ni Bombo Chari Sumagpao direkta sa may Police Regional Office 6 sa Campo Delgado sa sining update karon angot sa mando ni Police Brigadier General Leo Francisco, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Amoning una-una niya isa sa mga marching orders niya sa bag-o assume nga City Director sang Iloilo City Police Office sa kay Police Colonel Joriste Coronica, i-recommend nga pang sipaon, ipang relieve ang tanan sining nga mga personnel sa Iloilo City Police Station 5 o kun ining Mandurriao Police Station. Kay bangod na sa dalagko yagali nga mga illegal drug operation sa Mandurriao, partikular ang pagbalik sang mga drug den sa Bacau, Mandurriao, ang ginakabig sa to kapital sang Shabu sa syudad sang Iloilo, sang gintag ini as the most Shabulized city during sang Duterte administration. Nagbalik ti under their noses, why ginilaya sinima tabangan sa mga taga Mandurriao Police Station hasta nga
ang taga-Police Regional Office 6, ang Regional Drug Enforcement Unit na ang nag-initiate nga mag-operate dra sa area kay ti nakalabot ya gani sa kampo, nakalabot ya gani sa RDO ang pagbalik sa mga drug den dra sa may Bakhaw, Mandurriao. Pero mga taga Mandurriao Police Station ila sini nga Station Drug Enforcement Team daw kasubong iya nga mga buta kag mga bungol. Ambok lang kung nabuta sila o nabungol sila kay bangod ginpangkapulan ila sini nga mga mata, ginkapulan ila sini nga madulunggan, bukas lang ang ila sini nga mga ilong kay ti para makasinghot mo. May listahan na nga gin-submit si Colonel Coronica kung day sinodra ang mga ipang relieve kag pila ini sila kabilog. Bombochari sa report, please go ahead. Gahulat na lang Bombodoni si Police Colonel Joris T. Coronica sang approval diri ni Police Brigadier General Leo Francisco matapos nga nakapasa na inisa nga tanan nga listahan sa general may kaangtanan no sa pagpang-relieve sang mga personnel sa nga Mandurriao PNP kag sang City Drug Enforcement Unit. Kung matandaan ni sang aton nga mga kabombo, formal nga nagpungko no bilang bag-o nga Iloilo City Police Office Director si Police Colonel Coronica sang Biyernes lamang nga adlaw, January 27, kung sa diin gintalusan niya ang anay Police Colonel Leo Batiles nga gin-relieve mismo ni General Francisco kag si Police Colonel Coronica amo ang ginmanduan ni Police Brigadier General Leo Francisco ginhatagan sang otoridad nga islan ang mga personnel sa nga Iloilo City Police Station 5 o kon Mandurriao PNP kag ang City Drug Enforcement Unit bangod hindi siya kumbinsido sa mga nangin performance ni ilabi na sa kampanya kontra illegal nga droga. Kung matandaan man nagamuno diri mismo si General Francisco nga ginapaimbestigaran niya ang posibilidad nga may ara gid sang infiltration no kay every time mag-conduct sang operation ang kapulisan sa area sa nga Bakhaw, Mandurriao nga kun sa diin sang nagligad lamang nga semana may nadakpan na naman nga 32 tanan kabilog nga mga arestado ni kaga nakakuha sang masobra 900,000 nga balor sang illegal nga droga ang nakuha. Nagmuno si General Francisco nga every time mag-conduct sang operation nagakasiro sila kaga hindi gakapaslawan ang ila sini nga operasyon every time mag-conduct ng operation sa barangay Bakhaw, Mandurriao. So mismo ang Regional Police Drug Enforcement Unit na ang nag-operate kag wala gin pabalo sa Mandurriao PNP kag sa CDEO rason nga nangin successful ang ila sini nga operation. So sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Colonel Coronica kagapon lamang gid Domingo napasa na gid man niya no sa wakas ining listahan pagkatapos nga bilog nga Sabado validate ini siya kaupod sang Regional Intelligence Division kung sabihin gin background check ang tanan nga mga kapulisan sa Mandurriao PNP kaga sa CDEU kag suno sa iya diri ang instruction gid sa iya sang regional director tanan-tanan nga personnel sang Mandurriao PNP ang kakson. 95 kabilog Bombodoni ang personnel tanan sa Mandurriao PNP apa nga nagrecommend si Colonel Coronica kay Regional Director Francisco nga hindi tanan amo ang islan kag ipang relieve kay hindi man tanan base sa pag-background check amo ang may kahilabtanan gid sa illegal nga droga o kon nagahatag sa impormasyon sa mga illegal operators diri. So pagka-check isa-isa sang mga background kung may kahilabtanan o kung wala sa illegal nga droga o kung nagapasa sang impormasyon sa mga drugista amo ang natapos na nila upod sang Regional Intelligence Division kag sa lista nila ni out of 95 tanan nga personnel sa Mandurriao hindi niya mahatagid ang exact number pero sa iya sini nagmunogid siya nga around 60 to 80 personnel sang Mandurriao ang ara gid sa listahan nga ipang relieve. So dala mismo sa 60 to 80 nga PNP personnel sang Mandurriao, dala mismo ang station commander nga si Police Captain Benji Dicen. Ini base mismo sa mando man ni General Francisco nga i-relieve pati ang station commander. So sa parte naman iya sa bahin sang City Drug Enforcement Unit ubos gid gin pang relieve ang 15 tanan nila ni sa mga personnel kag pag-islan gid sang mga bag-o. So diin makadto ang mga ipang relieve nga mga personnel sang Iloilo City Police Office. Siling ni Police Colonel Coronica, majority sa ila dira lang sa gihapon sa Iloilo City Police Office pero magahulat siya sang advice halin sa regional headquarters
specifically sa Regional Intelligence Division, kay amo ini ang Regional Intelligence Division amo ang maga-decide kag maga-recommend man kaya Regional Director Francisco kung diin dalon ining mga pulis nga may mga bahid na iya sang illegal nga droga kag may mga koneksyon na sa mga illegal drug operator. So posible gid nga pagadalon ina sa may regional headquarters sa may Camp Delgado mismo kag pagabantayan, pagamonitor kag i-evaluate mismo sang aton sini nga regional headquarters. So yari bala pamatian ang nangin interview diri sang Bombo Radio sa bag-o nga ICPO director kaya Police Colonel Joris T. Coronica. Para sa iyang pag-aproba. Pero sa linya sa akon i-evaluate niya man. So ulat kung may resulta ng evaluation kag ma-aprobahan niya. Okay sir, pila ka bilog nga personnel sa Mandurriao PNP ang ara sa listahan kag sa CDEU man? Ang ara sa listahan actually based dito sa instruction niya during the turnover na ang tanan, but may recommendation ako sa iya nga may ara lang nga mabilid considering isang Saturday naganda kami validation together with the Regional Intelligence Division para mabalaan kung sino kung hindi sila wala man sang kailabtanan o involved sa o pagsuspitsar nga lahatag impormasyon sa mga drug operators. So ibilin considering ang ilang designation ay Budlay Islan. So initially may ara na kami istorya na ni RD pero sila niya sa akon i-submit lang ang papel kay i-evaluate niya. Pila tanan ang numero sa bahin iya sang Mandurriao PNP nga ilislan sir? Actually wala ko sang dalang lista but if my memory serves me right, mga nasa 60 to 80. 60 to 80 personnel sa Mandurriao sir? Yes. Okay, sa part naman sang City Drug Enforcement Unit naton sir? Ang tanan dito nga mga tao naton may ang hambal ni Ardi nga i-relieve tanan. So wala dito sila sang sang inbilin, ginubos na sila relieve. Kay ato na sila pag-aislan sa mga bago. Okay, subong sir, after ma-approve ni Regional Director Francisco inang listahan nga ginobra mo mismo, diin makinadto ining mga ginpang relieve sir? Ang majority sila dira lang sa ICPO pero kung may arang advice from the regional headquarters specifically sa Regional Intelligence Division ang kung may record sila dito o may under sila evaluation, so sila ang makarecommend sina kay RD kung diin dalon. Amo na ang among agreement. Ang ibulos nimo sir diin mahalin? In the meantime, ang mabulos agad-dara man sa sa ICPO man lang, but ging clear na namon kahapon kung sino ang kuhaon ginlantaw namon ang record sa Regional Intelligence Division kag sa amon man mismo record sa ICPO kung bala may bahid nga pagduda. So nakita namon nga tinlo ang ilang record kag karapat-dapat sila nga mangin anti-illegal drug operatives. Okay. Sir, ang naghambal si Regional Director Francisco nga mismo ang commander sang Station 5 i-relieve. Yes. So, relieve gid mismo, sir? Si Police Captain Dicen, sir? Yes, i-relieve naton siya. Ibahin lang naton sa iba yung estasyon. Considering actually si Captain Dicen nag-assume lang na sang 25. Kag amo to natabo ang operation sang 26. So pero tungod nga mo na ang instruction sa aton sang RD naton, we have to follow pero i-transfer na lang sa naton sa ibang estasyon.
Okay, sir, nangin mabudlay ang pag-ubra sang listahan nga ini na ang pag-ilis sa mga personnel. Yes, mangin mabudlay in the sense na siyempre i-check ang mga record para masigurado naton nga ang aton nga mga operatives wala gid sang may pagduda, no? Kay kung may ara sang mga history, kabudlay magsalig basta may ara na involvement. So medyo mabudlay ini pero once nga masala mo kag by concurrence from the Regional Intelligence Division na matinlo ina siyang operative. So okay man ang process although mabudlay pero mas nami ang resulta kag once nga sila mag-operate, hindi ka magduda na may ara nga hindi maayo nga nagakatabo. Okay, Bomochari. Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Colonel Joris T. Coronica ang bag-o nga Iloilo City Police Office Director Bombodoni. So 95 personnel mayara ang Iloilo City Police Station 5 pero according sa kay Colonel Coronica hindi man sang tanani recommend niya gid nga i-relieve. May 60 to 80 personnel lang siya nga gin-recommend for relief. Subod siningon sina kung butan tabi may 60 lang siya ka ginapa-relieve dra sa Mandurriao Police Station. So may ara sang 35 paya ka mga organic personnel or at least 30 ka mga organic personnel sa Mandurriao Police Station ang mabilin dira, Bomochari. Roger, and that Bombodoni no suno sa iya wala man niya tanan gin pang relieve ining mga pulis sa may Mandurriao kay may ara gid sa nga mga mapabilin suno sa iya ilabi na ang mga personnel ni nga wala man sa kahilabtanan sa illegal drug operation ang ila sini nga duty kag malimpyo ang ila sini nga records. Oo. So may matabo ning investigation dayon sa sining botan tabi 60 nga ipang relieve dira bangod sa posible engagement nila sa illegal drug activities or kung hindi man niya sila ang pusher or user ti basi protector ang ila sini nga mga grupo sa mga drug groups, drug leader sa may area sa Mandurriao, particular sa may Bakaw mo na nga why ginila dra gina operate nga ang RDEO pa yung nag-operate dra kag why pa sila ginpabalo kay kun ipabalo sa ila sang RDEO masunog ang ila sini nga operation kay ti pareho sa ginhimo nagligal ni Interior Secretary Benhur Abalos. Nagpanawagan siya sa mga full-time nga mga police colonels and generals nga mag-tender sang ila sini nga courtesy resignation. Kag kutob sa tong mga personnel or mga full colonels kag generals nga nasubmit sang ila sini nga courtesy resignation i-subject sa isa to ka investigation or evaluation. May gin-create nga grupo para mag-evaluate sa sining nga mga police officers sa ila sining nga possible involvement sa illegal drug activities kay ti draw galing magpagwas ang disposisyon ang DILG kung ano na sila kung filean sila sang kaso or kung gamay-gamay man ang kuno kag daw hindi man kuno sang substantial gid ang ebidensya against sa ila ti pa retiro na lang. May kasubo ngayahan sila nga matabo sa sining mga personnel sang Mandurriao Police Station nga ma-relieve Bomochari and way wonder nga why na lang ni ginhimo abi ang pareho sa ginhimo ni Interior Secretary Abalos nga patindero na lang sangkot si resignation ang tanan sini nga mga police personnel dra sa Mandurriao Police Station. Anyway, kun waya sala sang ang iban dra way man na sila dapat sang kahanlukan kag subject nang galing sila sa evaluation Bomochari. Si Regional Director Francisco na mismo Bombodoni no nagpabutyag diri nga siya mismo pag-iimbestigaran niya na wala pa ni nag-abot no ang listahan ni Police Colonel Coronica pag-iimbestigaran na niya ni ang Mandurriao PNP ang tanan nga personnel nga posible may gahatag sang impormasyon diri sa mga illegal drug operators iya sa bahin sang Mandurriao kay suno gani sa iya posible may ara gid sang infiltration nga gakatabo amo na nga siya mismo magapanguna sa pag-imbestigar sa bahin naman ni Police Colonel ano ni nga investigation Bomochari sa hambal ang ini nga investigaran or may itukod gid sini nga special body task force task abi ang Regional Intelligence Division or ang Regional
Investigation and Detective Management Division or ma-create sila sang task force, special panel nga makandak sang formal gidyan, thorough investigation against sa mga personal nga ini bumutya? Nagambal diri si Police Colonel Coronica nga sa ulihi ang magarecommend na sa gihapon sang kung ano gid man ang mangin desisyon Bobodoni amo ang Regional Intelligence Division kay sila gid ni ang kanan nga may hawid sang mga background sang sining mga kapulisan. So after ni maaprubahan ni Police Brigadier General Leo Francisco ining listahan na sang mga ipang-relieve nga mga personnel, ang Regional Intelligence Division na for the meantime nga daan ang mga kapulisan dira lang anay sa Iloilo City Police Office. Kag magahulat sa Regional Intelligence Division kung ano ang ila sini mangin recommendation kay General Francisco kung pagadalon sa regional headquarters kag dira na investigaran sa Gilayon, Bombodoni. Bauti madugo nga trabaho ni para sa Regional Intelligence Division ang bot maara pala nila ni. Daw base pareho ni bala nga nagkontrata lang si IBC sa nga sampaw-sampaw nga mga project sa DPWH nga way man sila sang ikatumay 18 pa from City Drug Enforcement Unit? 15 gid tanan ka mga personnel Bombodoni ang ginubos gid tanan ipang-relieve gid ini sa bahin sang City Drug Enforcement Unit. Sige. Ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Chari Sumagpao. Hindi ni pwede nga mahambalang ang Police Regional Office 6 or ang Iloilo City Police Office si Police Colonel Joris de Coronica nga i-recommend niya ini for relief. Colonel Joris de Coronica nga i-recommend niya ini for relief and then ining mga police personnel nga ning i-relieve from Mandurriao Police Station i-reassign lang sa iban sini nga mga lugar. No? Hindi na pwede nga amo lang sina kay nga ini nga mga police since suspected nga may mga dealings sa illegal drug activities, mahimo protector sila sang mga drugista dira sa may Mandurriao, partikular sa mga nagbalalik operate nga mga drug den dira sa may area sang Bakhaw, Mandurriao. Ginasuspitsahan nga may ara sang naka-infiltrate na sa Mandurriao Police Station nga police nangin asset iya sang isa ka drug group. Amo na nga hindi makahulag daw kasubong nagapos iya dra ang Mandurriao Police Station kag pinabayaan lang ang pag-ulhot nga daw mga uhong lang liwat sa uhot sinang mga drug personality sa may area sang Bakhaw, Mandurriao, di dapat may manabat sina dra. Kun corrupted nagali ang piladra ka mga police personnel nga nagakonsabo na iya sila sa mga kriminal dra sa may Mandurriao, hindi na iya pwede nga magpabilin pa sila sa hanay isang pulisya, hindi na iya pwede nga magpabilin sila dra sa or mapalaya sila dra sa may Mandurriao Police Station, tapos dito naman galing sila malaptas ang ila sini nga mga ramag sa ibang nga mga police stations. Why na dapat ya sila sang lugar totally, why na niya sila sang lugar sa serbisyo? Tak-tak na dapat iniya sila sa payroll sang Philippine National Police. Kay napaslawan sila nga matungdan ng ila sini nga mga responsibilidad bilang mga pulis nga manglagas sa mga kriminal, mangtapna sang kriminalidad, ti sila paya nagagwa nga naggatong diri ho. Sila paya ang nagagwa diri nga nangin galamay sang mga drugista nga makapadayon makabalik sila sa ila sining operation, makaput up liwat sang drug den sa may Bakhaw, Mandurriao. Di ano paning ila ya sining nga papel abi sa Philippine National Police? Kung magpabilin pa ini sila nga i-relieve sa Mandurriao Police Station and then i-reassign lang niya sa iban sining nga mga lugar, ti ang pamangkod sinadra diin ang hostisya nagpadayon niya kita sa pagsweldo sini sa ila with all the benefits. Mapadayon niya hatag si Mayor Jerry Trenya sang alawan sini sa ila nga ginagamit man nila para mag-proliferate ang illegal drug activities sa aton sini nga syudad. Hindi lang dapat sang relieve. Lagson tayo dapat nga ma-dismiss ini mga police officers nga ini kung mapamatudan ang iban sinadra sa ila
nga indeed may mga dealings gid man sa illegal drug activities. 29 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8. Balik-balikan tani kagaiban pagkaroon ng mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad pagkatapos sa mga pahanumdom. Ang Piyesta sang Haro o kung ginatawag man nga Fiesta de Haro kag Haro Grand Fiesta isa ka tuigan nga kapiestahan sa syudad sang Iloilo sumugod Enero 24 tubtob Pebrero 2. Ini ginapatigayon sa katungganan ni Nuestra Señora de la Candelaria ukon Our Lady of Candles kag ginakabig nga isa sa pinakadako nga tuigan nga Marian Festival sa Pilipinas upod sa Peña Francia Festival sa Naga City, Camarines Sur. Ang Nuestra Señora de la Candelaria ang hindi lamang patrona sang distrito sang Haro, kundi sang Western Visayas nga ginalakipan sang mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras kag Negros Occidental. Iniman ang 11 nga Marian image sa Asia nga ginkoronahan sang Santo Papa sang tuig 1981. Ang tuigan nga kapiestahan ang nagapakita sang debosyon sang mga Katoliko sa milagroso nga imahen nga nahamtang sa atubang sang Haro Metropolitan Cathedral. Ang ini nga debosyon ang nagumpisa pa sang tuig 1587. Ang mga deboto halin sa iban nga lugar sa Pilipinas o kon abroad ang nagapauli gid para sa sini nga kapiestahan. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying?
Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani ilikawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo. Standard time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa aga. Pabalik diri sa Bombohanay Big Time. I-check naton sa Dinamadugay aton nga connection with Bombo Jomar Villa direkta sa patrol sa area karon sang Iloilo Coliseum. Sang nagligad sining semana, Biyernes atong adlaw, ang Iloilo City Council nagpatawag sang special session. Isa dito sa mga importante nga agenda nga ila kung tani sini talakayon ang request sang Iloilo Sportsman Incorporated para sa patigayonon sining 7-Cac International Derby sa Iloilo Coliseum kadungan sang selebrasyon sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria subong iyang semana. Kayti ang Candelaria Derby yabi kuno nangin permanent almost nangin permanent fixture na ini sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kita nyo ang pangalan niya gani, Candelaria Derby. No? Well known man siya as Candelaria Derby. Halin sa pangalan ni Nuestra Señora de la Candelaria or Our Lady of Candles. Di mo na gani kung kaisa daw nakakukonfuse ng pila naton sini ka mga kauturan. Ano man ang pista sa haro, ang highlight niya, ang prosesyon, ang pagpasinungog sa kay Nuestra Señora de la Candelaria o kung ang derby sa haro. Ang Candelaria Derby nga amo na ka sikat or ka tanyag nga naga-invite na gani ini kag naga-attract sang mga cockfighters from all over the world. No? Pero kung ara si Monsignor Meleton Oso karon sa aton sining linya, siguro nahon ta siya bumukris, no? Si Haro Archdiocese Social Action Center Director Monsignor Meleton Oso. Una ta siguro ang aton sinang koreksyon nagikan sa JSAC si Monsignor Meleton Oso live ikaw via Zoom. Monsignor Oso, sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Donny Digala. Mayong aga Bombo Doni, mayong aga sa mga kabumbo naton nga maukod nga nagasunod sa imo programa. Okay, Monsignor, sang Friday may special session ng Iloilo City Council kag ila kung tani sini nga talakayon ang request sang grupo sa mga manog bulang cockpit operator diri sa Iloilo City nga magpatigayon sang derby diri sa haro, but eventually na reject ini or na deny ini nga request kay according sa kay
Iloilo City Councilor Plaredal Nava, may ginsite siya nga layi ang cockfighting law mismo nga hindi gali pwede kabulang kon ongoing ang voter registration. Ti ongoing ning voter registration karon sa Pilipinas kag diri man sa Iloilo para sa October nga barangay ang sangguniang kabataan elections kag daw buwas pa ni matakop or hasta pa ni buwas ti ang natabo sining daw ay sang may matabo nga Candelaria Derby ang ining nakandan nga Candelaria Derby kadungan sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Anong inyo sining reaksyon Monsignor kay after how many years daw bisan pandemic ani nagligad may Candelaria Derby basta may pista si Nuestra Señora de la Candelaria, but this time 2023 daw hindi na kuno madayon Monsignor? Gayohom lang ako Bumbo Nobi. Bumbo Doni, no? Yes, Monsignor. Sorry. To be frank and brutal about it, may magkamialabot sa derby. Bisan may derby kag wala, dayon iya ang piyesta sang Nuestra Señora de la Candelaria. No? I mean, in fact, kung usisaon lang gid ninyo, ang simbahan hindi gid favor sina nga derby. Kay man sugal ina Bumbo Doni. No, kag klaro pirmi ang panindugan sang simbahan kontra sa sugal. Yes, ginabaton sang simbahan. May recreational value ina. Provided nga ang mga postabaw ti hindi man magtama kadako para sa katabo sa derby. No, kay bisan manggaranon ka, damo ka kwarta, hindi ka libre, hindi ka hilway sa paggastos ang imo kwarta kung paano mo lang gastuhon. Kay pirmi kinatudlo sang simbahan, money has a social responsibility. Again, gusto ko lang stress, may derby o wala, dayon iya ang piyesta sang Nuestra Señora de la Candelaria. And in fact, we are happy kung madula na ina, kay nagatudlo ina sa aton, sang sugal nga wala gid ginapahanugutan sang simbahan. I would even appeal sa mga bulang enthusiasts, kung gusto nyo gid, ang kwarta nga gamito nyo sa derby, kay di man lang madayon, Bumbo Doni, i-appeal naton, ihatag nyo sa mga nasunugan dira sa San Juan. Kaya mo nang buot silingon sang social responsibility sang kwarta. Yes, masiling ka ako din pinangitaan, pero again, ginastress ang simbahan, ang ethics nga ginatudlo niya, bisan imo ina kwarta, take note, money has social responsibility. Kag hindi pwede nga gastuhon lang naton sa mga diversion nga tawag naton, nga linibo ang aton ginataya. Kag kun kaisa ang ibang dira nga nagahampang, Bumbo Doni, pati inog pakaon sa kabataan, gina risgo pa dira, di ano pa kundi mabuhinan ang matarong tani nga ginasandigan sang familia, kay tigin risgo na sa bulang. So once again, may bulang o wala, the Candelaria Fiesta continues. And behind that, gakalipay gani kami kung muuntat na gid ang bulang, kay siling nakon, suliton ko, may moral issues angot dira. Hambal ko gani kay namon Senyor, may mga naistorya kita nga sila daw na confused na sila kung ano gid bala ang highlights ang pista ni Candelaria diri sa Mayharo, ang religious activities bala o kung ang Candelaria Derby. Kay even ang derby nagbaro na sang pangalan sang patron na Monsignor, gintawag na saya nga Candelaria Derby. Daw pa derby ni Nuestra Señora de la Candelaria kung magamuna, Monsignor. sa mga manog bulang man lang na guro Bumbo Doni. Pero sa ordinaryo naton nga deboto, sa ordinaryo naton nga mga debota, klaro sa ila iya ang sentro sang aton padungog sa mahal nga Iloy, ang Nuestra Señora de la Candelaria, amo ang Ginoong Hesukristo, nga among ginapahayag the light of the world sa Pebrero 2. Kag ang mahal nga Iloy, amo ang light bearer. Gani ginasunod naton, gina-imitate naton, ginailog naton ang mahal nga Iloy nga katulad niya, mangin light bearer man kita, mangin Candelaria man kita,
nga dalon naton ang kasanag nga amo si Kristo. Again, sa ordinaryo nga diboto kag dibuta, ay man sila labot, bumbudoni sa bulang. Siguro dalon naton tong kandilarya sa bulangan, agud to mauntat na ang, again, susuliton ko, may moral issues abi angot sa pagbulang. Kaya tinabalaan naton, linibo ang ginapierde kag ginadaog sang ibandira nga sa bagay kung kaisa ginarisgo kag ginasakripisyo ang ginakinahanglan pa sang ordinaryo nga pamilya. Sa mga manggaranon siguro, yes, that is nothing. But we want to remind them that money has social responsibility. Hindi tungod damo kwarta mo, pag gusto ikaw iya-fosta para sa Candelaria Derbe, you're wrong. Kay sukton ka man sang Diyos sa ulihi, paano mo ginagamit ang kwarta? No? So again, tungod may moral issues, ako yan nagakalipay nga mauntat ina. Kag suliton ko, hindi ang Derbe ang sentro sang piyesta sang mahal nga Iloy. Siguro para sa mga manugbulang, bato-bato sa langit, bumbudoni, ang matamaan sana po'y huwag magalit. Basi iban gani sila guro, ay man gasimba. O kon, naghahapit kag magpangayo nga padag-on sang mahal nga Iloy. No? Hapit anay, kung kaya basi dalon pa nila ila inugbulang. Pero again, may moral issues angot dira, kag hindi ang Derby ang sentro sang selebrasyon, kundi ang pagtinguha naton nga mailog ang mahal nga Iloy, nga nangin candle bearer of the light. Gani ginapahanumdum kita sa piyesta sang Nuestra Señora de la Candelaria, ikaw kag ako, katulad sang mahal nga Iloy, mangin kandilarya, mangin kandilaryo, mangin light bearer. Dalon naton si Jesus ang matuod nga kapawa sa tanan nga halintang, sa tanan nga sitwasyon sang aton kabuhi. Kag dalon man naton siya sa bulangan, agud to mauntat na ina. Kag mapanas naton ang issues nga mga may kahilabtanan sa moralidad. Suliton ko for the last time, hindi sentro sang piyesta sang Nuestra Señora de la Candelaria ang Derby sang Haro. Sige. With this, sa imo siningan tiyempo sa Bombo Radio Iloilo Monsignor Militon Oso. Sir, thank you gid sa imo kag good morning. Salamat, mayong aga sa tanan. Si Haro Archdiocese na Social Action Center o kon Jay Saka Director Monsignor Militon Oso, diri sa aton sining pagpangalagan. Ti ginakalipay nila ini ang nangin desisyon dito sang Iloilo City Council sang Biyernes nga way nila gintagaan sang due course ang request sang Iloilo Sportsman Incorporated nga magkapatigayon sang derby kadungan sang kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria sa may distrito sang Haro, subong iyang tuig kag subong nga semana nani. Kag kun pwede palang gani kuno, according sa kay Monsignor Oso, totally madula na niya ang derby nga ginadungan permi sa kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Kay gin cite ni Monsignor Oso may moral issues ini. Yes, ang mga nagapulusta dara may kasarang niya magpusta. Drag ko ila sining nga kwarta pero may ara kuno sang social responsibility ang kwarta nga hindi iabot siningon kay imo na kag bunga man na sang imo sining tinamakasan mangin patarasak ng imo sining nga paggasto kapareho sabi isang pagsugal sang dalagko iyang nga kantidad sa mga kasubong sining nga mga activities. Kun buot, suno kay Monsignor Oso, diri mapakita dapat subong sang mga kauturan nato nila sining social responsibility. Pagbulig dito sa mga nasunugan sa may Barangay West sa Bugabog and Barangay San Juan sa may distrito sang Molo. Ti sobran 900 ka mga individual to, kapin 300 ka mga panimalay ang nagkala sunog. Ti subong to mga tawo ara ga-star sa mga evacuation centers. Way pa sa sang balikan to kay tupok gid ang ila sining mga balay totally burn gid. Ti nagakinahanglan subong sang mga ayuda. And then
may event iya nga kadungan sa religious festival sa Haro. Ginahampangan ng kwarta. Nga may mga uses kung tani ini nga para iya nga may ara sang kapuslanan para sa iban. Ti mo na iya ang sabahin diri karon sang aton sining simbahan. Madayon man niya kunong kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria, may bulang man ukon sa waay. Pero ti amo na gani nga bangod sa pagsikat iya sang derby permi sa Haro, kada mayara sang kapisahan sang Candelaria to the extent nga ginhulam na ya gani, gin-associate na ya ang Haro Derby sa Candelaria mismo, gintawag na nga Candelaria Derby. Ti sino bala si Candelaria how? Title ini nga tumod sa kay Virgin Mary. Isa sa mga title niya, Nuestra Señora de la Candelaria or Our Lady of Candles. Tiway man niya sang labot gani ang simbahan, ang Archdiocese of Haro, sa bulang hindi man niya simbahan ang organizer sini. Kagway man gani guro ga pangayo pasang permit ang cockpit operator dra ang organizer sang derby sa Archdiocese of Haro, ay man guro gani ni sila ga pangayo permit da kay ti ang kinahanglan man niya para mag-operate kadra sang bulang magpa-derby kadra. Amo ninggin pangayo nila sang Biyernes ang resolution of no objection or kasubong permit halin sa Iloilo City Council. But tagyan nila, gindalayan nila sini ang pangalan sang Nuestra Señora de la Candelaria, no, ni pabulang in honor of the Virgin Mary, in honor of Nuestra Señora de la Candelaria. Ti hindi magbaton sina ang simbahan. Itsak tabala si Bombo Jomar Villa, direkta sa may Iloilo Coliseum. Kay bisan matuod, waay gin grant sang City Council ang resolution of no objection sang Biyernes sa special session nila diri, pero daw ano ka matuod nga may ara gyapon niya sang pabulang sa may Iloilo Coliseum. Check ta si Bombo Jomar Villa sa report. Bombo Jomar, please go ahead. Kes Bombodones sa aton nga kabombo live kita diri karon sa may Iloilo Coliseum sa may distrito sa Haro, no. Kon sa denti makita naton diri sa aton sa likod amat-amat na karon nga nagainabutan ang pila ka mga bulangero diri sa may nasambit karon nga area. Kay sa information naton diri alas 10, no, sa aga may ara sa nga sining patigayonon nga soldadas diri sa may nasambit nga area. Kag kung makita naton ti ang area diri, may mga nagabantay magani diri, no, agod yung mag-screen sa nagasulod. At the same time ang tagsa diri karon ka mga individual ang gina-checker man antes ini makasulod diri sa may compound mismo, no, sa sining nasambit diri nga Coliseum. Now nakapakigangot kita diri karon sa pila ka mga bulangero bla, no, regarding ni karon sa sining report man, no, halin sa may sang City Council nga ginabasura, no, ang ining ginhingyo nga resolution of no objection sa Iloilo Sportsmen Incorporated agud makapatikayon sa sining 7 Cock Derby sa Iloilo Coliseum, no, sa kadungan sining pistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ti ang pila diri karon ka reaksyon dismayado bamudo ni ang pila ka mga bulangero bangod sa sining decision man, no, sa City Council. Nakatigayon kita naka-istorya diri sa kay alias Sakit, no, amo lang ning tawag ta ni siya pati based ro siya na experience do halos kalabanan kada piyesta sang Haro. Nagpatigayon kini sa bulang pag subong pa lang ini siya nakabalong ati hindi pagpasugtan amo nang ati dako gid ang ila siya nga pagka dismaya ngati kunong tawon alin pa kuno sa kaluluhan niya. Sa una ngati amo na nga tradisyon na nila kada piyesta ti amo na may kandak o kun ginahiwat nga bulang diri sa may Iloilo Coliseum. Isa man di sa sining nga pagkadismayaman bangod gati siyempre kung may manok ikaw preparahan mo gid na pinulan
preparation mo da, pag sagod mo da, at kung namo nang matabo, kundi apay madayon sa February ito, at tama ka dako ang ila sining pagkadismaya kati halos preparado na ini sila no sa ila sining mga manok nga inogabulang adres sa may nasambit karon nya nga area. Ipabati tabla pumudon ni si alias Kit saya sa ni karon nga reaksyon sa nga interview diri sa nga Bombo Radio. Medyo medyo kalain gid sa amon nga mga manugbulang. Kay tido panata na ninamon mo nga halin sang una, hindi lang sang una pero ang bisan sa lulo namon. Nga ang Candelaria nga bulang ni na naanda na ni sang tawo. Kag labi na gid ang may mga intre bala pre. Ang ginapreparahan man nila ng ila manok, binulan, tapos maano lang nga hindi madayon bala. Ito kabayas bala nga klase, masubo man tani, pero tani pasugtan ng nila na ay tinanda na sang mga tao. So ang iba doon nakaschedule sa kapistahan gid. Oo, pre, amo gid na permi amo nang isa sa kapasadya sa kapistahan sang Candelaria ang bulang gid kay do amo na ang do trademark dira sa haro ang bulang. Ambot sino nagasulsol sang amo na nga sitwasyon subong. Balay sa imo may mga tinuig man o kung kagi man kapista sa araw nga wagin patigayon ining bulang or ano do first time ini? Sa totoo lang pre, first time ini pre. Ambot kung nga na ginatabo ni kag ginubra nila ni first time ni why gid niya sa history sang Candelaria nga naguntat ang bulang subong lang gid ni. Sa part mo bilang may manok ka man, ikaw preparado ka naman tani? Preparado pre, hindi lang ako kay okay lang sa akin kay taga city lang man ko. Kay kung Candelaria may gabisita lang nga mga taga Manila. Taga Mindanao. Maruya ang mga bisita sang promoter kay amo na ang gin-cancel ya sang city government tani kung gusto nila i-cancel gaan nila sang sahulan nga diskusyon na hindi nga bigla-biglaon lang nila pre. Kamuya ikaw abi no sano ka lang kabalo nga ti way ginaprubahan ng resolusyon now kung hindi abi madayon. Ang actually na balang ko naliligad kay ginbalita man sa Bombo. Pero tido hindi man ko magpati nga dayunon gid nila ina nga i-cancel ang bulang sa bagay naanda na gid na pre sang tanan sa mga Ilonggo ang Candelaria nga bulang pre. Ang imo lang ya nga ti tani ligad pa nga bulan kun wagid man gid basugtan gid announce na be para ti kamuya hindi mag maruya be kun baga. Pre, ang tani 1 month before kung plano giman nila nga untaton nila kag abi ang rason nga untaton nila ang bulang kaysa man na sang gabayad sang tax sa gobyerno naton ambot sa ila way puro lang padalianay nga desisyon ng ara da sa city committee. Okay, Bombo Jomar, pre? Okay pre Sa mo tabo doon niya ang pagkadismaya man no sa pila ka mga bulongero ti ambaya gani okay na siya kay ti taga syudad sa ang mabudlay ni kun halay ka pa sa ibang nga lugar bla. Nating iban basi nakabook na ka ticket nga ti sa Pizza Dos arena kay highlight kita mo sang pagpatikayon diri karon sang bulang diri sa may Iloilo Coliseum Bobodone kag ang iban trademark na be ngati kada pista sang haro amo na be ngati may gid may bulang gid nga pagahiwaton dere sultadas ang iban ti alim pa man sa may lain-lain nga lugar amo to gani na mention niya ngati amo nang isa sa ilasin nga gin kadismayaman bilang part sa mga bulangero karon abo mo doni. Ti ano ginang ginakalisdan to sang kumpare abo mo Jones kay bisan matuod way gin grand sang City Council ang Rono sang Bernes. Pero sige man gani gyapon da arada may mga tawo subong kay may schedule gani nga sultada last 10. Tapos ano bang schedule nila drabo mo Jomar? Based sa nakuha naton nga information alakay ilang taon tadi sa mahiwagang book. Panaton. Ang subong 130 sultadas 10 AM.
Tapos na-schedule man diri January 30 and 31, February 1 kag February 2 ang final. 4 days na Pabudoni. bulangay ni. Amo gani 30, 31, 1 kag 2. Ti subong 30, subugin mong pisa. Bumujumar, ang sultada dra sa Iloilo Coliseum, aktual niya nga sultada hangad dra gid mismo hiwaton sa Iloilo Coliseum, hindi niya sang online nga didto hiwaton sa ibang nga lugar, and then may dako lang sina dra nga screen or monitor nga galantaw lang ang mga manugpusta kag ang mga bulangiro Bumujoms. Aktual gid ya ina dra nga hiwaton subong aga last 10 ang derby. Actually kita din courtesy kita din no nga makasulod kita dire makachikar sang area. Nakasulod gid kita Bobodoni sa kasulod no kung saliti dira nagapinungko da matawo tapos dira iwaton ang sultada sa sining mga manok. Kita naton ti preparado naman. Sige gani paninlo nila to kinasusulod sang lantaw kita dito sang area nga ti ready na gid no para sa sining patigayonon karon nga alas 10 nga sultadas di karon sa Bay de Sambit nga area ti malawig-lawig ni kay 130 pa ni sultadas gali. Oo. Ti kag hindi lang isang isa lang ka kategorya Bumujumar. Kay may ara sang 7 Cacks Derby, may 4 Cacks pa gid. Kag amo ni subong ang ila sining first elimination ko no? Amo gani ti mo ning umpisa be kay ti sa February to sa pangkot naton mo nang highlights gid kun nang championship. Asang mga manok dara. At yung iba na ito na ganito, kada sulod nila, di may mga bit-bit niya silang bayong bla, nga ginasudlang manok. Dira sila sa may area, agod nga ti hulat no sang ila karon nga trono, kung mag-umpisa na gid na ang ining pagpatigayon sang sining bulang Bumudoni. Oo. Naga-wonder lang kita Bumujumar kay Friday special session sang City Council kag amo nang isa to sa mga subjects gani ang nag-introduce bilang chairperson sang Committee on Games and Amusement si Kagawad Romel Doron nga muna ang Iloilo Sportsmen Incorporated may ara sang request for a resolution of no objection para maalaw ang pabulang dra sa may Candelaria or sa may area sang Iloilo Coliseum. Ti gin-rejecto sang City Council kay way pato ka porma Bumujumar si Kagawad Doron gin supalpal na sa insigida ni Kagawad Plaridel na ba? No? Abogado si Kagawad Doron, si Kagawad na ba pirati akwa ni former lawyer but by heart and by mind abogado gyapon mula na way lang sa sang lisensya anabi kay na-disbar siya. Pero ti layi man gyapon ang gingamit ni Kagawad na ba sa pagbali to sa kay Kagawad Romel Doron, simple man lang to. Isa man lang to gani ka provision sang layi Bumujumar sang cockfighting law ang section 5 paragraph E. Nga sa section 5 paragraph E sang cockfighting law nga dugay-dugay na ni nga layi ni chimpo panini anay presidente Ferdinanda Marcos Sr. hindi pwede makapaderby, hindi pwede makapabulang kung ongoing ang voter registration. Ti ongoing voter registration naton sumong buwas pa ni matakop Bumujoms. Ti hindi pwede kabulang. So, on what basis and on whose authority nagapabulang sinadra ang Iloilo Coliseum kay aside sa Iloilo Sportsmen Incorporated amot kung may ara pa sang iban sinidiri nga may franchise or authorized nga mag-operate dara sa may Iloilo Coliseum Bumujumar nga amo nag-organize lain pa gini nga grupo yung nag-organize na dara nga sang bulang basi hindi niya sang Iloilo Sportsmen Incorporated kay as far as ang Iloilo Sportsmen Incorporated is concerned why niya ma-grant ang runo para sa ila ti may other cockpit operator dra nga among nag-operate subong sang pabula na 7 kak and 4 kak sa derby nga naka-secure iya sang runo halin sa City Council?
amo man gani no. Pero open man kita no sa pila de karon ka mga explanation man. Kag kung ano makaron ang mahambal diri karon Bomodone kay mo nang ginasugtan mo sa City Council nga ti sa kapistahan no si Senior de la Candelaria. Nuestra Señora Bomodjomar. Nuestra Señora de la Candelaria, Bomodone. Tiyan mo nang ang mabrubudlay mo natin. Siyempre sa iban, ang isa sa punto nila, kasi tani sa liga, naging tackle na ini. Pati ang iban, doay bala dismayaman Bomodone. Sila sining preparation, sila sining karon nga mga manok na inogabulang adres sa may Iloilo Coliseum. Sige. Ini si Bomodjomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Ang pagbulang diri sa Pilipinas, legal ina. Ginaalaw ina sining buluhaton. But ti kapareho sang kalabanan or halos tanan sining mga activities. May nagagovern sina nga mga layi, may mga nagagovern sina nga regulasyon. Ang pabulang, ti ang layi nga nagagoberno sini, amo ni ang Presidential Decree number 449 or the Cockfighting Law of 1974 gin permahan ini ni Anay Presidente Ferdinand Edralin Marcos Sr. May 9, 1974. Aridri ang mga regulasyon, ano ang mga pwede, ano ang hindi pwede, saan o pwede ka pabulang, saan o hindi pwede ka pabulang. No? Kaya hindi pwede yung waay sang order or waay sang regulasyon ang pabulang kay maabusuhan ina karon. Tiyan mo na nga mayara sang Cockfighting Law of 1974, nag-regulate, nagalegalize sang pabulang sa pungsod. Tiandar sa Section 5 sang Cockfighting Law of 1974 o kunining Presidential Decree number 449, cockpits and cockfighting in general ang gin site diri ni Iloilo City Councilor Plaridel Navas sang Biyernes sa ila sining special session man ginhaboy niya kay Kagawad Romel Doron nga way na makaporma si Kagawad Doron kay ti abogado man si Kagawad Doron ti layang ginhaboy sa iya ni Kagawad Nava kay hindi man si Kagawad Doron nga on a losing side siya pag abot sini nga ma-request sila o repilit ang ginabi nga tagaan Rono ang Iloilo Sportsmen Incorporated. Ti diri malang ho sa paragraph E malang to sang or paragraph D sang section 5. Ano bala ang ginahambal diri sa paragraph D section 5 sang Republic Act or sang Presidential Decree number 449 or the Cockfighting Law of 1974. Holding of cockfights except as provided in this decree, cockfighting shall be allowed only in licensed cockpits during Sundays and legal holidays and during local fiestas for not more than 3 days. Take note, not more than 3 days ha. Bot siningon, maximum 3 lang dapat kadlaw ang balbalanay bulangay. It may also be held during provincial, city, or municipal, agricultural, commercial, or industrial fair, carnival, or exposition for a similar period of 3 days upon resolution of the province, city, or municipality where such fair, carnival, or exposition is to be held subject to the approval of the Chief Constabulary. At that time, PC Chief pa or Constabulary Chief pa kay 1974, PC pa ni, way pa ning Philippine National Police. But ti subong ang ginatumod sa nidiri, Philippine National Police or his authorized representative. No? Ti pwede kabulang iya kun pista, kung may event ang local government, nga mapapista man sila, ti pwede iya kabulang. Provided, aring exemption rin, no?
provided that no cockfighting on the occasion of such fair, carnival, or exposition shall be allowed within the month of a local fiesta or for more than 2 occasions a year in the same city or municipality. Provided further that no cockfighting, why bulang? No cockfighting shall be held on December 30, Rizal Day. Ari gintumod ri kung ano nga mga adlaw, ano nga mga okasyon di pwede kabulang. Ti kung December 30, Rizal Day, di pwede kabulang. June 12, Philippine Independence Day, hindi pwede kabulang. November 30, National or during National Heroes Day, hindi man pwede kabulang. Holy Thursday o kung Biyernes Santo, Huwebes Santo, hindi pwede kabulang. Election or referendum day, and during registration days for such election or referendum. So in short, kinahambal diri sa cockfighting law of 1974, as far as ang Candelaria is concerned, pwede kahiwat sang bulang, legal ang pabulang, basta may permit from the local government unit concerned, kag sang Philippine National Police, pero hindi pwede kung pareho subong registration period para sa palabuton ng eleksyon. Ti amo malang ni kasimple, kag amo malang sini kaklaro ang layi sa aton sini nga mga kabumbo. Amo na ganing nga waay na nag-angal si kagawad doron sang Friday. Mahirit pa siya nga i-suspend kuno ang rules nila sa sesyon kay pahambalon kuno ang taga Iloilo Sportsmen Incorporated Party. Diriti according kay kagawad na ba ano pagid ang ila sini nga hambal? Kay kung bagati moot and academic ng issue. Kay in the first place, nga nga i-include pa nila sa agenda for a special session ang bulang sa Candelaria, kay ti may layi na gani nga hindi pwede ka bulang kung may voter sa registration. In the first place, dapat why na niya gin-include gani sa agenda, why na niya hiwatan pa sang special session kay moot and academic na gani sa ano pagid ang lagson abi nila kay hambal gani sa layi, hindi pwede. Ti abogado man si kagawad Romel Doron. Kag before niya guro ni gin present sa mga kaupdanan niya, guro nag-research man ni si kagawad da Doron kay ti ga-exercise gini si kagawad Romel Doron sang due diligence mo. Before niya nigin pa-include ito abi sa agenda ang request sang Iloilo Sportsmen Incorporated, nag-research na si kagawad doron. What are the laws and regulations governing cockfighting? No? Ti number 1 sina nga basihan gini kagawad Romel Doron ang cockfighting law of 1974, PD 449. Kag nagapati kita nga because naga-exercise si kagawad Romel Doron sang due diligence, wala na naging basa ni kagawad Doron ang title lang sang layi nga cockfighting law of 1974. Tapos nagpiyong na si kagawad Romel Doron. Kabalo kita gin lantaw niya man ang section 5 paragraph D sang layi. Kay ti dra nakabutang mo, sano pwede kabulang, sano hindi pwede kabulang, anong kinahanglan para nga maka-allow sa bulang, kay tiyo mo ng layi mo. No? Bilang abogado, balaan na ni kagawad Romel Doron, ga-exercise ni siya sang due diligence, tikita niya man tuguro nga, hindi gali pwedeng bulang, kay period of registration subong. Ti present niya pa. Ano nagabakasakali si kagawad Romel Doron nga basi goro mga pobreng alindahaw, mga lipong man goro ni nga mga gisaw ang mga upod ko sa council, why goro kabasa ni cockfighting law 1974, i-present ko lang niya. Basi pamalanga. Ti hindi man lang sabing abogado dra mo.
sa council. No? Disbarred lawyer pang nagbunggo sa iya. Siya iya nga lawyer pa, member pa sang Integrated Bar of the Philippines, abogado pa sa. No? Ti present siya iya sang isa ka proposition, dalo niya pa iya, i-agenda pa iya sa special session. Ang isa ka issue nga moot and academic nati ang disbarred lawyer pang mapahangop sina sa iya. Ano-ano man si kagawad Romel Doron man. Naga-exercise kapag man kagawad sang due diligence na natawag. No? Kagti ba siguro mga lipong ginman nga mga gisaw, mga pobreng alindahaw ginman gorong iya sini nga mga kaupdanan kay ti. Waya nila anay ginisuryahan before abi nagkandak sila sang special session, before sila distribute sang agenda. Kita man to nila nga sa special session to nila, duwa to ang mga subjects. Nalipat lang kita sa isa to ka subject, but ang isa ka subject dito is ang bulang sa Iloilo Coliseum. Kadungan sang Candelaria. Tiwag ito iya sang may point out sa kagawad doon. Nga bi kagawad, usik lang ta tsimpo ni ko ni-include pa ni sa agenda ang request ng Iloilo Sportsmen Incorporated. Kay moot an academic na ni, kay nga, ti ara ginahambal sa layi nga hindi pwede ni. Period of registration kita subong. No? Ti include pag ito sa agenda. Pwede naman to tani mapanas sa agenda nga gin-explain na kay kagawad doon nga kagawad i-review ba lang kag fighting law of 1974 kay makita mo dira. Nga hindi na pwede ti insist mo hindi pag-insist ka mahuyaan ka lang siniti. Aragid gin schedule gid ya for agenda sa special session. No, ti kundi way pa sa kaporma butata na sa. Daw ang natabo sini kagawad Romel Doron, daw pinasaka lang sa kapayas, puno sang kapayas. Kay ginalawang iya sini nga agenda to nga madala sa session, nga siya sini ang ma-present. In behalf to abi sang taga Iloilo Sportsmen Incorporated. No? Tiara pa lang siya sa tunga-tunga, ga panguyapot, hindi niya pa malabot ang bunga, tinapas na ang kapayas, kundi burahog sa. No? In fairness sa Iloilo Sportsmen Incorporated, hambal to kay nasang isa ka manugbulang, ano man yang city council, ano na yung iladrang opisyo nga ang subong nga nila inigin na gintalakay drahaw. No? In the first place, hindi man na matalakay sa city council kung why isang request. Amo na ganing request halin sa Iloilo Sportsmen Incorporated. No? Kay before sila maka-operate sang legal nga derby dra sa may Iloilo Coliseum, ginahambal man sa layi kag fighting law 1974. Permission halin sa local sanggunian. Hindi ganiya halin kay Mayor Jared Reñas, hindi ganiya halin sa local executive. Local sanggunian. Provincial board kung sa provincial level, city council kung sa level sang syudad, kung sa munisipyo, ti sanggunian bayan. Ti balaan naman na sa taga Iloilo Sportsmen Incorporated nga may aragali sila sang event, activity, no? Granting abi nga unaware sila sang kag-fighting law 1974 sa sining ginsad ni kagawad na ba nga Section D, Paragraph E. Or Paragraph D, Section 5. No? Unaware abi sila sinino, pero ti ara naman na sa ila sining responsibilidad, kamo mapabulang, kamo ma-organize ang bulang, ti request kamo on time sa City Council. Ti saan o nag-request, saan o nagpadala sang sulat ang Iloilo Sportsmen Incorporated? Saan o inanabato ni Kagawad Romel Doron, ang gin-present ni Kagawad Romel Doron sa Council? Nga ang subol-subol na to ya sang Biyernes pa inanatalakay nga may special session. Kung pwede pa lang tani nga sang Martes to, Merkules nila sila nga regular session, nadala na ina. O sa nagligad, pagin sila nga simana, tingagin palabutan pa yung subol-subol na Biyernes na ya. And then next week na ang ila sila nga schedule pa bulang, na-reject. No time for appeal na. No? San o yan nag-submit sinis ang request ang Iloilo Sportsmen Incorporated sa City Council kay damo sinidri sa mga nahinamanan mo. In fairness sa mga manugbulang,
diri sa Iloilo, sa iban sini nga mga probinsya, even from abroad. No? Kada tuig ginapreparahan na nila ini kay anong hambal to ginasang isa ka bulangiro, trademark na ni sang Candelaria mo. Trademark na ya ini sa kada pista sang haro, may Candelaria Derby gid. Kag subong gin-announce 2023 pwede na wat ang face-to-face sila nga derby. Nga hindi lang sang online ti natigayon gani isang why gini paltos ang Candelaria Derby kay 2021, 2022 sini nga kapistahan ni Nuestra Señora de la Candelaria or hindi lang ta sure sa 2021 gid, no? Pero ti ara na mo. No? May ara na ya sang nakanda na ina, tradisyon na ina, mo na ganing hambalta, ginaagaw na ya gani isang Candelaria Derby ang sanag sang kandila ni Nuestra Señora de la Candelaria kay ma-confuse na yung tao anong highlight sang pista sa haro, ang religious o kon ang bulang. Ara na mo, no? Markado na na-permi kada tuig sa ila sining schedule. Ang Candelaria Derby, tiga prepare na to, pila ka bulan niya antes ang pista ni Candelaria, pakondisyon na sila sa ila sini nga mga manok. No? Ang mga halin sa ibang nga lugar, mga 1 month before or 2 months before, ginadala na gali na ding ila sini nga mga manok sa Iloilo kay para ma-acclimatize. No? Ma-acclimatize meaning kumbaga kung sa tao pa daw maanad na bala diri sang panahon sang klima. No? Para nga kung magsultada, hindi sila ma-culture shock, kumbaga. Ti ginagasuan nila ini, dako nila gasto diri. No? Ti kung hindi na madayon, mapirdi ni sila. Ti accountability ini sang organizer, sang Iloilo Sports or Sportsmen Incorporated, kung sila yadra nagpauyaya, buyan-buyana nila ang pagproseso sa mga dapat nila dara iproseso para maalaw ang ila sini nga Candelaria Derby. Ti kon may ara ya dara sang maperde sa mga nagpreparar para sa Candelaria Derby pero hindi madayon. Ti dapat yan isukton hindi ang Iloilo City Council ganiya, ang Iloilo Sportsmen Incorporated kay kamo organizer. No? Kay kamo organizer, dapat kamo man nagsituit nga ang inyong nga organize nga event madayon kagway sang Rimalaso. Ti Rimalaso gid as far as ang City Council is concerned, Rimalaso sila kay ti ulihin na sila nag-request sa City Council and then why gani makapurma si kagawad doron, rejected. Tiya kung tani niya nga trabaho sang Iloilo Sportsmen Incorporated, sang organizer sang 7-Kak and 4-Kak Derby sa may Iloilo Coliseum, kadungan sang kapisahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Ti paano yang naulihi sila nga a week before na lang sila nag-submit rin sang request, na-reject pa. Na-reject, no? Na-reject sa City Council galing kay ti ano ning natabo subong man nga ang dayon gyapon niya kuno. Dayon gyapon ang bulang dra sa may Iloilo Coliseum biskan way isang approval halin sa City Council. Way isang resolution of no objection kay as far as ang City Council is concerned, except guro kay kagawad doron hindi pwede ka pabulang subong kay ongoing ang voter registration. Ti nga nga may ara ya sang schedule nga first elimination sang 7-Kak sa Derby kag 4-Kak Derby subong adlaw mismo last January 30 may ara pa buwas January 31 and ang final February 1 and February 2 apat gid kadlaw ti ano balang hambal diri sa cockfighting law of 1974 not more than 3 days. Pero i-check talan ni kay base na amendaran bala ini, no? Pero sandig diri sa cockfighting law of 1974, ang original niya is not more than 3 days ang dapat ang bulangay mo ti area
apat gid ni kadlaw ganing schedule nila diyo sa Candelaria Derby sa Iloilo Coliseum. Ti basi namin daraning provision nga na diri sang section 5 ining paragraph D. Basi gin allow ya lang up to 4 days, no? I-check lang na galing. No? Ang katingalahan naton diri ti way ni sang go signal halin sa City Council ang pabulang dra ti nga ang may bulang gyapon haw. On what basis on host authority nagkuha ang Iloilo Sportsmen Incorporated nga dayonon ang ila sa natra nga bulang sa Iloilo Coliseum? Basi lain man yang organizer ang nag-organize ra. No? Hibaloon tagaling na. Kay kun waay sang approval halin sa City Council ang pabulang dra, waay permit ang pabulang dra, bud siningon ti illegal na eh. Illegal cockpit operation, illegal gambling. Why sila permit mo? Tiara subong damod-damod ang mga bulangiro gindayon sang organizer sang pabulangan niyang ila dara nga pabulang biskan waay sang authority halin sa City Council. Ginalaw ini ni Iloilo City Mayor Jaret Reñas, nakalabot bala ini kay Mayor Jaret Reñas. Nakalabot ay hanin ni sa kay Police Colonel Joriste Coronica baw, Colonel Coronica sir. Way ka pa masimanahan di sa Iloilo City Police Office amo nang gasugata na sa imo daw. No, na-check nyo ni Colonel Coronica kung legal or illegal ang pabulang dra sa may Iloilo Coliseum kag kung legal ini padalaan to mga pulis para mag-secure sang crowd sang peace and order. Pero kung illegal, padalaan naman gyapon pulis, padakop ta to. Ano ba lang mando ni Mayor Jaret Reñas sa ligad sa mga illegal nga pustanay sa mga peryahan aw? Kantuan sa pulis, dakpo na mga naga-illegal perya ang illegal gambling sa peryahan. Ti, ano hasta peryahan lang masarangan mo, Mayor Jaret Reñas, sir? No? Anong kinalain sang illegal sa peryahan nga pustaanay kag sang illegal nga pustaanay sa bulang? Ti siguro ang amount sang kwarta. Kaya ti sa peryahan ya pisos-pisos man na mo. Ang pula puti, ang dice-dice, ang oro imbudo, pisos-pisos man lang na. Ti ang illegal yang pabulang, large scale na. Milyon-milyon na da. Kung may mando si Mayor Jaret Reñas nga pangdakpon gani ang pisos-pisos nga illegal gambling sa peryahan, hindi iya mamanduan ni Mayor Jaret Reñas nga ipadakop pauntaton ang milyon-milyon nga ginaisoryahan nga pusta sa mga derby. Ano may double standard ang city government? May double standard si Iloilo City Mayor Jaret Reñas? Masarangan ni Mayor Jaret Reñas bakulon mga pipitsugin lang? Kung mga dalagko, ya, no, si Mayor ang ginabakol? Daw guys, surya kita sinidri sang baybast sa Mandurriao. Kung big time ya gani, Regional Drug Enforcement Unit lang makasarang, kung drug den. No? Kaya masarangan lang niya sa Mandurriao Police Station, sa nila sining Special Drug Enforcement Team, mga pipitsugi lang. Mga street level pusher lang. Pisos-pisos lang. Kaya basi ganing mga pinandakop nila ni recently, mga asset pa nila ni. Kay why nagisidakpon, kay hindi man sila magkasarang dakop dito sa mga dalagko nga mga personalidad nga ginaproteksyonan nila, ti ang mga asset-asset lang nila. Mga asset nila para may aralang sila sang accomplishment. No? Kay ti kung gagmay, kung street level pusher, street level nga drug operation, Mandurriao Police Station nagabakol. Pero kung dalag ko na gani mga drug den, hindi nakabakol ang Mandurriao Police Station. Kaya ti, sila yung ginabakol sa mga drogista mo. No? I-please check Iloilo City Mayor Jaret Reñas, sir. Pwede mo na to pagkantuan. Mapa-verify ta to, City Council. Kagawad Romel Dron. Kagawad Plaridel Nava, sir.
No? Tiway nyo gin grant ang ining runo sang Iloilo sa Sportsmen Incorporated para patigayon sang 7-kak and 4-kak derby dra sa may Iloilo Coliseum. Ti adto dito sila subungo. Police Colonel Joriste Coronica, sir. No? Aside sa illegal nga droga sa Mandurriao, please verify abi, please validate abi sang illegal kak fighting subong sa may area sang Haro sa Iloilo Coliseum. Or base gahulat ka nga way ka pa masimanahan, ma-relieve ka man diri sa Iloilo City Police Office. Police Brigadier General Leo Francisco, sir. No? Nakakuha ni sa inyo sang permit ang derby sa Haro? Kag hindi bala ini dako-dako nga insulto sa inyo kagawad Plaridel Nava, sir? Ginsight mo diri layi. No? Ti who is above the law balahaw? Hindi bala no one is above the law? Ti ang nagaderby sa Haro, ano sila? Exemption to the rule? Above the law iya sila? Huwag sila kasunod sa layi mo. No? Ti ba sinahikay bala sila sa imo kagawad? No? Ba sigahambal ning paderby to karon sa may Haro nga sino man ay mapati kay kagawad na ba nga disbarred naman asa? Ma-cite sang provision sa ngay kagawad na ba nga ti why naman sa lisensya, no? Why naman sa authority nga mag-cite sang law kay ti why naman siya sang lisensya ti basi bala muna kag nagpasuber ang nagpabulang sa may area sang Haro bisan waya sang authorization halin sa City Council. 30 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 saga. Dugang karon nga mga balita, balik-balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Mabatsaga na ang Valentine's Day sa palibot. Ining tuigan nga kiwatan ang ginabugusan sa mga regalo, bulak, dinner reservations, kag mga tsokolate. Apang may mga pamaagiman nga mapabatsag ang paghigugma, luwas sa material nga mga bagay. Una, maghanduraw upod sa imo kahagugma. Ang paghanduraw sa nakaligad upod sa kahagugma ang makapabakod sa ginatawag nga positive reminiscence. Halimbawa, balikan ninyo ang tion nga kamo nagtambong sa isa ka party, nagupod sa isa ka pilgrimage sa isa ka lugar o kung sarang man makapamati sa inyo paborito nga musika sang una. Sunod sa research, ang paghanduraw sa nakaligad ang ginalakipan sang kalipay. Kadalagan kapag kakontento ang may positibo nga resulta kag makapataas ang moral sang tagsa-tagsa. Ikaduha, palagawa ang imo imahinasyon. Tuguti ang imo paminsaron agod dalon ang imo kaugalingon sa tion o kung lugar nga naluyagan ninyo kadtuan diin makahatag sa inyo sang kalinong kagatawhay. Pagi sini, makayuhom kamo sa inyo ginbalikan nga tion nga masadya kag matahom nga handurawan bilang magkarelasyon. Ikatatlo, bug-usa ang kaugalingon sa imo ginaobra. Kung nakatuto ka sa imo ginahimo nga hindi mo na mabatyagan ang pagligad sang tion, yara ka sa estado nga ginatawag flow nga naangot naman sa kalipay. Sini nga Valentine's Day, dugangi ang mga hilikoton nga makahatag sa imo sang flow experience, kangay sang paghimo sang pagkaon, paghampang o kung pag-enjoy sang hobby upod ang imo nga partner. Ikaapat, pabakura ang inyo relasyon. Kung sa diin ka man nag-star, dako man ang imo sweldo, may mataas ka man nga posisyon kag may maayo nga ikayong lawas, ang nagaapekto sa imo level sang kalipay. Apang mas makadugang pagid sini ang imo personal nga relasyon, ang paghatag sang oras sa imo partner kag kabataan, ang sigurado nga makadugang sang imo kalipay. Ang Valentine's Day ang husto nga tion nga makahatag ka sang oras agod mapatubo, mapasanyog kag ma-enjoy ang relasyon sa isa kag isa. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon, sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod, kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini
Ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini kamaayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-an, ilabi na online. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig maggamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigo. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon.
Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration. Standard time, 40 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 saga. I-check naton karon ang report ni Bombo Angel Tan. Ano ang mga latest ri karon na sabahin sang Iloilo City Government nga mahatag nga mga ayuda dito sa mga nasunugan sa may barangay San Juan Molo kag barangay West Habog-Habog Molo sa siring sunog nga nagaluntad sang kaganhon gid sang adlaw sang Sabado tupok sang masobra 200 no kapin 300 gani ka mga balay sa sining duwa ya ka mga barangay. Ang mga evacuee sa karon ga labot ini sila sang kapin 900 ka mga individual halin sa mga pamilya nga mga balay ang totally born gid sa sining nagaluntad nga dako nga sunog. Ari ini sila subong sa mga evacuation centers tinalang anay temporaryo. Hindi pambalaan kung tub-tub san o ini sila maga-tener sa sining mga evacuation centers kay ti why naging sila sang balikan to sa ila sini nga mga balay mo? Ti why man sila sa mga masaylohan nga iba nila sini nga mga himata kag hindi man niya sang amo sinabi ka hapos lang nga magapatindog liwat sang balay especially sa ila sini karon nga kaimtangan nga nadula gitong ila sini nga mga palangitan-an iban ganito ti ang nabili niya nila subong nga mga pagkabutang na lang kung ano lang ang suksok to nila. Kaga kung ano man to nga mga gamay nga mga binagtong nila nga natigayon pa nila sini nga masalbar sang nagluntad dining sunog. Sakta si Bombo Angel Tan sa report. Bombo Angel, please go ahead. Gina-finalize subong adlaw Bombodoni sang Iloilo City Social Welfare and Development Office ang paghatag ang list o kunang listahan sang kadlugan nga mga pamilya nga apektado sang sunog agud nga mahatag ang financial assistance sa mga nanging biktima sa sining isa sa mga pinakadako ka sunog na nagduntad sa syudad sang Iloilo sang damlag gid lamang Bombodoni. In total ang miyara 297 families ang apektado. Ini ang suno sa latest data sa Iloilo City Social Welfare and Development Office. Ngati as of 8:30 AM nagasige pa ang pagsulod ng data pero as of the moment amo ini ang pinaka-latest. 297 families ang affected, 262 totally damaged nga mga panimalay, 21 ang partially damaged, and may ara 1,255 sa mga individuals ang apektado Bombodoni. Sa may ara ikaduwa kami evacuation centers kung sa diin nagatiner ang mga pamilya nga apektado. Kaya duwa actually kumadumduman sa ato mga kabombo, duwa diri ka mga barangay ang so far pinaka-apektado sa sining sunog. Una-una sa may San Juan nga area at the same time sa may Piak naman Bombodoni sa may West Habog-Habog Molo. Sa may San Juan Elementary School, may 97 na families ang nagatiner dito, 68 diri ang totally damaged
17 ang partially damaged, kag 449 individuals ang affected. Sa may Baluarte Elementary School, kung sabihin, nagatingat diri ang mga naapektuhan sa sunog sa may West Tabugabong Molong at mga dira ang mga panimalay, diri sila sa may Baluarte Elementary School, may ara 200 families affected, 194 totally damaged, 4 ang partially, kag 781 individuals ang total na apektado. And as of the moment, Bomodoni, nakapadala na sa bulig ang city government, mga pila ka mga konsehal at the same time, mga private agencies nga nagpabutyag man naghatag sa ilang nga bulig Bomodoni. And as per the payroll nga ihatag sa mga biktima, gina-finalize ang listahan sa subong nga adlaw kay as of 8:30 amo tong kainan na sambit ko Bomodoni, as of 8:30 in the morning padayon pa may nagasulod pa nga mga data nga gina-consolidate sang City Social Welfare and Development Office agud giti mahatag ang kwarta sa mga kada pamilya. And as per initial nga information naton, once na totally damaged and ma-finalize na sang City Social Welfare Development Office ang assessment, 10,000 pesos ang ginahatag sa pamilya na totally damaged and 7,000 pesos naman para sa partially damaged Bomodoni. And as per information nakuha naton, ang total nga balor sa kwarta o kon balor nga na damage ang sunog is 4,748,000 pesos Bomodoni. Yari atong pamatian ang nanging pahayag ni City Social Welfare and Development Office Head Teresa Hilogo sang aton ma-interview. Areas affected are the barangays of Habog-Habog and the barangay of San Juan. So for San Juan, ang atong evac center is San Juan Elementary School with the total families affected of 97. May total family damage kita nga 68. May partially nga 17. Kag may sharer nga 9. May renter nga 3. May mga individuals kita affected nga 449. Sa Baluarte Elementary School, at ang mga taga-Habog-Habog, families affected is 200. Totally damaged is 194, partially damaged is 4, ang share natin is 2. Total individuals is 781. So for the summary, total families affected sa dua ka barangays, 297. Totally damaged is 262. Total partially damaged is 21 and the share is 11. With the total individuals affected 1,255. Kag may renter kita nga 3. May 77 nga senior, may children nga 433, may adult nga 628, may lalaki nga 610, kag may female kita nga 528. So ang evac center naton for San Juan is 68 families. Outside evac is 29. For the Baluarte Elementary School, we had 195 families inside evac. Kag outside evac is 5. So sa aton sa city, nag-provide kita sir sang relief goods, food and non-food items. So ang DSWD naghatag man sila sang relief goods. Ang aton City Health naghatag man sila hygiene kit. Kag thank you Dr. Atang sa support. Kag si Sir Ravina, thank you. So nag-donate man sir ang aton nga Chinese community. Filipino Chinese. 400 ka boxes ang noodles sir ang gin-donate nila kag water. Pero mandugang sila sang water today kay kulang ang gid-deliver nila kahapon. Ang aton nga financial assistance naton subong ang payroll kay since ang ilang nga report nagsulod 11 o'clock kahapon kag today daw 8:20 may ara pa sila nga gindugang gamay so i-final namon para ma-process naton ang financial assistance. Okay, Momo Angel. Bomodoni nabatian sang aton mga kabombo si Miss Teresa Hilogo sang City Social Welfare and Development Office. And actually Bomodoni nakahambal man ini si Miss Teresa nga
may pila ka mga department heads ang nag-donate sang mga underwears at the same time mga tsinelas para sa mga nasunugan sa area. And actually, Bombodoni, isa pa information na si Jerry Treñas nga nakamuno ini siya nga baklon na lang, ginanantaw nga baklon na lang ang lupa sa may area at nasunugan. Agud nga ipang-ikwa na lang balang ma-finalize na ng Bombodoni. Actually, ging follow up kay ini, kaya may isa na kabulan ang na-stock wala sa City Council, ang Authority of Agreement, na wala pagyapon wala na aprubahan Bombodoni. And actually i-follow up na ni Mayor Jerry Treñas kung ano sini ang plastada. Agud nga kay concern ini siya ang manang tiyang hambal, concern ini siya sa mga nasunugan kung ano ang matabo after sa sining government nga matapos sa panghatag ang mga initial na mga bulig when it comes naman sa pagpatindog nila sa ilang mga balay Bombodoni. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan sa gindulong sining report. Dapat nga sama-sama dali sining panahon ma-provide ini nga mga nagakaigo man nga ayuda sa mga pamilya nga nasunugan dra para nga as soon as possible makasugod man sila luwat ka makabalik sa normal ang ila sining pagpangabuhi. Although hindi iya inisang mahapos kaga mangin madali kay bangod sa nasidenta nati na dula gini ang halos tanan sa ila. Ang nabili na lang sa ila ang kung anong ginsoksok rin nila sang kagahon nga to nga napuhag sila sang nasunog na gali. Kag ang mga nahingagaw nila bagtong pagwa sa ila sining nga mga balay. No? Tibantong ila sining nga mga source of livelihood dala sa nasunog. Ti kuntani hindi na sila pag i-burden pa sa aton sining nga gobyerno nga paawat-awatan ang paghatag sa ila sining sang ayuda para nga less na sa stress nila kay ti ka budlay man ya para sa sining mga nasunugan nga naga palibog sila kung din sila makuha sang ila sining karon nga mga nadula sa ila. Una-una ginti makapangita sila sang ilistaran kung hindi man sila makapatindog din sigida sang balay ang matinran anay nila nga gwaya sila sa mga evacuation centers. No? Ti kalaway man nga palibugan pagidyan nila ang patugmahanon nga kung saan umaabot ang ayuda sang syudad para sa ila. Sa natabo diri sa Candelaria Derby, may nagahambal ti during sang 2017, tuig 2017 may SK elections man to, eleksyon sang Sangguniang Kabataan. Para sa SK elections 2017 ang voter registration November 7, 2016 to April 29, 2017, November to April. Bot sino ti sakop pa ng bulan sang Enero kag Pebrero nga schedule sang kapistahan sang Candelaria sa may Haro orang Haro Fiesta. Ti ongoing man sadto ang voter registration na dayon man kunong bulang. But silingon why sadto gin-apply ang ining paragraph D section 5 sang cockfighting law of 1974. Kay ti voter registration man mo ti dayon man ang bulang. Subong ginasite diri nga hindi pwede madayon ang bulang kay voter registration. Nga man matuod, no? Dayon man gani sadto nga asubong ya why how? Ti ambal sang kilala ko di base sadto ti nabahig pa sila. Subong may nalipatan nga bahigon. Di kundi pagdigas ang baraha parot. Parot pot. Pero kung may aragid man in fairness aton sila nga mga gamecock enthusiasts nga nagtaya bala para sa Candelaria Derby. Kay tiabi nila madayon na gid mo kag hidlaw-hidlaw gid daw sa ano bala nga after 2 years. Makabalik liwat face to face ang Candelaria Derby dara sa may Iloilo Coliseum. Ti damo excited No? Naga-sympathize kita sini sa ila kung indeed maka-incur gid man sila sa mga losses bangod sining travesiya nga ni karon pero ti daw way man gani kay dayon gyapon ang bulang mo. But pananglitan gid man abi may mga gamecock enthusiasts
may mga nag-participate, nagpa-register sa Candelaria Derby pero nahinamanan, di pwede nyo gid masukot sang damages ang organizer Kay sala niya sang organizer mo. Organize sila sang event, tapos hindi gali pa hitso ang ilaya sila nga mga requisitos. San ulang balaya sila nagpalabot sang letter sa City Council nga ma-operate sila sang derby dra kadungan sang Haro Fiesta. According sa interview last time sa Kagawad Playa del Nava, January 25, 2023 na yan na receive ang letter ti January 25, 2023. Anong adlaw na? January 25 is Wednesday. Ti Wednesday, tapos sa sarang session, ang regular session sa City Council. So, gini mo, nag-schedule sila sang special session 27 Friday. Ti tama na kasubol sang oras. Kung may mga kinahanglan to nga ibahig nga dapat mahigon, ti alang-alang na 25 nagabot ang letter. 27 ang ilang sing special session. Pagdiga sang barahati, parot kay ti. May oposisyon mo. Ginside pa ang legal basis. Di klaro gid, biskan ano ka due diligence sa kay Kagawad Romel Doron. Siguro hindi sa sini makabunggo sang layi nga gin barikada sa iya. Di kun may ara gin man diri sang delay, kag may ara yabi sa mga mahinamanan dra nga mga mapasakop diri sa Candelaria Derby, ti suktan nyo sang damages ang organizer. Kay tabo sini daw pareho sigin scam kamo ni sang organizer kay nga nag-invite ang organizer sa inyo, dalaan nyo di mga manok nyo, 7 cacks, 4 cacks derby ni, bayad kamo di registration kung may kasubong sina, tapos daw marimalaso pa ya ang event, ti kay sino sala ni sang City Council nga waya nga daan nila gin na tadlong drang ila sini nga bahiganay, no? Hindi kay ti kung ginbutang abi mga a week before or a month before, ang organizer sang event nagsulat ng daan sa City Council, diskusyonan pa na sa council mo, no? Pag abot sila sa council, i-refer pa na sa proper committee, mahiring pa na sila, consultation pa na sila, lawig pa nga proseso. Ti basi tani siguro kung baton ini timprano sang City Council na isuryahan nila ini, kag basi na site pa to ni Kagawad Romel Doron nga sang April 2017 gani eleksyon man to, iski eleksyon, ti ang voter registration to November to April 2017, sakopan tong schedule sang Candelaria, dayon man tong bulang to. Mga muna balatani nga mga whereas kung naplastar ina ni Kagawad Romel Doron, ti basi kag nagsabay na malang ning iya sini nga mga kaupdanan. Kung may tsimpo patani, ambot kung ano yang natabo, kag anong araya sa pinsar sang organizer sang derby, ngang ila event next week, padalaya sila sang sulat, request sa council, Miyerkules, Biyernes, gintalakay sa special session, tiway makalusot. No? Kaya tiuyaya ang organizer mo. Ulihin na sila padala sang request. Nga tani siguro kung tagaan sang allowance isurihan ay maka-brainstorming ang mga konseles nga hindi sila pag kibuton lang Miyerkules nagabot ang request tapos sa Biyernes padesisyonan sa ila. Tiway tani guro na natapas to ang ginsakaan nga puno sang kapayas ni Kagawad Romel Doron. Naisurihan tani ini siguro kag na-consider tani ini siguro ti ulihin na. No? Ano ga expect ang organizer diri nga luok na? Bisan way pa iya sang go signal sang City Council, luok na. Amo sila sinadra ka influensyado haw kag kapoderoso nga abian nila ma-railroad lang nila ang City Council. Kag ti nagapakita man na karon naga-speak ina kun ano sila klase ka organisasyon. Kay tilang tawa bala, gin-reject na gani sila sang council, dayon gyapon ang bulang. No?
Di anong bot silingon sini igo sa ila sini nga bulsa si Iloilo City Mayor Jared Reñas? Anong bot silingon sini igo sa ila sini nga bulsa ang Iloilo City Council? Igo sa ila sini nga bulsa ang Iloilo City Police Office kay tiway gid sang pagpanglagag sa part nila mo. Why permit? Dayon yang ila sini nga bulang, no? Bisan illegal. Ano? Amo ginaya sila sini ka poderoso nga hindi lang ya sila sang above the law kundi above and beyond the law ya sila diri sa syudad sang Iloilo. Nagapakita man no? Naga-speak man nila kung ano nga mga otoridad mayari kita diri. Ano nga mga lokal nga mga opisyal mayari kita diri ti ginainsulto na sila. Nagasugot lang gyapon sila nga isulod sila sa bulsa sang naga-insulto sa ila. 59 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9 by the way sa mga kabombo naton na inline sa kapisahan ni Nuestra Señora de la Candelaria isagid sa mga item nga must have para ya sa aton sini nga mga deboto ang mga kautoran naton nga nagabisita diri sa Iloilo para mag celebrar sa pista sa araw ang kapisahan ni Nuestra Señora de la Candelaria. Nagabalon gini sang perdon candle sa pagpuli kagati syempre man kung ari diri sila pangitagi diri sila sang perdon candles nga sarang nila sini nga magamit ti sa mga luyag dra magbakal sa mga perdon candles sa sarang ini mabakal ginabaligya ini sa may Plazuela de Iloilo kag diri sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry sa may Dalan Guangco. Again sa mga kautoran naton dra nga mga deboto sa mga luyag magbakal sang perdon candles. Mabakal nyo ini dira sa may Plazuela de Iloilo kagadri sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry sa may Dalan Guangco. Impunto las 10 sa aga, iban karon nga mga balita bantayan sa Bombo Hanay sa Udto. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio.